telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabaing ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan. Third time, 28 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 saga kag welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. May aga Pilipinas, may aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato riyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong adlaw naman kita iya sang kadasig lang sang aton iyang mga inadlaw no sa aton iyang mga kabombo. Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa petsa 5 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022 kag sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga tagpalamati sa subong naman iya nga aga no para iya makabenan sa aton iyang Christmas countdown sa karon no kadasig lang gid sang aton iya nga mga inadlaw kung tanawon naton ang kalendaryo naton subong do
kasan o lang sugod no ang bulan sang Setyembre. And subong no petsa 5 na kita kag sa aton iyang Christmas countdown. It's 111 days more to go kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 111 days more to go before Christmas. Wow, amo ni ginhambal naton nga yara na kita sa Bear Month. So, panugod na ni. Do nakabulubutwa man kita sa Agosto, no? September na. September 5. Kag ginaisip na lang nato ng mga inadlaw ante sa kadlaw sang Pasko. Again, it's 111 days to go. Sige, sa subong iya nga aga no marga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan. Driman sa aton iya nga palatuntunan. Pero antes ang Christmas Day, syempre may mga celebration kita. Driya sa may syudad sa Bacolod sa as confirmed ang First Family. First Family. Yari diri, no? Mangin dinapit nga bisita sa Patigayunon nga Mascara Festival 2022. Utang balon si President Bongbong Marcos, no? Si BBM, si First Lady Liza Araneta Marcos, kag Mr. Benny Marcos, ang mga dinapit nga bisita, guest of honor sa parabuto niya nga Mascara Festival 2022. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Speaking sa Mascara Festival, ang mga participants para sa Miss Bacolod Mascara 2022 115 ka mga kandidata. Ini nga mga kandidata subsidized ang ila sini nga gasto sang city government. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan sa dugang pa nga mga balita, no, nga aton iya nga diskusyonan ang maayo pagid nga balita kay may inauguration na sa para iya sa pagtukod bala sang ginahulat naton, ginahulat sang tanan ang Bacolod City General Hospital. Di may inauguration na sa Friday. That will be on September 9. Suno sa confirmation ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Dira sa may barangay Vista Alegre. Kag sa ato riya nga mga kauturan sa dugang pa nga mga balita, kadto kita sa luwas sang pungsod. Kahapon nag-depart ka nag-abot man after 4 hours, no? Dito iya sa may Indonesia si President Bongbong Marcos, no? Para sa iya siring pinakauna nga state visit nga sugataw or sugata sang mga Pinoy, no? Filipino community dito iya sa may Indonesia. Samtang sa dugang pang mga balita, ang DFA magapanguna man sa pag-uyat sa kaso sang Pinay nga si Mary Jane Veloso ngayara sa death row sa may Indonesia. Kag subong man sa mga kauturan naton, kag speaking man sang state visit sang aton iya nga presidente, no? Karon sa mga bombo correspondents naton kay after Indonesia mapa-Singapore man ang aton nga presidente, so mangina kaupod man naton karon ang aton nga bombo international correspondent direkta iya makabinan sa Singapore. So sa liwat sa aton mga kauturan initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita ang nagapangalagad no dirigid lamang sa Bombo Reports sa first edition. Pero subong iya nga aga, kamustahon man naton? Kamusta ang sitwasyon naton driya sa may palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta
sa mga kabombo naton, no? Ang aton iyang sitwasyon, no, sa aton iyang mga kauturan, no, driya sa may palibot ta subong ti September na giban. May mga nagakuan na, may mga ano na ganing pagtawag sina, may mga hikutar na bla, nagtakod na sa mga Christmas lights as early as now. Basta ganing magsugod ang bare month, yat iban pa bangon na naman yung mga Christmas lights. Doon ka saan, ulang kita na malaklo, no, sa mga Christmas lights, mga Christmas decors, tabra, mga Christmas trees naton. So, pabangunon ta naman, no, subong bare month na kita. And mas exciting, ang balaga rin naton, kay kung sang una, yate daw medyo kwan pa kita, inablang damo pa, sulo stricto pa, subong puya, tido ka okay na gid, no, para sa aton iyang celebration sa Christmas, no. Ti syempre, we have to be very careful lang gid sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton, especially kung mag-celebrate kita, kay ti syempre no, ang COVID, ara pa man hindi man madula, no, ang monkeypox, we have to remember, ara man sa gihapon. Sige. So, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, chikaron naton, no, ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Kamusta? No, subong naman iya nga aga sa mga kauturan ta. Kamusta ang sitwasyon ta sa pila ka mga merkado, no, Libertad, Burgos, Central Market, sus mga kauturan ta, mga market vendors. So, aga paninaga-malataga, panigabulugtaw, nagapariser na sa mga utod naton nga sa may syudad sang Bacolod or rather sa ibang nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, nagapangapi, no, gapainit-init sang tiyan. Kag iban kinanglan magmata temprano pa or kinanglan naton nga magmata aga pa, no, kay may mga obligasyon kita, kinanglan naton sa mga estudyante, ha, may klase, so dapat gamat-amat na ni, no, kaya kinanglan dapat temprano kita nakatulog para aga pa kita iya nga magburugtaw, no, ting mga iloya sa puluyan or mga amay, sinong regadigamo dira, no, so as early as now, mga kaburig sa Panimalay, tinagabugtaw naman, mga kasabayan naton every morning, no, inabalang kinanglan tayo magkayod temprano pa or aga pa para nga makasurvive naman kita subong iyang adlaw. Mga remedyo general tang mga kauturan, mga drivers, kamusta? Ate, lauma nato na ang oil price rolled back mo, nag oil price hike sang tinalikdan nga Martes, buwas nga adlaw, may oil price rolled back. Hindi na siya dako. O na yung lagi nabala to, no? Kung mag-oil price hike, ganito ko talag ko, mag-oil price rollback, no? Pero sige na lang kayo nag-oil price, doon ginahampangan lang gid kita, no? Kasubo, no? That is why mga drivers tanga mga kauturan, nagapulaw bugtaw man, no? Kinahanglanon, no? Ang pagpulaw bugtaw para makakayod, para panibag-o nga adlaw, makakaon naman, makaremedyo naman, para iya sa mga panimalay. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no, dugang pa nga mga balita, no, ang aton iya nga tutukan drigid lamang sa aton iya nga palatuntunan. Sige, subong iya nga mga FWs, kamusta? Especially nga dira sa Indonesia, ho, yara subong nga aton iya nga presidente, nagapatigayon iya sang state visit Indonesia, Singapore, na mo na yung mga lugar, no, by ang pagabisitahan or bisitahan sang aton iya nga presidente sa iya sini nga pinakauna nga state visit. Dali sa mauto ito nga mga Filipino, so alerto man. Kaya mo ning ginambal naton sa din man niya nga bahin sang kalibutan, mayara gid kita nga mga OFWs, nga mga overseas Filipino workers nga dira, no, trabaho, no, amo na iya ka maabilidad ang aton iyang mga utod nga mga Filipino. Sige. So again, subong iya nga aga, kamusta, no? Ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod, chikero naton. Una, nga hugnat sa balita sang patrol. Syempre, aton iya nga promo sa Bombo Radyo, no? Nagapadayon lang enhance swerte sa palengke promo naton sa subong
No, ika-anom na nga simana sa pagbato naton sa inyo sa mga entries, and congratulations sa mga winners naton sang Sabado. Wow, sadya kita sa may Silay City Public Market. And dito nato nakitan kadamo sa mga maayo nga mga kumalanta dra sa may syudad sang Silay, no? Kasadya gid, nag-video kay challenge kita, nag-parlor game, and syempre may nagdaog gid nga anom ka mga winners worth 1,000 pesos nga cash, meaning 1,000 pesos worth, meaning 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. And of course, sa mga send-in entries naton nga, wow, subong nga adlaw ang inyo sa nga awarding sa first prize nga nakakuha sang 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Sa second prize winner nga nakakuha sang 4,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. And sa third prize winner nga nakakuha sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. So, congratulations gid sa subong nga ikanom naton nga simana. So, padala lang gid kamo iya sang inyo sa nga mga entries. Kaya mo ning ginambal naton, the more entries you send, the bigger chances of or winning, no? The bigger chance of winning. So, amo na gid ang pinakasekreto dira subong pa nga syempre kamahal sa mga balaklon. That is why subong yang aga machikar naman kita sa ato nga merkado, no? Driya sa may syudad sang Bacolod. Chikero naton unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton, no? Kay man sa kamahal sang halos tanan, no? Sa kamahal sa aton iya nga mga nagapanguna nga mga baraklon. Titanawon taming bugas subong kung may pagbago sang presyo. Kaya ginatanaw gani, ginabulubanta gani may mga pag-iyo sang presyo subong nga simana, no? Ay grabe na lang gid iniya. No, that is why para may giya man ang aton niya nga mga kauturan, no, kung ano naman ang sitwasyon Lunes, kamustahon naton sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod? Una nga hugnat sa balita sa patrol, kamusta ang aton nga merkado? Subong iya nga aga. Subong nga Lunes nga adlaw, Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning. Mamaan? Yes. Mamaan, good morning. Live kita subong sa Libertad Public Market. Pati sa ako sa Lunes nga adlaw, Mamaan, kakitasig ka. Aton sining inadlaw, no? Di syempre niya po leto mga kauturan, kasabay man bala sa ila sining pagpangabuhi, no? Bisan nga pigado, at least, di ba? Nag-iho, kung hindi ka mag-iho, pabilin ka din. No? Dapat hindi ka magpabilin. Oo. So, yes, babaan. Kagati diri ko sa lapit sa ano na yun? Sa entrance, di ba la? Sa Libertad Public Market sa sulod na ta na yun. Siyempre, ginacheck yan tagay ang mga presyo, no? Sa mga nagkapanguna nga balaklon. Hindi ka dapat madula babuan sa atong nga panimalay ang bugas, no? Bahala na ang wala sudan, may bugas lang. Oo, bahala na wala sudaan, bahala na wala kayo nagbakal sa imo sining mga kinanglanon sa kaugalingon, no? Mapapagwapa, basta may bugas ka lang bubuan. Mabuhi ka gid siya. Bahala na memorize ang sudan, Bombo Grace, no? Basta may bugas lang. Yes, sakto kagay bambuan. Kamo nang kasamay sa aton sa mga utod, especially nga kapigado sa buong ara sa labi sa syudad, no? Kay kung sa syudad ka bambuan, wala ka sa sudaan. Lain nga kung lapit ka lang sa mga baybay, sa mga bukid, yan may gihuon kapato mo. Correct. Isa pa, lapit sila sa humayan man, no? So, makabuga sila, makapamutang sila. Hindi sa syudad, kilo-kilo ang ginabakal, no? Kung wala ka remedyo sa ng adlaw, mga remedyo niya lahat ng mga utod, ay kabakal bugas. So, pagkategid na may bugas sa imo, sini, nga panimalay. So, bambaan, chikaron ta ang mga presyo sa palamat kasimana nga wala ta ka-chekyar, dili sa Libertad Public Market, dili pirmi sa ginalabyan ta, no, kag ginakuhaan taman sa presyo kay aga, pati sila bukas. Sir, good morning! Good morning, sir. Pakalaban, sir? Charlie Charlie? Oo. Charlie Foot? Di ba? Ano may ka? Soriano. Sir Charlie Soriano. Sir, ang inyong presyo sa nagkailangan nga variety sa bukas, nang mahal.
Subong no, nagbarato siya, piso man lang ang ginubo subong. Bo, Mayo. Ang ginubo. Mayo ay nagbarato? Yes. Nagnubo sa subong. Nga man. Tanan-tanan. Oo. Oo, nga nagnubo subong. Ambot na, way may idea. Ay ka may ideya. Pero pila na ni kasi mana nga amo ni ang inyo sa diri nga pricing. Mga 2 weeks no. Nga piso ng nubo kada variety. For example, ang white rose 43 na sa naligad. Sang ligad no, nagtaas tapos naglubo naman. Nag-45 pag isa sang ligad bay. Yung subong na 44 naman sa. Di Mayo man ang mga feedback nga mabato nyo sa mga gabakal diri. Okay man. At least nagnubo no? Sa piso. Naglubo naman sa piso. Oo, ano na pinakabarato, sir? 42 lang kami. May 40. Subong wala na sa 40. Dasig ang 40. Subong kay Ano lang ngalan sang 40 pesos? Kilo. Kilo nga bugas. Okay, dinami man ang iya nga. Okay man, ano, mayo man. Kay Vietnam sa baho Japan. or May hamot ito eh. puti Vietnam. man siya. Ano pinakabakal ya subong? Muna Japan, white rose. Ang imported na to Nasmin, Oo. Master. So, gina-expect man namon, no? Nga magnubo sa nga magnubo. Diri sa inyo, may chance pa gin magnubo, mga pila ka peso. Wala lang ko idea man, pero may latest ang mataas pagid ko no mo. May update sa buong bugas, mataas pagid ko no. 3 or 4. Ang 3 peso, 4 peso? But wala lang ko idea, basta mataas ko ta. Hindi kinakuhaan, kaya gani di. Sa shopping, sa Good Rice. Pwede na yan. Sa na sa shopping, Banago, Banago. Order mo daw, pakamusta. Oo. Basta maubos niya ang stock niya, mo lang yung presyo. Basta maubos ang stock niya, mo lang dapat ang presyo. Amo lang Japon, no? Anong tag-iya, diri di? Tuntay ka to. Ay, siya. Why, para sa... Oo. Tumambaan, titanan ko no, nag-nubo piso. No? According kay Sir Charlie, isa-isa ho ng tabi. Ario, ang Master Chef Hasmin ni Bambuan. So, ang naligay, 44. Oo, isang ligat 44. 43 na subong. Ang White Rose, 45. 44 subong. Red Season, nga best season na siya. Miss Lisa. The best sila siguro. 43, 42 na lang. Napula po. Oo, lapu-lapu mo man. Pila ng kilo sang lapu-lapu? Ara, 1,970. 42 na lang sa bumumbuan mo kada kilo. Na mo man may kabakal sir nga isa ka sako. Isak-sako. Narap man mga bakal ah. Kalabanan, kilo-kilo na. Oo, kilo-kilo kalabanan. Hindi makaya nila ang budget. Kakuan. Di ba buwan, kilo-kilo man sako. Natin siyempre, amat-amat umalanta bangon mo after nga naglabay ang bulan sang August. Nga pertigid ka poraot. No? Kati subong diri sa area dahil sir. Ano pangalan ni Sir Man? Neng Jimber. Ang ngalan siya na Jimmy Chan. Jimmy Chan. Jimmy Chan? Oo. Ati, ito pa din isa man yung tag-iya sang... Lain na siya. Lain man na siya. Okay. Kasi pamuan, ang mga naka-display rin nga bugas, no? So, balanon, gil nga mga bago pa, no? Isa pa, damo pa din sa ako. Damo pa din stock sa kaking ubos na yung 40 pesos. Ano maabot naman ng 40 pesos? Karon may 40 na kami. Kaya kagapon nabusan kami. Teka dasig, man ba? Kamusta ang kita? Okay malang Amo malang Japon. Oo. Ano na nga bulan, ang expect nyo be? Or usually, sa isa katuig, ano nga bulan, ang pinaka-damo ikaw mo nakita? Lang, November 1. November 1. Ngahaw? Sa pilit lang kami gano'n. Sa pilit? Makabawi, gid siya kung November, tungod sa pilit. Ang pilit, subong tagkilang kilo? 48 na subong, nagsaka ang pilit. 45 sa ligad. Nagsaka ang pilit? Bumbuan? Ang pilit lang ang nagsaka? Sabay ka pilit na siya? Pilit yan. Bumbuan? 45 ang pilit ng ligad, 45 pesos, subong 48. At November, mataas pa ganyan. Okay. Ambot lang, lang ko idea. Nagatmakad do sa Tigkalalag, base Bombo Grace.
Yes, sa Bamboan naman na siguro nga mahal ang siya pilit. no, kontra sa mga nagkakain nga variety nga bugas Bamboan. Pero Mayo, kay nagnubo siya subong, galingan mo ng hambal ni Sir. May mga patunda nga base days from now, masaka naman. Yes, sa Bamboan naman ang pagtunda. Tika subungin na padasig man Bamboan ang subsidy sa kada farmers. Kaya nung naman mong 5,000 na kay may 8 billion nga subsidy ni mo ang government. Subungin na padasig kay para nga masuportahan ang aton sa mga farmers ang hinahalinan gidya sa bugas nga nabaligya sa kada merkado Bamboan. Amo gani. So, maayo man yung subong no, nagbrato sa piso. At least di pa man na, Bombo Grace, no? Kung pila ka Yes. kilo imo baklon, let's say mabakal ka 10 kilos, so may 10 pesos ka more or less nga masave kay ti. So, kumpara sa nagligad. Pero ang pinakabarato nila is 42 pesos, no? Amo na lang 40. 40. Pero wala. Pero wala. Karon So, pa maabot. Grabe no, amo lang gidna, no? Kaysa unaya, may mga 30 plus pa Bombo Grace, no? Na Yes, mabakal ka Bomboan. bala? Oo, na-check tatabigad sa Burgos Public Market ng Mantemera. Sa tag 38, Bamboan. Medyo hindi siya galing puti-puti. No? May mga salakot. Doon ka bahay siya. Pero kamot siya ha. Oo. So, amo na, ang iban sina Bombo Grace, ginamba nila doon, hindi sila magkuha sa mga may humot bala. Kaya ba siga tukar ang ilang mga balatian? Oo. Bamboan, sa naligad. Or sang una pa, ang ano pala tawag, no, pag-harvest. So, after 6 months pa na ako nang subong. After 4 months, no, after 3 months, maka-harvest ka na sang bugas. Salain naman gina bugas subong. Amo gani man. So at least mga kauturan naton kay mo na blagi na bala naton Bombo Grace, sina checkar ta ng bugas kay bala na wala ang tanan basta may bugas mo. Yes, Bamboan. Kag syempre, baka man naton mga kauturan makabaka bisan 2 kilo, Bamboan paigo sa kadto nga di nga adlaw, no? Kung damo ka mo susulod sang panimalay, Bamboan, ti magastog gid, no? Mas manami nga mas manubo pa gid, no? Kapanubo ang presyo sa bugas, no? Kasi Bamboan, makibot lang ta after a year, mag 20 pesos na, no? Yun yung presyo sa bugas. So, hindi man ay posible. No? Kayo hulang danay ang mga ga-upot pala. No? Para nga ma-achieve naman na. Kasi syempre, hindi pa muna nga balaklon, matindi lang kaya sa kamahal, bala sa presyo, hindi man na yung sakto. No? Mas manali kung ang bugas, nga kinahanglan sa tao, hindi mabuhi ang tao kung hindi makapaon rice Bamboan. Ibang galing nagapatamaan lang sa rice, no? Muna nagkakabalatian nun man. Pero syempre, kinanglan tagidya ang rice Bamboan. Damo na nagabalakal sa bungaga Bombo Grace, no? Yes, Bamboan, kadamon diri sang nagabalalakal. Alas na kung gag-open, sir? Mga 3. 3 a.m. Tapos ma-close ka mo? Neng 6:30. 6:30. Okay, Bamboan, 3 a.m. until 6:30 sang gabi. Open day, sir, no? Ang ila diri nga baligaan sang bugas. So, mga pilaman ka sa sako mo paubos nila Bombo Grace sa gabi? Mga pilaman, sir, kasako paubos na, sir? Mga 15 kasako sa isang kadlaw. 15? Ngayon na, sir? Okay na na, kaysa kilo-kilo mo lang kami ka na mo. Pandemic, pila lang kasako ko? Kung Ng pandemic, ito naman ito. away po ko din na-assign sa pandemic. Pero ang 15 okay na sa inyo. Nagdamo, nagsaka, nag-increase man. Oo, maubos man ang 15 sa isang kadlaw. So, sa August yan, bilang to? Kung Sa August. tangogot, Bilang kasako ko? damo. Damo man to. Oo, tika syempre, bugas kinanglan, tagid yan una. Okay. Mabaan? 15 kasako, mapaubos nila sa buong racer. Oo. Ang bugas ya, syempre, kinanglanon, maski kilo-kilo nang ginabakal sa iban, pero masupot na Bombo Grace, kay iban na bla. Especially mga remedyo general, mabakal na siya, kung anong kita nila subong, amo na mabakal sila subong, then buwas naman. Isa naman, another kilo naman, or 2 ka kilo. So, muna nga supot man, no, Bombo Grace? Yes, Bamboan. Hasta nga maubos ang 50 kilo sa isa ka sako, another sako naman pa buwa nila, buksan nila, no, until maurot naman. So, karon ko, no, may maabot ng mga stocks, Bamboan, ibiga-deliver dire, kag, ti mera na sa 40 pesos, kay
usually ang 40 pesos mo nasi ko na maubos. So syempre pinakabarato. Pag ang pinakabakal ang galing diri pangbuan usually ang white rose. No? Oo. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Grace. Yes, pamuan. So live kita diri sa Baligaan sa bukas, no? Diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita gidalon sa aton subong yang agad diri sa aton nga palatuntunan. Bugasta, nagbarato siya by 1 peso, no? Sa subong nga semana, halin sang talikdan nga semana, pero ang ginabaryan nila base siniman nga mga inadlaw masaka man by 3 or 4 pesos ti hamakon mo lang na. Isa doon, hindi mo naman siya. Kasi syempre, ang mga naga-retail, ang mga naga-baligya bla sa market, hindi man na sila ka-control kaya kung anong supply nga mahatag sa ila, no? Tiya mo man na, kung magbarato, pabaratuhan man na nila, kung magmahal, pamahalan man na nila, no? Kaya ang bugas ya, bahala na wala ang tanan, bahala na bagay sa iba nato yung mga uto, bahala na nga wala sudan, basta may bugas lang, kahit mabuhi, kaya basta may bugas ka lang, bahala na memorize ang sudan, no? Meaning sa pinsar mo na lang may sudan ka, may lugaw-lugaon ka lang daabi, basta may bugas lang. Bomboan, sang una, may mangsanaya pa nga bugas nga nami na sa hamot na sa kunting angon muna sa, okay, oo. So, sang una, ang mga NFA bla, do laka mo na gani makitaan man, no? Kaya niya, bulo barato lang gidya ang kilos na tag 27 pesos, more or less, no? Pero iban, syempre mga utod naton, hindi man magbakal, kaya nablang do, kung may balatian ka, kuno do, magkalatukar man ang balatian mo, kami mga humot or mga baho na siya, no? So, amo na, no? That is why. So, sa panyempo ta subong, no? Ang halos tanan ang mga hinabalaton sa mga kauturan tanaga malahal. So, kaysa ako may mga balita nga, at least nagbulubahado siya, do kapasalamat man kita, no? Amo na ang pilit lang o galing, no? Nagmahal man siya. So, amo na ang sitwasyon naton subong sa aton iyang merkado. At least may ideya kita, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga diri sa aton iyang pagpangalagad trigid lamang sa Bombo report sa first edition. Na sa aton lang nga pagpanambalik. Dereng kita, standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang say Balik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Nagdangat kita sa oras. 3 minutos na nagkarigad sa oras nga 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni magmalataho, aga pa magburugdaw, bugtaw na, bango na ha. 3 minutos na nagkarigad sa oras nga 5 sa aga. Mas mawili man kita iyasang tulog or mas mawili man kita iyasang bulubarikutot subong iya nga aga. No? This time, sugilanunan taanay ang pinakauna nga state visit sa aton iya nga presidente. In fact, kahapon, nag-abot na siya sa may Indonesia. No? Ang pungsod kung sadiin, amo ini siya ang pinakauna nga state visit sa aton iya nga presidente. Monday, Tuesday, and then after sang iya sining pagbisita iya dito sa may Indonesia, mapadulong naman siya, no, ang aton iya nga presidente sa may Singapore sa mga interviews gani sang Bombo Radio Philippines, no, sa aton iya nga Bombo correspondent. Direkta iya makabinan sa may Indonesia bauti ka init gid sang pagsugalaw o kon pagsugata no sang mga Pinoy sa Pinoy community sa Indonesia sa aton iya nga presidente. Kaya syempre gina-look forward nila ang pagbisita dito, no? Especially mga utod naton nga mga overseas Filipino workers, no? O kon ang mga utod naton nga mga OFWs, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Pertigid sila iya ka malipayon, especially man sa especially iya mga kabinan, no? Sa maayuman nga balita nga dala
no sang aton iya nga presidente. Hambal ko na gani no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa after sang state visit ni BBM sa may Indonesia, kadto naman siya iya mga kabinan dito iya sa may Singapore, no? So amuning mga itinerary niya kay syempre lapit man lang mo. That is why nga sa sinaman mismo nga adlaw ti abot man siya no sa may Singapore, no? Sa aton iya nga mga kauturan sa ang iya nga state visit sa Singapore, buwas dayon, no? September 6 to 7 ang iya nga state visit sa may Indonesia, September today 5 and 6, no? So kahapon actually yara na siya dito sa may Indonesia. So speaking man sang state visit sa aton iya nga presidente, yari sa piyak nga linya. We have our Bombo correspondent, direkta man iya sa Singapore. Kamusta honta? Antes man maghugpa dito nga aton nga presidente dito sa Singapore. Kamusta honta ang sitwasyon subong sa Singapore? Yari sa piyak nga linya ang aton nga Bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Singapore, si Ma'am Raisa Consabo Bilasa. Ma'am, maayong aga. Upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga, Bomboan? Yes, Ma'am Raisa, ano oras dira sa inyo subong? Pareho lang kita? Parehos lang kita oras Yes. sa Bomboan. Yes. Alas 5:05. Oo. Ma'am, kamusta ka mo dira sa Singapore? Anong sitwasyon ninyo dira subong? Sa Subong, medyo okay naman, Bomboan. Yes. Magambal Umpisa kita sang- nga okay ang aton sitwasyon. So ano na ang ang gihos ang tawo, mga pagsulod dira sa inyo, especially kung tourist ka, Ma'am Raisa? Sang umpisa, ginlift up naman sang government sang Singapore ang Subong, hindi na parehas ang una nga stricto gid. Kay sang umpisa sang August 29, why na kami tuksok sang mask. Okay. Hindi na required ang mask sa indoor sittings, except lang kung sa mga essential services, parehas sang mga hospital, MRT, LRT, ang mga public buses bala. Tapos ang group size limit way naman, kag ang mga sa urubrahan balik na ang tanan nga mga employee sa urubrahan. Kag hindi naman required ang mask sa urubrahan settings bala. Okay. Kag ang safe distancing wala naman, capacity limit wala naman. Okay. So as depende na lang sa imo sa mga tawo kung magsuksok sila mask sa sagwa or sa mall. Oo. So as in yang na gid dya, no? Naghalog na gid dya sa inyo totally. Kay diri gani sa aton, Ma'am Raisa. Ma'am Raisa, diri gani sa aton sa may Pilipinas, gina-encourage kaya gyapon ang social distancing, ang pag-face mask. Why pag dya naghambal ang Department of Health nga kakson, may mga LGUs gani nga gusto nila, but then naghambal ang DOH ops hindi anay. Hiti mayara pag kita, Ma'am Raisa, sang monkeypox, pero dira sa inyo, may COVID man sa gyapon, may monkeypox, although vaccinated naman ang halos tanan, no, Ma'am Raisa? Oo, mostly kang as of September 3, no? Damo pa man ang may cases pa man, pero ang sa vaccination, mostly nagid ang vaccinations 93% kang total kang population naka-receive na at least 1 dose. Okay. Kag ang 96 nga eligible population, tapos 93% kang total population kumplito na gid sa vaccine. Okay. Kag ang 79% sa ang nakapa-booster na. Wow. Oo. Sumayo gid. That's why siguro nga naghambal ng gobyerno ninyo yung ati okay na, maski wala face mask, okay lang? Oo. Kag subong ang COVID, hindi naman gid masyado parehas ang unang grabe gid kung mag-COVID ka. Oo. Ang iba wala naman gani symptoms, why kabalo nga sila may COVID na. Oo.
Tapos, unless mag-ART sila kag mabalaan nila. Ang iba wala gid niya symptoms niya. Tapos, Ma'am Raisa, kamusta dirang monkeypox? I mean, may kaso ka mo dira. Kaya diri sa Pilipinas, nakasulod na siya eh. Oo, diri sa Singapore, so far, mga 16 cases na kami diri sa monkeypox. Oo, pero nang ginaano naman sang NCID, kung ang report sang monkeypox, so na-monitor gid nila, na gina-quarantine. So, pero, So, may- yeah. Okay. Pero Ma'am Raisa, ang mga dalagko lang ang mga gatherings bala, why na gid na siya limit dira sa inyo? Why na siya limit? Bisan magbisita ka sa balay, ang una may limit siya, subong wala na gid siya limit. Tapos depende na lang sa inyo kung mag-face mask ka mo or hindi na. Okay. Yeah, pero ang mandatory na lang subong nga face mask na lang gid public buses, MRT, LRT, kag sa hospital. Kag sa mga clinic abi magbisita. Okay. Amo na lang na. So which means nga pag-abot dira sa aton nga presidente kay may state visit siya sa inyo dira sa Singapore buwas nga adlaw September 6 to 7. So pisar mag-gathering pa ang let's say Filipino community just like sa ginhimo dito sa Indonesia. So wala naman niya problema eh. Wala naman problema ang pagtipon-tipon, Ma'am Raisa. Wala nagid bumbuan. Okay. Okay, depende na lang sa tawo kung mag-face mask. Pero subong dire sa makita mo, ang iban nga tawo, defend na lang nila sa kugalingon nila, gasok-sok pa sila yung mask ang mostly gid sang mga tawo diriya. Despite the fact nga gahambal ang government nga pwede na hindi ka face mask, pero may mga ang mga tawo makita mo ga face mask. Oo, kay first time sang August 29, nagwa ako kay haba ko, hey, wala na face mask. Nagtry ako no, kadto sa idalom, sulod sa shop. Wala ko nag face mask, pero pag sulod ko, daw na man ako nga sila yaga suksok mask, ako lang isaya wala ga suksok mask. Feeling ko doon nag-violate ko ang law sa Singapore. So, dali naman ko kuha sang mask ko, suksok na lang ko kay doon natahab man ko. Oo. Pero actually, maski wala ka to face mask, okay lang, no? Oo, okay na. Pero kahapon, yung testingan ko gid wala gid ko yan nagsuksok face mask ya pag unless na lang gamit ka sang bus kag MRT, suksok ka kag kung ara ka sa platform sang MRT bala. Oo. Suksok ka mask. Pero pag wa mo, kakasun mo na lang siya, magsulod ka sa mga mall. Do normal na gid siya pero mostly ka mga tawo gahalong gid bala. So iban sa ilaga suksok gid yung mask. Okay. So, at least, no? At least bala, makitanta. Ang Singapore, abi, no? Katinlo sa nga lugar. Isa sa disiplinado man ang tao, no? Ma'am Raisa? Oo. Bisan kahambal ng gobyerno nga okay na, pero sila pang-protekta bala sa sa kaugalingon nila. Oo. So do amugid ni ka man sa gihapon. Oo. Do amugid niya ang kung sa aton pablado pamatasan no ang dira sa Singapore, they're very disciplined. Kita mo tinlo lugar kanami. Oo. Paktugid. Oo. So kamo di bala kadamo-damo sa mga Filipinos, Ma'am Raisa, no? Oo. Damo kamo sa Filipino community, damo man kamo siguro biski din ka magkadto makakita kagid Filipino, no? Oo, bisan din kagid magkadto bumbuan kisa akibot ka na lang. Kisa English ka pa sa ila kisa way ka kabalo. Filipino na gali. Tapos magbalikid ay nga nag English ta kay Filipino ka man. Kay Ilonggo. Oo. Tagalog ka man ay makibot ka man gulpi na lang naging Ilonggo. Oo. During that time, sang election time, very active man dira ang mga Filipinos nga nagboto para sa election, Ma'am Raisa? Oo, mostly kang mga Filipinos nga diyan nakaparehistro, no? Oo. Kay ako gani first time ko nagboto, no? By the way, bumbuan sang sini nga election. First time ko nagboto kay kang san ulang ko yan nagparehistro dire. Oo.
So sang pagparehistro ko, timing wala pa election. So subong lang naman nag-election, hindi bala. Oo. So ang mga tao dire, ang mga Filipino, active man sila magboto. Depende sa imo kung magboto ka, appointment ka ba ng pa-appointment ka online para may time slot ka magboto ka sa embassy. Pwede man nga walk-in, pwede man nga maghimo ka sang time slot mo ba, magpa-appointment online. So sa ako, nagpa-appointment online ko para dire-diretso na kay pag-abot mo dito, kung may time slot ka, pasudlong ka naman nila kag magboto. Tapos kung wala ka, walk-in. Oo. Just Pwede like, man. yes, just like sa imo, ma'am, during that time, very active ka nga, hindi ka active amo na sa una, pero nagparehistro ka gid because gusto mo magboto, because anong ginalauman mo sa sistema naton sa ibotohon mo nga presidente? Kita siyempre tanan nga tao ga-expectar sang pagbag-o, sang mga sang aton nga di ba? Especially sa mga OFW. Amo na bala. Oo. So subong nga mabisita dira si BBM. Anong dira sa inyo sa Singapore like tomorrow? Anong inyo nga feeling like pareho sa imo bilang isa ka OFW? Kag anong ginalauman mo sa iya? Nalipay man ang mga OFW dire mga Pilipino sa pagbisita ni BBM. Kay mostly dire maka BBM gid abi. In short siya nagdaog-da. Dire sa Singapore sure 100% sure siya gid dire ang nagdaog. So kang that time gani nga election do dire bala si Taberna mo. Oo. So damo nga Filipino man ang buroto BBM. So nakasubaybay gid sa sa election sang una sa kung ano ang resulta. So sa pagbisita ni BBM gyan nalipay gid sila tanan nga makakadto diri si BBM. So hopefully kung makabisita si BBM sa Lucky Plaza, dumugon gini siya sang mga OFW ta dire. Grabe gid ang paglaom, ang paglaom sa pag-abot ni BBM dire. Nalipay nila, expect sang maayo nga balita sa pagbisita ni BBM buwas, no? Ang mga, yes, tomorrow, ang maka-BBM, ano nang tawag sa ginatipunan yung mga FWs? Kundi sa Hong Kong, mayara na sila lugar. Kamu dira sa Singapore? Sa Lucky Plaza, muna natawag nila nga Lucky Plaza, no? Dira sa Orchard, dira gina sila matiniripon, Matilipon. Anong name sang place or ano nga street or ano nga lugar? Orchard Lucky Plaza. Orchard Lucky Plaza. Ano na kalayo sa imong lugar subong? Sa akon nga lugar, medyo malayo na siya bumbuan diri sa akon, dupira na siya ka station. Okay. Pero same line lang, red line. Kaya ang Orchard is red line, so ako red line man. So bali mga hindi ko lang sure kung pira bumbuan ka station. Pila ka minutes? Pila ka minutes away? Like mag-travel ka? 40 to 45 minutes by train. By train. Okay. Sige. Dire-diretso na bumbuan. At least. Hindi man gid siya gid. At least kay balog kita nga ang mga pumuluyo mga Pinoy maki BBM. Meaning ga-expect sila gid sa maayong balita. Anong concern nyo, Ma'am Raisa, sa inyo bala nga mga OFWs nga mabatian mo man sa imo or sa mga fellow mo? Anong concern nyo nga mga OFWs nga inablang kumiyara kita presidente, amunin tani ang himuon niya para sa inyo nga mga OFWs? So far kay Duterte, so far diri sa Singapore bumbuan, no? Do kami nga mga OFW diri, hindi magit parehas sa iban nga country, no? Parehas sang Saudi, sabi? Sang Muslim country. So far diri, siguro para lang sa Pilipinas lang gid mo. Kamuya, okay kami diri. Okay gid kamo protektado. Kami diri protektado man kami nga mga OFW diri kung sa diin kami nga sektor, no? Nga naga-urobra. So far why man gid diri problema gid sa Singapore. Hay kung may problema kami nga mga pareha sa akon abi nga domestic helper, so
may mga may ginaparapitan kami nga makabulig sa amon. Yes. Have you heard, Yeah. kiti, di ba may ara, Filipina, just like kundi subong yara, to siya, Ma'am Raisa, sa Indonesia. May Pinay ni siya, nga si Mary Jane Veloso, nga very popular. Yara sa subong sa death row sa Indonesia. Bangod sa kaso, may kaangtanan sa droga. No? Amo ni siya. So, syempre, galaom naman tong Filipino nga mabuligan ni siya or especially sa pagbisita dito sa aton presidente. But so far, kay amo ning kaladlukan, no? Just like bala sa inyo nga mga OFWs, kini ginambal, inosente ni siya, kay posible ginsulod laman ng droga sa iya, nga bagahe or something like that. Sa inyo nga yara dira sa Singapore, so far, kaluyan, wala man sang kaangay sini, di ba? Wala so far bumbuan nga OFW diri ako nga nabalaan nga may kaso sang droga. Kay diri sa Singapore tama gid abi sila ka strikto kag siguro nahadlok naman ang tawo nga mag gid bala ang mga Pinoy mag sang droga diri. Kay diri perti ang ang batas nila sa when it comes sa droga. Oo. So, kag hindi gid malala diri ang kaso about sa droga gid. Like ang gobyerno very gid. Anong describe mo, ma'am, or pag-observation mo dira? When it comes to drugs, drugs cases bala? Dasig sila mag bumbuan kay parehas abi halin sa Malaysia, no? Magsulod diri sa Singapore. Ang boundary, diba? May check gid dira, may gamantay gid. Grabe gid sila ka higpit kag inaagyan ko na dati nung nagkadto ko sa Malaysia, nagtabok ako. May mga pulis gid sa may sa dira magtabok ka sa pihak. Sa puerto? Gina-check gid nila. Oo. Very strict. Anyway, Ma'am Raisa, salamat gid sa imo time. At least kita magtapos mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Halong kamo dira perme sa especially sa pamilya ko dira sa barangay Bilida niya Sina Iloilo. Maayong aga sa inyo. Kag sa akon nga friend dira sa may pamilya Malan dyan sa Zone 1, 148 Talisay City. Okay. Maayong aga sa inyo tanan. Maayong aga, Bomboan. Salamat, Ma'am Raisa Consabo Belasa. Ang ato niyo Bombo correspondent, direkta iya sa Singapore. No? Siyempre, mga OFWs to makibibiyam. Mabalgan ni Ma'am Raisa. Nadumugon gini siya kung magkulokanto. Hindi siya sa Orchard Plaza, nung ginatawag nila. So, in fairness, ang Singapore, isa sa takum, tinlo, no? Kalabanan naman ng feedback, no? Sa mga utod daton nga mga Filipinos nga ara dito, balikan tang patrol Bongpo Kim. Siyempre, nanamian sila, no? Ambal talaga ni, although tapos naman tong eleksyon, ang ato na yung nga punto is that sa mga state visit, especially sa ato niya nga presidente, may madalagid siya nga maayong nga balita. Especially subong yara siya sa Indonesia. Subong magapanguna ang Department of Foreign Affairs sa pag-uyat sa kaso sang Pinay. Bala nga si Mary Jane Veloso nga yara sa death row sa Indonesia bangod sa kaso may kaangtanan ni siya sa droga. Amo gid niya ang amo ni siya ang subo gid, no? Especially bla kung ikaw OFW, mabiktima ka bla blang isa sa pagkasakit-sakit nga sitwasyon. Tiyang hambal diri sa Department of Migrant Workers, Secretary Susan Ople, ini ang rason nga ang DFA ay mayara sang institutional merit kag knowledge sa status sang kaso no kun nga sila magauyat kag magluwas dere syempre gina-consider man ang kaimportante sa paghambal nga mayara lang isa ka tingog bala no para sa very sensitive nga kaso. Una dere ginpakigbahin dere ni Ople ang sulat sang mga ginikanan ni Veloso kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga regahinyo nga maghimo sang pamagi agud makapauli na si Mary Jane sa aton nga pungsod. Ang ini nga sulat ginpadala naman sa DFA, no? Kung madumduman si Veloso sa karon nakadetain ni siya
sa Indonesia bangod sa kaso nga drug trafficking. Hambal niya, syempre gindinay niya gid ini ang kaso batok sa iya kay ginhambal nga na ginsugo lang siya nga dalon ining kontrabando nga nakasulod sa suitcase, no? So ang ini nga suitcase nagaunod gali siya sang 2.6 kilograms ang heroin nga nakitaan sa iya nga luggage sa Yogyakarta Airport way back to 2010. Dugay-dugay na ni actually. So ginfilean naman sang reklamo ang iya nga mga recruiter nga sanday Maria Cristina Serio kag Julius Lacanilao sang human trafficking, illegal recruitment kag estafa cases. Sang April of 2015, nakaschedule nga supposedly ibutang sa firing squad si Veloso pero sa mga ulingat iyon nag-apilar sadto si former President Noynoy Aquino III, no? Sa late president naton. So that is why man sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ginatagan kumbaga ginpagbigyan bla, no, sang Indonesian president nga si Joko Widodo matapos nga madakop ang mga recruiter. Ti hasta subong ho 2010 pa ato si Mary Jane Veloso. Ti kun inablang kun mahibaluan tama, no, kun guilty siya diri or hindi siya guilty, pero ano ni gani kun mabuligan siya, syempre ang apelasyon sang pamilya mabuligan. Ti although balang sila subong ang administrasyon ti ara naman na sa DFA gina-monitor nila. And syempre ginalauman gito sa pag-aboto sa aton iya nga presidente na bilang makaapilar, ma-check gidya ang kaso kay kun hindi man lang niya guilty ining pinay nga ini ti makaluluoy gidya kaayo, no? Inablang ugis amay mga instances man nga mabiktima kalaway kaya hinlong. That is why kung may mga ginapadala, especially gina-remind ang mga utod naton yung mga OFWs, kung may ginapadala na mas kikilala mo pa, you have to i-inspect gidya i-check mo gidya kung kayak balo kung ano na, kung kontrabando na, ati kung madakpan ka, kaluluoy ka gidya kaayo, no? Just like, no, lesson learned na ning natabo sa kay Mary Jane Veloso, ngayara siya subong sa Indonesia, na? Sige, so, balikan tang patrol, si Bombo Grace Lindobaton, sa dugang pa nga mga balita, madulong sa aton subong iya nga aga, sa subong Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Mag-live-in partner, dakpan sa mga bus operation yung patigayon sa Bacolod City Police Station 1. No? Isa ka lesbian, isa ka babae, mambuan. So, ang mga sospetsado, ang Mosanday Daisy May Salvador, nag-edad sang 21, kagina siya ginakabing street-level individual residente sa Barangay 21, siyudad sa Bacolod, samtang ang kaupod niya mo si Kim Jazel Zamora, mamuan, nag-edad sang 20 anyos, no? Residente sa Barangay 27, sa mga syudad. So nakuha sa ilabang buwan ang 13,600 pesos sa ginasuspetsohan shabu, no? 7 ka mga sachets tanan kag may ara pa sang nakumpiskar man nga marijuana bombuan, isa ka plastic, no? So nagabalor ini sang 3,000 pesos kag ining duha ara subong sa Police Station 1 for proper disposition kag isa pa bombuan may ara sang isa ka himata, no, nagareklamo sa pagsakit ni sa duwa ka mga sospetsado, no? Nita pa mahambal kung sakit mangid sila ano tani pamuan, no, ato ni nga kuan karon sa hepe sang Police Station 1 kung ano magit ang kamatuoran, no, sa ginalegar nga ang duwa ka mga sospetsado sa drug bypass operation ginsakit, no, kay may ara kuno sa mga pilas, no, kung pwede man na madakpon kung may ara mangid sang hindi maayo nga nahimo nga ako no sakiton pa. So yes, so paanda na karon sang dugang nga mga detalye. So ano sila, mag-live-in partner sila, Bombo Grace? Yes, Bomboan. Anong alegasyon nila nga ginsakit, Bombo Grace?
So, Bombaan, ang regarding sa pagsakit na sa ila, tika syempre, Bombaan, may mga pilas sila kuno mo, no? So, amo lang na ang basang imata sa atong information nga nakuha nga araman sa pagpatigaya sa drug bypass operation. So, lang taon na ni karon kung ano inaka matuod kay usually Bombaan ang mga allegations na mala na nagagikan sa mga suspetsado no ini upamahambal nga matuod ina kay mismo gani sa pagdakop sa drug bypass operation ga dinay pa sa mga kapulisan ta ma-witness naman na sa drug bypass operation nga wala man mabuan sa nagakatapo nga amo na pero syempre gaan taman no sang ligwa no para sa side naman sa mga limata sang ining mga suspetsado Bomboan. Kaya in fairness man sa ila Bombo Grace, although nga ti kung magkaladakpan na sila kung positibo man gid amo na ti hindi lang niya pagsakiton kay may ara tuod nga duga aligar lang may ara man nga matuod kay ang bukol nila visible man gid sa ilang mga kalawasan mo Bombo Grace. May ara man nga, ano ba buwan? Ara ba lang manakpan ka na, madlagan ka pa, ti madasma ka damo na ya, no? Ngayon kuha ka ng mga pilas. Kay lain man niya ang igo sang dusmo, lain man ang igo sang tapungol, or ginganit kada, no? Anyway, amo lang na yung aton, no? Sa mga kapulisan. Siguro may mga times lang gid nga hindi sila ka-control sa ilang temper, but we have to remember man yang ara kita sa kwan sa PNP taya. So, at all times kinanglan lawig gid aton nga pasensya maski na umol ka na Bombo Grace. Yes, mo ande ban pagid era sang na hupot man nga mga armas no. Bisan amo na tani patigayon naman sa Japon ang maximum tolerance sa atong mga kapulisan kasi syempre mag-amo na nga may nagareklamo kabalik man sa ila Bomboan. Correct. Sige. Anyway, antes ka mag-extra, Bombo Grace, to ka okay man sang tiyempo, tano? I mean, daway ka talithi sa bungaga. Bombaan, kagina nagatulot-talithi, but supong wala naman, pero hindi pa klaro ang aton sa nga kalangitan nari sa public plaza, syudad sa Bacolod. Medyo gray pa, Bombaan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombaan. Ini si Bombo Grace din lubaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din lubaton sa dugang iya nga report. Yung dalawang sa aton subong iya nga aga. Mayara na iya nga daan nga. Inam lang cookies abla kas ang ining mga subject sa drug by bust operation maumul-umul mga kapulisan ta. But syempre, sa mga kapulisan ta, gina-remind ta, amo nang ginatawag maximum tolerance at all times, no? Kaya hindi mo man na siya pwedeng sakiton, no? Maski na akig, ganada kay do ka, sobra na gid, pero relax lang. May amo nang ginatawag, mayara kita sang justice system. Ipaagi, tagid na iya sa proseso. Hindi iya pwede nga butang balon may sala siya, tapungulon mo na lang siya, or na, si paon mo, nano dang imo, sininghimuon. That is why mayara iban nga nagareklamo. Pero ang iban na iya, reklamo lang, no? Way man sa kamaturan, no? Pero amo lang gid na, gina-remind naton sa aton iya mga otoridad or sa aton iya nga mga kapulisan. By the way, sining Mascara Festival 2022 ang aton nga bisita diri ang first family gid ha si BBM no katibisip siya subong sa iya nga mga state visit nga earlier na diskusyonan naton si President Bongbong Marcos ang first lady no si Liza Araneta Marcos nga nabaluan naton taga Tubo gid diri sa aton sa may or taga diri ang iya nga mga roots sa may na Bago, di ba? Bago City sa province of Negros Occidental and Vinnie Marcos, amuning ilang bata. Hindi si Sandro, no? May ang isa niya pagidya ka bata, no? So amo ni sila nga tatlo gidya ang first family ang mangin bisita sa Mascara Festival 2022. Grabe no. Kay mante ang Mascara Festival naton bago ni siya balik. Dumduman nyo, sa mga tinalikdan man, si President Rodrigo Duterte, halos, basta may Mascara Festival, magluwas lang sa pandemic, ito syempre, why siya dari kay pandemic, no? Basta every Mascara Festival, aragin ng presidente. So, it could be nga subong niya mo man yung matabo, no? Kada Mascara Festival, yari na ato mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning!
Yung aga sa liwat bomboan. Sa liwat mayang aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod Kisabugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ginasigilanunan nga ni na Mondre Bag-ulang, gin-confirmed na nga ang first family butang balon si President Bongbong Marcos, si First Lady Liza Araneta Marcos nga ang roots tagdirigid sa Negros, and si Vinnie Marcos, amuning mga manginbisita sa pagpatigayon namon next month sa Mascara Festival 2022. In-confirm na ini sang local government unit sang siyudad sa Bacolod ang pagbisita nga mangin guest of honor dere ang first family. Kag, speaking man sa Mascara Festival, at gin-confirm naman kahapon sang chairperson sang Miss Bacolod Mascara 2022 nga may 15 dere ka mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara. Sa una, ang pangalan si ni Mascara Queen, subong Miss Bacolod Mascara kay hambal dito ni Sir Carlos Duran, ang chairperson. Duhimuo na gid nila bla Bombo Lindsay nga inabalang mayara na sang koronahan nga Miss Bacolod World, Miss Bacolod International, kag Miss Bacolod Universe para sila ni ang mga kandidata nga magakumpit man sa national. Kaya pa si may pareho man kami dira sa inyo nga si Rabea Mateo ang nangin Miss Universe Philippines. Na kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita, ang ginahulat sang tanan ang Bacolod City General Hospital. May inauguration na siya sa palaabuton nga Biyernes, September 9, sa confirmation gani ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Yang author sini iyang nga bill or hagna nga ringin kasuguan agud makapatukod ang Bacolod sang iya sini kaugalingon nga hospital. Kag bago lang gid kita nakapag-iangot to sa aton nga Bombo International Correspondent direkta man sa Singapore kay tibla by tomorrow yara man to ang aton iyang presidente September 6 sa Singapore from Indonesia. Ang hambal ni Ma'am Raisa Consabo Bilasa, hambal niya excited naman kami makadto diri sa BBM kay nga ang mga Pinoy diri nga daan during the time sang election halos BBM ang tanan. Siyempre, dumugon gid siya sa mga OFWs kung mag-abot siya diri. Excited naman tong Filipino community, just like dito sa Indonesia, sa pag-abot sa sining state visit sang aton iya nga presidente. So, amo ni so far, mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod, kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita sa syudad ng Rojas sa Bugos nga probinsya ng Capiz. Speaking since state visit sang aton nga presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito kagabi sa may Indonesia, particular sa Jakarta. Kung sa diin gani nangin kaupol niya diri ang masobra 200 ka mga Filipino man sa ginpatigayon nga Filipino community gathering. Kaupot ang aton nga presidente. Kag napadulong man dito kaupot sang ni PBBM ang iyang atiayon si First Lady Attorney Liza Marcos kag ilabata nga si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos. Kaupod ang mga opisyal pagid sa aton nga economic team sa aton nga gobyerno. Kag sunod diri sa kay Bombo International Correspondent Ginavilla Limpin Kumla nga grabe gid ang pagbaton sang mga Filipino community dito sa kay Presidente Marcos. Kay man ginapahayag nga daog man didto sang nagligad nga eleksyon, daog didto si Presidente Marcos batok man sa ila dito iban pagid nga kasumpong sang eleksyon. Kag ginapayag diri nga wala diri sang nasambit si PBBM sa iya nga mensahe bala sa mga OFWs Indonesia. Wala sa may nasambit may kaangtanan sa kaso siningan OFW nga si Mary Jane Veloso. Kag posible nga itugyan iniya sang presidente sa sa assigned nga agency ining pagtalakay sa kaso ni
Mary Jane Veloso. Kag muna sinasambitan pagid nga pagtililipon, nagpasalamat man ang Filipino community sa iya and si PBBM man sa mainit nga pagbaton sa iya sa Indonesia nga nahibaluan. First time niya man nga nakakadto sa among nga pungsod kag umumani ang first nga pungsod nga nabisitahan sa presidente sa iya nga pagpungko bilang presidente sang Pilipinas. Sa dugang namon diri nga balita lokal, sa amon diri nga police reports, ti may-ari diri sa mag-utod nga nagluntad ang kinagamo ang magulang na luthangan sang iyang manghod kung sa diin gani ti naigo sa iyang tiil ining biktima nga ti sa karon padayon nga ginabulong diri sa may ospital sa may Bailan District Hospital ining biktima nga si Noel Tupaz Dumali, 41 anyos, kag residente sang barangay Agbalo, Banwasang Panay. Ang suspect diri ang iyang manghod nga ginkilala kay Jemar Tupaz Dumali, 36 anyos, kag residente sa barangay Takas, Banwasang Pontevedra. Ang natabo 1:30 kahapon sang kaaganhon sang didto sa gwa sang binalihan ining magulang sa sakay sa iyang tricycle, hinali na lang nga nag-abot ining iyang manghod kag may dala niyang armas luthang kag hinaling agin luthang ang iyang magulang. Kag muna sa pagkabati sa mga naka-duty nga kapulisan sa sulod sang binaylihan, nagwa ining mga pulis nga Sanday Police Senior Master Sergeant Ray Falco, upod niya Sanday Police Corporal Jessan Canton Hos, kag Gilbert Elekelio sang FBBI. Kasi nga pagwa, nagpakilala nga pulis naka-uniforman. Hinali na lang man naging luthang sining suspect si Police Senior Master Sergeant Falco. Mayo lang may may pagkakardo sunod diri sa mga komento ining si Police Senior Master Sergeant Falco kay waay siya maigo. Nakalikaw siya sa subong, matapos nga nag-surrender man ining suspect after niya nga ginhimo ato, nag-surrender siya sa isa ka pulis kag sa karon gina-kustodiya siya sa Panay Municipal Police Station. Hindi na magpasaka sang kaso ang iyang magulang, pero si Sir Falco decidido nga pasakaan sang kaso ining suspect. Kag may-ari man diri sang video nga na nakuhaan ang isa ka concerned citizen may kantanan sa lalaking yara, posible, sa makahulupog nga limnon, nga ginasinakit niya yung iyayang ido, pinapinakol niya tang ido. Kita sa video, tang hindi na mapahingadlan nga persona nga naga-hinipi pa, naga-inuwang ang ido sa kasakit, kay sa pambakol man, tang sining persona. Isubong, subong adlaw sa Lunes, posible nga padulungan ini siya sang amon diri nga opisyal sang sang syudad kay hindi ini maayo kag dapat nga mapasabat ini siya sa sining iya nga ginhimo nga pagpangsakit sa sapat. Sining ido nga nakita ganigid sa video. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolensia. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri naghatag na naman sang dugang dungog kag bugal para sa amon nga probinsya sang Aklan. Ang ini nga isa ka manunudlo nga ginhatagan sang isa ka tumalagsahon nga award ini balang Asian Excellence 2022 Achievers Award. Ini siya si Dr. Ju M. Himlan, head teacher ini siya sang Tamalagon Integrated School nga nagaisalahanon nga awardee diri sa aton sa bilog nga Western Visayas nga nakabaton sang nasambitan nga pasidungog. Ang iban nga kaupod niya tong awardee gikan sa NCR kag iban man nga mga pungsod. Inihabi si Dr. Himla ng iyang ginahimo Bombo Radio Western Visayas ti
halin siya, nagtudlo siya sa private school antes nga nagtudlo man sa public. Dito, nahibalaan niya nga daw iban ang culture sa public school compare sa public. So dito, naisipan niya nga idonar na lang ang iyang iban nga sweldo, particular kapinggid sa 10% sa iyang nga ginasweldo kada bulan, ginatalana niya nga ibakal sa mga school supply sa mga estudyante. Makon mo na 10% sa iyang nga sweldo yearly, ginabakal niya na sang libre nga school supply sa iyang nga mga student. Kaya tibalan na natin pag sa private school daw mga may kaya ang mga estudyante, pero pag sa public damo gidya ang mga imol or mambal natin nga daw nalisdan gid sa ilang nga pagbakal sang ilang nga mga kinahanglanon sa ilang nga pagsinulunan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon subong adlaw later mga alas 10 sang aga igapatawag sang amon nga alkalde diri sa Banwa sang Kalibo ang ini nga 3 ka mga persona nga nagvandalize sa mga public buildings, public CR diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Ay ti ano man di man nato babalaan kung ano ang tripping sa ini nga matatlo ka mga kalalakinan nga nasa pool sa CCTV nga sila galiya ang responsable sa mga vandalism nga nagakilinatabo diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Kalain to ang amon nga mga CR nga ang kwarta nga gindamit sa pagpatindog ang kwarta sang publiko nga ginasamad lang sang iban nga mga way sa mahimo sa ilang kabuhi kundi ang magpanamad man sa mga maayo nga proyekto sa aton nga gobyerno para man tani sa ila, para taning sa tanan man. Samtang sang nagigad nga sa Baduti, naging maayo man to ang pagpanulupod no sang payout sang ining educational cash assistance diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan matapos gani nga nag-designate na sang 3 ka area ang DSWD dito sa Banwa sang Banga, Ibahay, kag diri man sa Banwa sang Kalibo. Naging maayos kag way na gid man sa mga nabaton nga reklamo, way na gid man sa mga issue ang ini nga ikatlo nga payout sang cash assistance sang DSWD diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Samtang napakipagangutan man namon kagina ang amon nga Bombo International Correspondent sa may bahin sang Indonesia kung sa diin nalipay man to sila kalabanan particular ining Filipino community nga napakipagangutan namon tuman gid ang ilang nga kalipay kag nabatian nila sa presidente ang mga bagay nga gusto gid nila nga mabatian. Isa na dira ang pinaka-importante ang paghatag sang assurance sa aton nga presidente nga magapadayon ang maayong relasyon sa aton nga pungsod sa pungsod man Indonesia. Di ang Filipino community man dito sa Singapore nagahulat man sa pagbisita ni PBBM kag nag-expectar man sila sang madamo nga mga bagay na gusto man nila nga babatian from our president. Amo lang ni so far amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo nagbugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lansi. Damo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Gintawag diri sang transport group sa syudad sang Iloilo nga labugay ang nagakatabo nga pagsaka panaog sa presyo sang gatong dinibangod nga ti apisar ginapananaw diri ang or may aras ng rollback buwas nga adlaw ti hindi niya sa gihapon makabawi sa duha ka semana sang magkakasunod nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita, ang dengue cases magluwas ya sa problema sa COVID, magluwas sa problema sa cholera kag acute gastroenteritis. Ti problema pagid sa dengue, ang ginapangatubang diri namon kay tisabahin sa probinsya sang Iloilo, nagdangat na yan sa 17 ang mga nagkalamatay. Kag ang kabugosan nga numero sang kaso sang dengue diri sa amon
nagdangat na sa 2,205 cases. Sa iban pa rin namon nga mga balita, ti ang mga opisyal sang barangay Tanza Timawa Zone 2 bao nagapanawagan rio sa mga ginikanan nga hindi ilang ya pag-isalig sa barangay officials ang pagbantay kag pagpunpon sa ilang nga mga salawayon nga mga kabataan. Ini matapos nga kasunod ini sang pag-rescue sa mga pulis sa 7 ka mga kabataan nga nagagamit sang rugby sa sulod sang Tanza Public Cemetery diri sa amon sa may syudad sang Iloilo. Ay ambot na lang ni sa mga minor de edad diri sa amon Bombo Radio Western Visayas. Pila lang man ni sila o galing kay tikalain bala kahit sa lamharon nga edad nga kung tani ginatuon nila sa mga leksyon nila sa eskwelahan o kung nagahampang pero ti ang pag-rugby mo ila bomboan. Amo gid nang masubo. Amo man diri sa amon pulo pareho gikita nga sitwasyon na Bombolin City. Ang rason bala ang isa dira nga nakita naton ti amo ning ginahimo sa mga kabataan kay ti dira sila na kumbaga nagdako sa kalye tapos anong gina-expectar mo kung ang mga ginikanan amo man ini bala ang ginapakita nila kumbaga ti silang role model ti kun dira man sila sa kalye karon no ti kundi amo maning sundon sa mga kabataan Bombolin City. Amo gid, ti ang resulta sini sa paggamit sa rugby nila, ti malala utok nila ho. Kulang na lang luodan ni sila sa mga opisyal sa barangay kag sa mga pulis, ka mga salawayon gano ni mga ginikanan nila yaman, paborita. Amo na no, una gid na ang balasulon mo ti syempre ang ginikanan no kay sila mo ang unang makaupod sila mga kabataan kag sila gid sila dapat ang magdisiplina, galing kay subong, hindi na sila basta-basta madisiplina, hindi na gani guro magpati sila nga ginikanan, tapos ibaso na lang kung kaisaman sa aton nga gobyerno nga hindi gani maagwantahan sa mga ginikanan. Ang butan silang mayad silang himuon na lang Bombolin City. Ti isang pag-rescue ganito sa ila sang isa kadlaw sa mga pulis to bawa ginpabasa sila sang Biblia. Ti ang lain pagidere basib lang ma-involved pag ini sila Bombo Radio Western Visayas sa mga krimen kag ti mga insidente diri sa amon sa syudad nga ti way taman ginapangayo o galing ang epekto bala sang ginaubrayan nila ti indi gid malayo nga matabo ini Bombo April. Tama ka gid dira Bombolensi no kay man nakitaan na nga daan sila sang senyales nga amo na ang ilang nga paadtunan kay kung matino kaya nga klase sang kabataan no sang bata ay hindi kaya maghimo, hindi kaya to maghipit ng rugby nga himuon mo na para nga samaron man ang imo nga kaugalingon. Ti kung may mga plano tani, no, kag may ambisyon sa kabuhi ini nga mga kabataan, ti tani gapamati ini sa maayo sa ilang nga mga teacher. Amo na ang bulok no kay kung kisa ginabasol man naton tuod ang ilang nga mga parents kay ginapabayan ang ilang nga kabataan pero hindi man naton imatanan Bombolensi or general kay ang iban nag-expect ng ilang parents nga ti ato ginahatagan sa allowance ginapatuon ng ilang mga kabataan pero sa tambayan gali kag rugby gali ang ginabakal imbis nga ibakal sa ilang mga kinahanglanon sa eskwelahan Bombolensi. Amo gid ti pipila di sa ila happy go lucky abi nila bla lipay-lipay lang ang kabuhi diri sa kalibutan. Ti kun ka isa kigan mo sila pa matatay kag mananay semo kulbaan pag inikana nila sa ila kay sila piya isog. Sige lang ala na ginako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Wani kita yung mga kabirman bidin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May ikaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sintol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 200. Ika-4! 400. Ika-5 nga hatag! Ako sa
sa Roselén del Yumo, Sampurok, Malipayon, Rodriguez, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Purity sa Palengke 2022 dire sa public market sang Silay. Ibakal ko kinanglanon sa sulod balay kag bugas. Madamo kid nga salamat sa ilang nga promo. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy! Tutos na nakalipas sa Taknal 6 sa aga mga kabombo, maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa nga mabalita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Lunes, petsa 5 sa bulan sang Setyembre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, feel na ang pagsugod sa aton sininga Yuletide season mga kabombo, sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Bayara kita sang 111 ka adlaw, 111 days to go before Christmas. Samtang mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. President Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos kag ilang bata mangin dinapit
nga bisita sa Mascara Festival 2022. Regional Director sa PRO6 magahatag sang rekomendasyon para sa luwas nga pagpatigayon sa mga festival sa Bacolod kag Negros Occidental. Samtang Governor Bong Lacson nagdayaw kay President Marcos sa pagpili sang Indonesia sa una niya nga state visit. Mga tagdaog sa week 5 sa ngilang swerte sa palengke, magabato na sa ilang premyo subong nga aga. Sa aton sining weather update, Typhoon Henry malayo na sa Philippine Area of Responsibility. Apa nagabutong gihapon sa southwest monsoon. Sa aton sining balita national, President Bongbong Marcos nagalaom nga makangkon sang bunga nga mga investment deals ang 4 ka adlaw nga state visit sa Indonesia kag sumuman sa Singapore. President Ferdinand Marcos Jr. hindi magbisita sa Filipina death row convict nga si Mary Jane Veloso sa iya nga pagbisita sa Indonesia. Former Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ginpili bilang bagong ambassador sa Pilipinas sa United Kingdom. Balita international, masobra 100 ka matawo patay bangon sa pagbaha sa Sudan. Private Cessna plane nag-crash sa baybayon sang Latvia. Balita sa negosyo, presyo sa diesel ginapabot nga magadubo sang 1.50 buwasaga, 2.50 naman ay gadubo sa presyo sang gasolina. Sa balita sa inampang June Mar Fajardo, ginhingadlan bilang best player of the conference sa 2022 PBA Philippine Cup. Balita naman sa entertainment, mga fans na Jason Abalos kag Negrense Beauty Queen Vicky Rushton ginakilig kadungan sa pagwa sa ila sini nga wedding video. Sa balita espesyal, una nga aircraft carrier nga ginhimo sang India ginpalili na sa bilog nga kalibutan. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kag amoy aton si mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita na binigay sa balita lokal. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga balita lokal. Ginanunsya sa Bacolod City Public Information Office ang first family nga gilakipan na day President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, kang ang bata sa maining nga si Vinny, ang mga special guests of honor sa Mascara Festival 2022 sa Bacolod City sa bulan sa Oktubre. Ang Mascara Festival sa masunod nga bulan sa Oktubre ang pagkapangunahan day Mayor Alfredo Abelardo Albi Benitez, Mascara Honorary Chairman Georgie Dingkong, Festival Director Lawyer Pinky Merano Campo, kag Victoria City Mayor Javier Miguel Javi Benitez. Nga mo naman sa karon ang current President of the Negros Association of Chief Executives. Ini ang 3 ka semana nga festivities nga pagasuguran sa bayan sa Mascara Olympics sa Oktubre 1 tubtob 16, Mascara Trade Show sa Oktubre 10 tubtob 16, kag Mascara Cultural and Culminating Activities sa Oktubre 19 tubtob 23. Samtang maghahatag sa rekomendasyon ng Regional Director sa Police Regional Office 6 o PRO6 sa Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO, agod nga masiguro nga hilway kag mindanalago ng pagpatigayan sa mga dalagko nga activities sa probinsya kasubong man sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Brigadier General Leo Francisco, mayara na sila sa naplastar ng security measures bilang pagpanghanda sa palabuton nga panaad kag Mascara Festival. Doblehon man sa kapulisan ang ginpatigayon nga monitoring kag pagbantay agod wala sang makalusot nga mga nagabaligya sang illegal nga droga kasubong man ang may malain nga mga tinutuyo kadungan sa mga event. Suno kay Francisco, nagikan ang mando sa National Headquarters nga magahimo ini sang rekomendasyon kay NOCPO Provincial Director Police Colonel Leo Pamitan. Agod niya mangin madinalago ang patigayon nga dalagko nga mga event sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man diri sa syudad sang Bacolod. Starting na naghahanda na ang ating Negros Occidental PPO tungkol sa mga malalaking event na to. Titingnan natin kasi meron naman kami major event management incident na ginagawa. Mag-recommend ako sa ating provincial director na pwedeng gawin para mapatibay pa yung paghanda, maging ligtas at maging matagumpay. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 Director Police Brigadier General Leo Francisco. Samtang dugang kabalita lokal, gindayaw naman sang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental
ang unang state visit ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pungsod Indonesia kahapon. Nibuluhan nga state visit sa presidente sa Indonesia. Anong umpisa kahapon, September 4 to September 6. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, husto ang ginhimo sa presidente nga unahon sa pagbisita ang kaingod nga pungsod sa Southeast Asia. Nilalantaw man sa gobernador nga ginuna sa presidente bisita ang kaingod nga pungsod sa Southeast Asia. Nagpanugyan man si Lacson nga hindi lang mag-expect gileon nga may impact gileon sa tion nga magbalik ang presidente nagikan sa state visit. First of all, I think he did right by first visiting ang mga upod nato sa Southeast Asia. Instead of going to the big countries like China or even the US, ginuna niya ang atong mga neighbors dito sa Southeast Asia. So I think that's a very good gesture. Second, being a new president, syempre, although kilala na siya, mas makilala na nila ang atong presidente on a more personal note. Kabayan sa pagpahag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang ginpahag sa gobernador sa Negros Occidental nga hindi lamang ang Victoria City ang nagpatigayon sang random drug test sa ilang empleyado. Bungod madamo man sang local government units o LGU sa nagpatigayon nga wala lamang ginpahibalo sa publiko kung sa diin mayara sa nagpositibo nga empleyado nga nagagamit sang illegal nga droga. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, wala pa siya nakabaton sang official report nga may nagagamit sang illegal nga droga sa mga empleyado sang Kapitolyo apang kun mayara man nga patigayunan nga drug testing. Hindi ini pag-i-anunsya agad mahibaluan kung mayara sa empleyado nga magapositibo sa drug test. Suno kay Lacson, hindi man sini pagtulirahon ang mga magapositibo sa drug test nga mga empleyado ilabi na kung casual kag job orders bangod makakasinig gilayon, magluwas na lang sa mga empleyado nga civil service eligible bangod mayara pa sa mga proseso antes makakas sa serbisyo. In fact, there were also other LGUs while lang sila yung nag-anunsyo. They also had their surprise drug testing and mayara man may nadakpan. So on the parts of province naman, well, I have not received yet reports of suspected users of illegal drugs. But if we feel that there will be a need, one thing for sure is we will not announce it. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang dako pa isa ka laborer nga wanted sa kaso nga murder matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa katapos sa Mamalan City Police Station sa nabukid nga bayan sa Sitio Igao, Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamalan. Gikilalang suspetsado kay Rene Boy Montez, 43 anyos, single, ka residente sa nasambit nga lugar. Ang ginserbi nga warrant of arrest kay Montez ang ginpirmahan ni Honorable Walter Zorilla, ang presiding judge sa RTC 6 Judicial Region Branch 55 Himamalan City diri sa probinsya sa tong May 6, 2019. Una naman sang ginrekomendar nga piyansa para sa temporaryo nga kailwayan ni Montez na recover kadungan sa pangaresto sa suspetsado ang improvised shotgun nga wala sa serial number kag wala sang shell. Ining si Montez ayara na sa kustudiya sa Himamalan City Police Station kag natala na pa sa kansang kaso o kung sandugang nga kaso bangon sa illegal firearms nga nakuha sa iya city nga possession. Samtang sa ato naman katapusan nga balita lokal kag para sa aton nga good news. Iga panagtag nasbo nga aga ang premyo sa mga nagdaog sa ikalima nga studio draw sa ginanswerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Nagabutaan bilang first prize winner si Pauline Taton sang Block 2 Lot 3 Gardenville Subdivision, Barangay Tango, Bacolod City. Siya may proof of purchase nga San Miguel Beer. Siya makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner naman mo si Maria Rona Hardinico sang Parauno, Bago City, Negros Occidental nga may proof of purchase nga R Floreta coupon kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Third prize winner mo si Rafaela Infante sang 4th row, Dalunan, Yulo, Bacolod City nga may proof of purchase nga Life Boy kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Nangin mabinungahon naman ang kabudlayan sa mga nagpasakop sa Week 5 sa online activation sa ginaswerta sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM.
Nagabutaan bilang first prize winner si Jelena de la Torre sang 172 Ruby Street okon St. Peter, Barangay Tangog, Bacolod City nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang duha naman ang napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth sang gift pack nga ginalakipanan day Denmark Boulevard sang sitio Balingasag, Barangay Masulong okon Masulog 1, La Castellana, Negros Occidental kag Jess Marquie sang Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City. Sa mga tagdaog palihog lamang nga magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod subong nga Lunes alas 9 sang aga, magdala lamang sang duha ka mga valid identification cards. Philippine Standard Time, 14 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kaamoy ato makondan sa ato nagapuna nga balita lokal. Sa bahay naman, sa aton sinidalagan sang panahon, nagapuna nga mga balita national, international. Aton panumilikan ang mga detalye sini, pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady Time, just 9 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon liton kita sa dugang pagid nga mga balita. Una kita sa aton sining weather update. Sabayan sa aton sining lakas sang panahon. Typhoon Henry, malayo na sa Philippine Area of Responsibility. Apang ginabutong sa gapon ang southwest monsoon kung habagat. Yan yung dugang forecast sa State Weather Bureau para sa subong Lunes. Pagi kay Pag-asa Weather Specialist Alzar Aurelio. Narito ang ating magiging lagay na panahon sa araw na ito. Si Bagyong Henry ay tuloy na pong lumayo sa ating bansa, pero hinahatak-hatak pa rin ang southwest monsoon o habagat. Kasalukuyan, ang habagat o southwest monsoon ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya ngayong araw makakaasa pa rin tayo ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Kaya sa araw nito, dahil sa habagat, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Bataan at Zambales. Samantala, ang lalabing bahagi ng Luzon ay inaasahan po natin ang maganda at maliwalas sa panahon, maaraw, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm. Amoy ito mga kabombo ang dalagan sa aton sinapanahon, pinaagi sa kay Alza Aurelio. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Nagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang mga balita nasyonal. Nagalaom si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga makaangkon sang bunga ng mga investment deals sang apat kadlaw na state visit sini sa Indonesia kag Singapore nga nagsugod kahapon Setyembre 1. Naginbilin ang Management sa Affairs of State kay Vice President kag Education Secretary Sara Duterte. Sa labing una sining overseas trip bilang Chief Executive, in-highlight ni Marcos ang importansya sang pagmentenar sang makusog nga alyansa kag partnership sa ibang nasyon sa economic recovery sa Pilipinas sa gikan sa pandemic. Si Presidente Marcos kaupod sa First Lady Liza Araneta Marcos, bata sininga si Ilocos Norte 1st District Representative Zandro Marcos, iban pa nga mga miyembro sa Philippine delegation nagsakay sa isa ka Philippine Airlines flight padulong sa Jakarta sa Domingo sa ngaga. Sa Special Order number 75, gin-designate si Duterte nga mga officer in charge samtang wala ini sa pungsod umalin sa Setyembre 4 tubtob Setyembre 7. Ini ang labing una nga kaygaynan sa 12 katuig nga ang Vice Presidente ang mga caretakers ng gobyerno imbes nga Executive Secretary sang Presidente. Sa departure speech ni Presidente Marcos kapon, ipagsining at tinutuyo sa iya nga mga state visits ang ma-harness ang potentials sang vibrant trade ka investment relations at sunod pa diri siya ang naglaom nga makabalik nga may bunga nga mga business deals nga mapermahan sa sining nga mga state visits agud nga mas mangin makusog ang economic ties sa Pilipinas sa Indonesia kag Singapore. My state visits to our ASEAN neighbors will seek to harness the potentials of our vibrant trade and investment relations. As such, an economic briefing, business forums, and meetings have been organized to proactively create and attract more investments and buyers for our exports in order to accelerate the post-pandemic growth of our economy. I expect that we will be coming back with a harvest of business deals to be signed in my state visits that will further strengthen our economic ties with both Indonesia and Singapore.
Ang kabahin sa pagpamulong-pulong ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang hindi magbisita sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Filipina death row convict nga si Mary Jane Veloso sa iyang 3 kadlaw nga state visit sa Indonesia suno sa palasyo suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ang nasamit nga issue ang inescapable suno kay Angeles sa mga butang nga tuman ka sensitive ka nga isang kaso ni Veloso ay hindi sila makahambal sa maskin ano kag magaproceed na lamang sa deliberasyon. Si Veloso ang naaresto sa Yogyakarta sa Abril 2010 matapos sinakitan sa mga otoridad ang 2.6 kilograms nga heroin nga nakatahi sa iyang bagahe. Nagapanginwala naman si Veloso nga tumandok sa Nueva Ecija kag nanindugan sa korte nga ang bagahe nga iyang gingamit ang ginahatag lamang sa iyang mga recruiters nga sanday Maria Cristina Sergio kag Julius Lacanilaw. Apisar nga wala ini makahatagan sa translator nga makaexplikar sa iya kung ano ang nagakatabo sa korte sa lengguwahe nga iyang maintindihan. Si Veloso ang gin-convict sang drug trafficking kag sentensyahan sang kamatayon sang 2015. Pila ka adlaw antes ang iyang scheduled execution pinagi sa firing squad. Si Sergio kag Lacanilaw ang nag-surrender sa mga otoridad sa Pilipinas kung sa diin nakumbinsi sang gobyerno ng Indonesia nga i-postpone ang capital sentence ni Veloso. Pila ka adlaw antes ang scheduled departure ni Marcos padulong sa Jakarta. Nagpadulong ang mga ginikanan ni Veloso sa DMW agod niya maghatag sang letter of appeal sa Chief Executive. Suno kay Migrant Worker Secretary Susan Ople, ginpasa na sini ang sulat sang pamilya ni Veloso sa Department of Foreign Affairs o DFA nga mo ang gintugyanan nga magpanguna sa kaso. Samtang ginpili naman ni former Foreign Affairs Secretary ukon ining si former Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. bilang bagong ambassador sa Pilipinas to the United Kingdom. Sa idalom sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sunod naman sa palasyo sang Malacanang. Ang nominasyon ni Lacson nga nagserbe man bilang bilang anay speechwriter ni late President Corazon Aquino kang pinakauli nga DFA chief sa idalom sa Duterte administration ang ginkonfirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ining ginkonfirma ni Cruz Angeles ang appointment ni Locsin bilang Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Santo naman sa appointment papers nga napitsan Agosto 30, ining si Locsin ang makaangkon man sa jurisdiction sa Ireland, Isle of Man kag Bailiwick of Jersey and Guernsey. Sunod sa dokumento ining si Locsin ang makaangkon sa sweldo kag emoluments kag isa ka Chief of Mission Class 1. Sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ukon sa bahin sang nagligad nga administrasyon, ining si Locsin nagserbe bilang permanent representative sa Pilipinas sa United Nations sa 2017 antes ini giningadlang bilang bago DFA Secretary. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, pagapamatian pa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga opinyon sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno tuwi sa face mask policy. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, sangin pamangkot kung maghahatag sang statement si Marcos tuwi sa mandatory nga paggamit sang face mask. Ginpahag sini nga ang Department of Health o DOH ang mga nag-abiso sa presidente tuhoy sa sini nga butang. Suno sa iya dapat man nga maghulat bangod mayara sang intervention sa Secretary of the Interior and Local Government kag inhinyo sini ang Cebu nga i-defer ang ilang plano. Suno diri ginhatagan sang presidente sang balor ang opinyon sang DOH apang pamatian man sini ang tanan. Una na nga nagperma sa executive order si Cebu City Mayor Mike Rama nga nagamando sang optional nga paggamit sang face mask sa sagwa sang capital sang Cebu. Una naman niya ginpahayag sa DOH nga dapat mag-stabilize anay ang kaso sang COVID-19 sa pungsod antes maghukas na sang ang gobyerno sang face mask policy. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kag sabay naman sa mga balita international, balita sa luwas sang pungsod, mas sobra 100 ka mga persona
ang nakalamatay kag linibo ka mga pamalay ang nakalaguba bangon sa pagbaha nga gintuga naman sa launtat nga pag-ulan humalin sa nagsugod ang wet season sa Sudan sang Mayo. Masami nga nagatupa ang makusog nga pag-ulan sa Sudan sa tunga sang Mayo ka Oktubre kag ang pungsod ang nagapatubang sa malala nga pagbaha kada tuig ang ginatuna naman sa pagkaguba sa mga propiedad, infrastructures kag mga pananom. Sang tiliten nga bulan nagdeklara ang Sudan sa state of emergency bangon sa pagbaha sa anom ka mga estado sunod sa kay Abdelrahim, tagpamaba sa National Council for Civil Defense sa Sudan, nagdangat na sa 112 ang numero sa mga nagtalaliwan bangon sa pagbaha kag pag-ulan. Kabugusan nga 34,944 ka mga pamalay ang totally damaged, kag 49,060 ang partially damaged. Sunod sa United Nations sa pagbaha, ang nakaapekto na sa kapin 226,000 ka mga pumuluyo sa Sudan. Nagpaanda naman ang UN nga ang pagbaha sining tuig posible makaapekto sa 460,000 ka mga persona. Kag sa ato na katapusan nga balita international, isa ka private Cessna plane na nag-crash sa baybayon sang Latvia Domingo sang gabi sunod sa rescue service sang Sweden matapos nga nag-scramble ang mga jets sang NATO agad nga sundon. Ang ginuusoy isang nasambit nga eroplano, ang Austrian registered Cessna 551 aircraft na nagabiyahe nagikan sa Jerez sa southern Spain kag nag-take off ini alas 12:56 GMT apang wala sang destinasyon sunod sa Flight Radar 24 website. Nagliso pa ini sa makaduha ka beses sa Paris kag Cologne antes nagpadulong sa Baltic. Naglabay malapit sang Swedish nga isla sang Gotland. Ini ang lista sa tracker. Alas 17:37 GMT matapos makitaan ang amat-amat nga pagkadula sa kadasig sini kag altitude. Sunod sa tagpamaba sang rescue service ang Sweden, ang eroplano nag-crash sa baybayon sa naminha nakatungdan sa banwa sang Ventspil sa Latvia sunod sa isa ka Lithuanian Air Force spokesperson. Nag-take off ang isa ka NATO fighter aircraft agud nga sundan ang eroplano. Sunod sa Swedish Rescue Service, ilagin report nga wala sang maskin sino nga makitaan sa cockpit sang Cessna. Ang fighter aircraft ang nagikan sa NATO Baltic Air Police Mission sa Mari Airfield sa Estonia. Samtang sa aton sinibalita sa negosyo, maayong nga balita, bukod matapos ang duha ka semana nga pagsaka sa presyo sang gatong, makaginhawa sang madalom ang mga motorista sini nga semana bangod sa ginalauman nga rollback. Yari ang report kaupod si Bombo Jerry de los Reyes. Bombo Jerry, come in. Sa balita sa negosyo, matapos ang duha ka semana nga pagsaka sang presyo sang gatong, makaginhawa sang madalom ang mga motorista sini nga semana bangod sa ginalauman nga rollback. Sa projection sang Unioil ang kada litro sang diesel ang posible nga mabuhinan sang 1 peso and 50 centavos, tubtob 1 peso and 70 centavos kada litro. Magadubo naman ang kada litro sang gasolina sang 2 pesos and 50 centavos, tubtob 2 pesos and 70 centavos, samtang ang kerosene ang may rollback man nga 1 peso and 80 centavos kada litro. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang pagdubo sang presyo sang produktong petrolyo ang bangod sa COVID-19 lockdown measure sa China, kag bangod sa mga payag sang Estados Unidos kag European Central Banks nga nagasignal sang mas agresibo nga interest rate hikes bangod sa temper inflation. Masami nga ginanunsyar sa mga oil companies ang fuel price adjustments kada Lunes kag ginaimplementar pagkasunod nga adlaw. Sa aton nga foreign exchange rate, ang US dollar ay may baylo nga 56 pesos and 36 centavos, ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 18 centavos, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 14 pesos and 19 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos, kag ang euro ang may baylo nga 56 pesos and 6 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 71 pesos and 10 centavos, ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 85 centavos, tubtob 72 pesos and 5 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 81 pesos and 23 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, matapos ang duwa ka tuig nga pagsuprer sang leg injury, liwat nga nakuha ni Junmar Fajardo ang iyang place bilang best player sa PBA. Ang center sang San Miguel ang nakakuha sang best player of the conference honors sa 2022 PBA Philippine Cup kay nagpanguna sa kadalagan sang Beermen sa ilang nga title clinching game 7 nga kadalagan batok sa TNT Trupang Giga. Nakapasulod ini isang 19 ka puntos, 18 ka rebounds, kag 5 ka assist, kag nakuha ang 8 ka sa 11 sining nga field goals. Ginhingadlan bilang MVP sa final si Fajardo ang nakakuha sang 19 points, 16.6 rebounds, 2.7 assists kag 1.1 blocks per game. Ini na kaapat nga higayonan niya nakakuha sini ang finals MVP honors kag nagtupungan na Sanday LA Tenorio, James Yap kag Danny Siegel nga maragtas ang liga. Mas nangin espesyal ang nasambit nga achievements para kay Junmar bangod nakitaan ini personal sang iyang nga amay. Gindedicate naman ni Fajardo ang iyang nga season sa iyang nga iloy nga si Marites nga nagtaliwan sa Oktubre. Pasalamatan man siniyang presensya sang iyang nga amay sa hampang. Una na nga ginanunsar ni Fajardo nga magatukod din sang isa ka fundraising campaign agud niya hatagan sang honor ang iyang nga amay kag magadunar sang kwarta sang kada puntos, rebounds kag 3-pointer. Nagpromisa man ini sang donasyon nga 100,000 pesos kung makasulod ang San Miguel sa finals. Samtang sa mga nagahulat sa wedding video na Jason Abalos ang nagrense beauty queen Vicky Rushton para sa aton sining balita sa entertainment. Malantaw na gidman ang nasambit ka video matapos yung pagwa sang official photographer, videographer. Iyari ang report sa liwat. Kaupo si Bombo Jari de los Reyes. Sa liwat, Bombo Jari, come in! Entertainment, ginpagwa na ang wedding video sa aktor nga si Jason Abalos kag negrense beauty queen nga si Vicky Rushton 3 kaadlaw matapos opisyal ang mga ini nga ginkasal. Makitaan sa YouTube channel sang Nice Print ang malapit na 10 ka minutos nga clips sang couple nga nangin emosyonal sa seremonya. Ginpakigbahin man ang mga clips sang ilang mga preparasyon antes ang kasal, kasubong man ang pila ka mga touching scenes sa reception. Si Abalos kag Rushton ang nagbayluhanay sang wedding vows sang Setyembre 1, Huwebes sang hapon sa San Antonio de Padua Parish sa Silang Cavite matapos ang masobra isa ka dekada nga pagupdanay. Sila ang na-engage sang Setyembre tuig 2021 kag ini ang ginanunsyar sang tinalikdan lamang nga Hunyo. Ginpakigbahin sang mga ini sa publiko ang ilang relasyon sang 2011 apang nagsugod sila sa pagdate sang 2010. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang itlog ang masamay nga ginakaon sang mga Filipino. Madamo ang sang makuha nga sustansya sa itlog ilabi na para sa lawas sang tawo. Una, mas mataas ini nga kalidad sang protina. May good cholesterol kag mayara sang madako nga vitamin D. Agud nga aton mahibaluan nga ang itlog ang aton nga ginbakal ang bag-o. Dapat pagbutang sini sa tubig, ini ang nagalugdang. Apang kun ang itlog ang naglutaw-lutaw, ini ang daan na. Mayara sang 13 ka benepisyo kay importante nga mineral ang itlog. Suno kay Dr. Ana, kung kita ang magkakaon sang duha ka itlog, mayara kita sa makuha nga 82% nga vitamin D, 50% nga folate, 25% nga riboflavin, kag 40% nga selenium. Samtang sa aton sining balitang espesyal, ginpakigbahin sang pungsod India ang nahimo sini nga first indigenous nga aircraft carrier ang INS Vikrant sa nagligad nga Biyernes pagasundan sa India ang UK kag China sa lista sa mga pungsod nga mayara sa isa kung masobra pa nga aircraft carrier nga nahimo sa sulod sang kung ila sini iya nga mga pungsod. Sunod sa kay Prime Minister Narendra Modi, ang carrier ay nagatang sa bago nga pagkilala sa nasyon. Adugang paniya mabudlay man ang ilan sini nga goal bila isa ka determinado nga pungsod wala sa imposible para sa ila sa karon nga nagapanay ng India sa pagpanglakaton nga mangin isa ini ka madalagon nga nasyon. Sa kabugaton nga kapin 40,000 katoneladas ang Vikrant makitaan nga medyo magamay
kung ikumpara sa may Vaikam Ramaditya, ang Soviet carrier, ang inbakal sa India gikan sa Russia. Apang ginadayaw sa mga analysts ang potential horsepower suni. Gilalantaw nga sa mga masunod nga tuig, ang Vikrant ang magadala sa kapin 30 ka aircraft, MiG-29K fighter jets, kama helicopter, kaangay man sa mga defensive systems nga surface-to-surface air missiles. Mayara man sa kada sigon nga 32 miles per hour o kon 52 kilometers per hour nga may range sang 8,600 miles o kon 13,890 kilometers. Gani ini ang ginakabing isa ka mensahe gikan sa India nga mayara sila sang kabaskugon sabay sa aircraft carriers nga may paagi nila sa pagdominar sa mga malapit sa Indian Ocean. Sunod sa former US Navy Captain nga si Carl Schuster, ang pungsod may ikasarang na nga maka-influensya ka makakoordinar sa mga security solutions sa pagatubang sa regional concerns sa bahin sang sa Subo nga mayara na sila sang kapasidad nga mangin independent kung gustuhon. Bangod sa COVID-19 pandemic, nangin maduga ang pag-construct sang carrier ship, adugang pa sa mga kinanglanong nga pag-ilis sa mga disenyo kag sa bahin sang features apang sa tuig 2009 ginbunyagan sa ngalan nga Vikrant kang unang ginpagwa sa tuig 2013. Adugang pa ni Schuster mayara na sa expertise ang pungsod sa paghimo sa madason nga carrier sang madasig kag mayara sa mas manami nga designs. Philippine Standard Time 40 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo kag subong adlaw sa pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition sa adlaw sa Lunes, Setyembre 5, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Aha, feel na ang panahon sa Yuletide season sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Bayara kita sang 111 kadlaw, 111 days to go before Christmas. Kag Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis ay ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo state visit. Normal sa isa ka presidente sang estado sa iban nga pungsod magabisita kag magakanto makigsugilanon sa kasubong niya nga pangulo kung paano mapatinad ang pangabuhi sang tawo. Kabay pang iya pagbisita sa Singapore kag Indonesia, may mayong balita siya nga madala. Labi na gid sa aton seguridad kag ekonomiya nga amo iya katuyuan nga ginapunteriya. Kabay mapapagon pagid nato ng aton nga relasyon sa kaiping naton nga nasyon. Labi na gid sa aton mga OFW nga sa ila pungsod nagatrabaho. Kabay ka sa pagpauli sang aton presidente sa pungsod, may dala nga mayong balita kag hindi kalisod. Kabay pa may ara sa mayong balita nga pagadalon nga malipay man ang mga Pilipinoon. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang gipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes sa Petsa 5 sa bulan na sang Setyembre sa mga tig 2000 vendors. Unang adlaw sang Lunes sa ikasyam mga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 111 na days to go before Christmas. Kada siglangin sa mga inadlaw daw ginaala sa mga inoras. 111 diya sa lang banwa na binin antes ang adlaw sang Paskwa. Subong nga aga manginakaw po ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta la sa 7 ang atak na subong nga aga. Sudulong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Arestado na ang isa ka miyembro sa New People's Army nga nagapangatubang sa kaso nga murder dira sa may banwa sa Hinubaan pagkatapos ng siya ang ginaserbihan sa mandamiento di aresto. Ang kalabanan na diri banwa nga inang drabra nagugatang ini nga kaso nila because sila ang laki pa diri sa mga miyembro sa ribalde nga grupo nga nag-ambush or nagpataya sa mga miyembro sa Philippine Army. Sa piyak kalinya, mga detalye sini Bomo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Ma'am Merlin, isa ka babae nga ginakilala man no nga membro sa New People's Army o kon Communist Terrorist Group CTG. Ma'am Merlin dito sa Purok 7, Barangay Bulwangan, Banwasang Hinubaan. So ini siya Bombo Erlin ang ginkilala or ginkilala kay Dayen Zamora. Dayen Zamora, 36 anyos, kag residente sang among Purok, Barangay Kagbanwate. Bombo Erlin ang iya sini nga kaso murder no kag issue ini sang judge o kung si Honorable Judge Rodney Magbanwa as presiding judge man sa Regional Trial Court Branch 61 no sa siyudad sang Kabangkalan. Susubong sa kasudiya sang Hinubaan Municipal Police Station no para sa iyaning proper disposition. May bail ni siya Bombo Erlin pa. 120,000 pesos. Okay, sige. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, sa Bomberlin, ini si Bombo Grace and Labaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Sing minuto sa Banwa na bilin natin sa alas 7 sa aga. Ginaremind nato ng katanong sa mga taga-daog sa studio draw para sa weekend number 5 sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022. Subong nga ng agay kapanagtagang yun sa nga premyo. Magapadulong nga diri sa ato ng studio antes sa alas 9. Subong nga aga magadala sang valid identification card with a picture. Iba photocopy na ninyo nga daan pero dalon gid ninyo diri ang inyong original nga valid identification card duha ka bilog. Aton nga pagpanginbulahan sa first prize winner nga si Pauline Taton sa nga Block 2 Lot 3 Gardenville Subdivision Barangay Tangoba diri sa syudad sa Bacolod. Magabaton sa nga 5,000 ka pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. Aton nga second prize winner, Maria Rona Hardinico sang Para Uno, Bagos City, Negros Occidental. Magabaton sang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. And syempre third prize winner, Rafaela Infante sang 4th Road, Aluna na Yulo Extension, Bacolod City. Magabaton sang 3,000 pesos nga cash kag suwang man 1,000 ka pesos ang balor sa gift pack.
Ang ato na sining mga taga-daog sa online activation sa enhanced swerte sa palengke promo. Sa hanggang tinalik na ng semana, magabato na sa 3,000 pesos nga cash bilang first prize winner si Jelena De La Torre sang 172 Ruby Street Street Banwa dra sa may barangay Tangob sa may syudad sang Bacolod. And ito sa nga consolation prize winners nga magabato na sang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack Denmark Boulevard sang sitio Balingasag, barangay Masulog, La Castellana kag Jess Marcayi sang Proc Magnolia, barangay 7 syudad sang Bacolod. So again, pati kayo nun sa mga gangato na sining mga parang awarding sa ato ng mga taga-daog kaya sang tinalikdan ng Sabado araman kita dra sa may Silaya City Public Market para sa ato ni kalimang market draw sang enhanced swerte sa palengke promo 2022. Ato na sining mga taga-daog Roslyn De Leomo sang barangay 35 Bacolod City nagabato na sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Alicia Gloriana sang barangay Zone 5 Silay City, Gina Tuya sang Silay Public Market, Ami Pobara sang Hacienda Puyas 2 Silay City, Maria Noria Ruby sang Sitio Paradise Silay City kag Marelia Roselio sang Freedom Boulevard, barangay Bambola Kasyurad sang Silay. Kaya ini bulig sang Bomba Radio Philippines kag syempre pagpasalamatan nato na sa ato na sining mga maukod kag mapisa nga mga taga pasakopa diri sa ato na sining promo kag pagpasalamat man nato na sa palayon yung pagsuporta sa ato na sining mga programa kag proyekto diri sa Bomba Radio Philippines. Kabugosan nga 6.5 million pesos ang igapanagtagang premyo nationwide sa ato na sining enhanced swerte sa palengke promo. Balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. 1 minuto pa naman nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga Banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka Banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapataho sa lumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Setyembre 5, taong 2022. 111 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos makikipagpulong ngayong araw kay Indonesian President Joko Widodo. Pakikipagharap kagabi sa Filipino community naging makulay. Ang pakikipagkita naman ni Pangulong Marcos sa Filipino community sa Indonesia nagpapakitang prioridad ng administrasyon ang kapakanan ng mga OFWs ayon yan sa Department of Migrant Workers. Si Press Secretary Trixie Cruz Angeles naman hindi raw tiyak kung matatalakay ang Veloso case sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa Indonesia.
Ang COMELEC naman muling nagpaalala sa filing ng COC para sa barangay at sangguniang kabataan election sa susunod na buwan. Ang kamera maghahanap daw ng pondo namang pambili sa mga body-worn cameras na gagamitin ng mga law enforcement agencies sa kampanya laban pa rin sa iligal na droga. Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes inaasahang magsusumiti ng committee report kaugnayan sa isinusulong na charter change sa katapusan ng taon. Samantala, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council patuloy itong assessment sa epekto ng Bagyong Henry na paulat na namatay. Umabot na po sa isa. Sa ating international news, ang China binalaan ng Amerika dahil sa pagbenta ng armas sa Taiwan. Si Pope Francis naman pinangunahan ng beatification ni Pope John Paul I. Sa atin pong sports, balitang Pilipinas sa football team, ang national team ng Pilipinas may 4 na bagong miyembro na sasabak sa friendly game nila kontra pa rin sa New Zealand sa araw ng Miyerkules. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Itinuturing daw ni Department of Migrant Workers o DMW Chief Susan Toots Ople na symbolic ang pagkikipagkita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Filipino community sa Indonesia. Ayon po kay Ople, ipinapakita kasi nitong prioridad ng kasalukuyang administrasyon ang kapakanan ng mga overseas Filipino workers o OFWs. Sa ngayon, nasa 7,448 mga Pinoy ang nasa Indonesia base na rin sa pinakahuling data po ng Department of Migrant Workers. Karamihan sa mga Pinoy ay may hawak na managerial at technical o itong professional level positions gaya ng company directors, engineers, accountants, supervisors at mga guro na nasa Indonesia. Una rito, hiyawan ang mga malubong po mula sa mga Pinoy sa Jakarta, Indonesia ng masilayan si Pangulong Marcos na nakipagkita nga sa Filipino community na bahagi ng kanyang unang araw na state visit doon kahapon. Mainit ding winelcome ng mga Pinoy si Pangulong Marcos sa inorganisa nilang event sa Fairmont Hotel na nasa kabisera ng naturang bansa. Mistulang nangampanya rin ang Pangulo nang humarap ito sa mga Pinoy dahil sa lakas ng hiyawan. Samantala, ayon naman po sa Department of Foreign Affairs o DFA noong 2021, ang remittances mula sa overseas Filipinos sa Indonesia ay pumalo sa 17.5 million US dollars o katumbas po yan ng 875 million pesos. Una rito ay naging vocal ang Pangulong Marcos sa kanyang mga plano para siguruhin ang kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Kabilang na po rito ang automation ng kanilang mga kontrata at One Repatriation Command Center baging ng National Reintegration Program. Pansamantala naman munang hahalili si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos habang nasa ibayong dagat ang Pangulo. Kahapon nang itinalaga ito bilang officer in charge ng bansa kasunod ng state visit ni Pangulong Marcos Jr. sa Indonesia at Singapore. Ito ay batay sa isang kopya ng Special Order No. 75 na nagtatalaga kay Duterte bilang officer in charge. Inilabas ng Office of the Press Secretary sa media noong September 4. Umalis si Pangulong Marcos ng bansa patungong Indonesia upang ilagay ang Pilipinas sa isang posisyon kung saan mayroon tayong malakas na alyansa at malakas na pakikipagtulungan na kinakailangan para makalabas tayo sa post-pandemic na ekonomiya. Pagkatapos sa kanyang pagbisita sa Indonesia, pupunta ang Pangulo sa Singapore kung saan inaasahang aani rin siya ng mga investment deal na naaayon sa mga prioridad ng kanyang administrasyon. Kaugnay ng pagbisita ng Pangulong Marcos doon po sa Indonesia, hindi raw sigurado itong si Press Secretary Trixie Cruz Angeles kung matatalakay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at Indonesian President Joko Widodo ang kaso ng Pinay na si Mary Jane Veloso na nasa death row sa Indonesia dahil na rin sa
sa kasong may kaugnayan po yan sa droga. Kasabay na rin ito ng state visit ng Pangulo nga sa naturang bansa. Ayon po kay Angeles, napakasensitibo raw kasi ng naturang issue. Gayunman sakaling mayroon daw update sa naturang kaso ay agad naman itong ipagbibigay alam ng pamahalaan. Una rito sinabi ng Department of Migrant Workers na mangunguna raw ang Department of Foreign Affairs o DFA sa paghawak sa kaso ng Pinay. Ayon po kay Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople, ito ay sa kadahilan ng ang DFA daw ay mayroong institutional merit at mayroon pong idea sa status ng naturang kaso. Baliban dito, isinasaalang-alang naman daw nila ang kahalagahan ng pagsasalita na mayroon lamang iisang boses para sa napakasensitibong kaso. Una rito, ibinihagi po ni Ople ang sulat ng mga magulang ni Veloso kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na humihiling na gumawa ng paraan para mapauwi na si Mary Jane sa ating bansa. Ang naturang sulat ay ipinadala na raw sa DFA. Kung maalala, si Veloso po ay kasalukuyang nakadetines sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking. Mariin naman nitong itinanggi ang mga kaso laban sa kanya at sinabing na pag-utusan lamang ito na dalhin ang kontrabando na nakasilid sa suitcase. Ang naturang suitcase ay naglalaman ng 2.6 kilograms ng heroin na natagpuan sa kanyang luggage sa Yogyakarta Airport noong taong 2010. Sinampahan naman ng reklamo ang kanyang mga recruiter na sina Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao ng human trafficking at illegal recruitment maging ng estafa cases. Noong April 2015, nakatakda ng isa lang sa firing squad si Veloso pero sa mga huling sandali ay umapela noon si dating Pangulong Noynoy Aquino III. Pinagbigyan naman ito ni Indonesian President Joko Widodo matapos mahuli ang mga recruiters ng OFW. Samantala, ano kaya itong mga event ng Pangulong Marcos ngayong araw? At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Inaasahan Bombo Gerald Bombo Jane na magiging produktibo itong araw na ito. Actually, kahapon yung unang araw ng pagdating ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Indonesia at ito yung pangalawa pero yung kanyang official duties ay ngayon pa lamang magsisimula at tatagal yan hanggang bukas. Inaasahan nga na magiging produktibo ito dahil ngayon yung kanyang pakikipagpulong kay Indonesian President Joko Widodo, yan ay may kaugnayan sa ilang mahalagang usapin. Target umano ng kanyang pagdalaw na palakasin pa ang bilateral relationship at partnership sa 73 taon na umiiral sa pagitan ng dalawang bansa. Pag-uusapan din ng dalawang leader kung paano ang magiging pagtutulungan sa mga bagay ng security, defense, trade at investment pati na yung usapin tungkol sa kultura. Patitibayin din ang people-to-people ties kasabay na rin ng pagpapalakas ng turismo at yung business travel na kapwa isinusulong sa dalawang bansa. Sasaksi ang Pangulo at ang Presidente naman ng Indonesia sa paglalagda ng mahalagang kasunduan na magbibigay ng pundasyon para sa ugnayan sa susunod na 5 taon at sa mga darating pang panahon kahit tapos na ang termino ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Narito ang ilan lamang sa naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagharap sa Filipino community. Mo po bilang Pangulo ay tinanggap nung last June 30, tinanggap ko ang pag-anyaya ni Pangulong Joko Widodo na bumisita sa ating karatig bansa na Indonesia na nagsisilbing pangalawang tahanan ninyong lahat. Bukas, tomorrow, I will meet with President Widodo and we will strengthen further ang ating bilateral relationship and partnership na 73 years na tayo na magkapartner ng Indonesia. At pag-uusapan namin sa ating dalawang bansa kung paano tayo magtutulungan sa bagay-bagay ng security, defense, trade and investment at saka kultura.
At patitibayin pa natin ang tinatawag na people-to-people ties na dinadaan natin through tourism and business travel. We-witness din kami ng pirmahan ng mga importanteng agreement na magbibigay ng pundasyon sa ating pagpatibay, sa ating pagkapartner sa Indonesia para sa susunod na 5 taon at sa darating pa na ilang taon pagkatapos niya. Yan ang mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagharap sa Filipino community. At talaga namang naging makulay at tama yung sinasabi mo kanina, Bombo Gerald, nagmistulang bahagi ng campaign period. Talagang napakataas ng energy ng mga kababayan natin sa kanilang pagkikita-kita. Ito yung kauna-unahan na pinuntahang bansa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nang siya ay maupo sa pwesto. Kaya naman ay tuwan-tuwa yung mga kababayan natin sa naturang bansa. Karamihan pala dito ay matagal na rin na doon nagtatrabaho, Bombo Gerald. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Fur ay gumawa ng Cherry First Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Fur na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Fur Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Malagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Oo, yung inaabangan din dito, Bombo Dennis, ano yung pagpupulong ni President Joko Widodo sa Pangulong Marcos itong issue kay Mary Jane Veloso. May update na ba? Sapagkat kahapon ay medyo umiwas itong si Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa pagtalakay dito, Bombo Dennis. Actually, Bombo Gerald, wala dun sa mga topics na pag-uusapan yung tungkol kay Mary Jane Veloso. Dahil ito umano ay nando na sa kanilang korte dyan sa Indonesia, habang dito naman sa Pilipinas, sa panig ng Pilipinas, ang nagpapacilitate nito ay ang DFA sapagkat ito'y malalim na usapin ito, Bombo Gerald, tungkol sa mga policy at hindi naman po pwede na basta mabaliwala yung batas din doon sa naturang bansa sapagkat ito yung may kinalaman sa matinding paghihigpit din ng Indonesia sa usapin ng illegal na droga. Yun nga lang, ang kinukonsidera dito ay buhay at si Mary Jane ay sinasabi nga ng maraming nakakausap natin na nakatutok din dito sa kaso na ito na biktima rin ang ating kababayan na si Mary Jane. Yun nga lang, may mga proseso at syempre hindi sa Pilipinas ito, sa Indonesia ito at may hiwalay silang batas, hindi kagaya ng umiiral sa Pilipinas. So titignan natin kung baka sakali ay mabanggit at kung magkaroon ng development, Bombo Gerald. So anong oras pala, Bombo Dennis, yung event ngayon ng Pangulong Marcos dyan pa rin sa Indonesia, Bombo Dennis? As early as 8 o'clock this morning, may mga aktibidad ng Pangulo at kabilang na nga dyan yung pakikipag-usap niya kay Indonesian President Joko Widodo at yung pakikipagpulong din dun sa mga negosyante na posibleng mag-invest dito. May mga kasama ring negosyante ang Pangulo na makikipag-dialogo dun sa kanilang mga posibleng maging partner dyan naman sa naturang bansa at punong-puno ang schedule ng Pangulo ngayong maghapon, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Umaasa naman daw itong ama ni Mary Jane Veloso nga na kakausapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Indonesian President Joko Widodo para mapauwi na itong kanyang anak dito sa Pilipinas. Ayon kay Mang Cesar Veloso, sana raw ay maging daan itong pagbisita ni Pangulong Marcos sa Indonesia para matuldukan na itong pagkakabilanggo ni Mary Jane sa loob ng 12 taon na po yan. Malaki rin daw kasi ang epekto para sa pamilya ni Veloso ang pagkakakulong na ng matagal ng 37 years old na si Mary Jane. Inalala rin nito ang ilang ulit na raw na humingi ang kanilang anak ng pera na ipapadala sa kanyang anak. Kaya naman ay panay daw ito utang.
Baging ang dalawang anak daw ni Veloso ay apektado na rin dahil sa tagal na nakakulong ang kanilang ina. Nagdesisyon na rin daw itong kanyang panganay na anak na ngayon ay 20 anyos na tumigil na lamang sa pag-aaral kasunod ng pagtatapos sa high school dahil sa pambubuli ng mga klase dahil sa sitwasyon ng ina na sinasabi daw ng kanyang mga classmate na kriminal. Kung maalala nga, bumiyahe pa mula sa Nueva Ecija si Mang Cesar patungong Manila noong Biyernes para ipaabot personal itong sulat sana kay Pangulong Marcos na umapela nga ng tulong. Magandang balita naman para sa mga motorista dahil asahan bukas ang rollback sa mga produktong petrolyo. Ayon pa sa mga energy sources, nasa 2 pesos and 60 centavos hanggang 2 pesos and 90 centavos ang tapya sa kada litro ng gasolina, habang nasa 1 peso and 60 centavos hanggang 1 peso and 90 centavos naman sa bawas kada litro ng diesel. Ang kerosene ay meron ding rollback na 1 peso and 80 centavos hanggang 2 pesos kada litro. Karaniwang inaanunsyo ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad yan sa araw ng Martes. Una rito sinabi ng mga industry expert na sa ngayon mahirap pa raw sabihin kung tuloy-tuloy na ang mga ipatutupad na rollback. Sinabi ng mga energy sources na nakadepende pa rin daw sa Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC ang pagsipa o pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo. Bombo Weather Update. Malaking bahagi pa rin daw ng Luzon nga itong maapektuhan nitong sama ng panahon kahit papalayo na ng papalayo itong bagyong si Henry. At kaugnay niyan ay muling pinaalalahanan ng pag-asa ang ating mga kababayan sa Northern Luzon na makakaranas pa rin ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Ayon nga kay weather specialist Alzar Aurelio, hahatakin pa rin ng nagdaang bagyong Henry ang habagat na magpapaulan sa Luzon. Dahil dito makakaranas parang pag-ulan ang malaking bahagi ng Northern Luzon ngayong araw. Kasabay nito pinaalalahanan ng pag-asa ang mga residenteng nasa mabababang lugar na manatiling mapagbatsyag dahil na rin sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Kaugnay niyan, pakinggan natin si weather specialist Alzar Aurelio. Itong ating magiging lagay na panahon sa araw na ito. Si Bagyong Henry ay tuloy na pong lumayo sa ating bansa, pero hinahatak-hatak pa rin ang southwest monsoon o habagat. Kasalukuyan, ang habagat o southwest monsoon ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya ngayong araw makakaasa pa rin tayo ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Kaya sa araw nito, dahil sa habagat, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Bataan at Zambales. Samantala, ang lalabing bahagi ng Luzon ay inaasahan po natin ang maganda at maliwalas sa panahon, maaraw, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Yan po si Pag-asa Weather Specialist Alzar Aurelio. Samantala naman, grupo ng mga bus pinapabili sa LTFRB ang hirit nilang taas pasahe. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Minamadali ng mga transport group ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa pag-aproba ng kanilang hirit na dagdag pasahe. Ayon kay Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o LTOP President Orlando Marquez, na kung maaari ay magkaroon ng pagpupulong ang LTFRB at mga transport group. Base kasi sa petition nila na mayroong 4 na piso ang hirit na dagdag pasahe para sa mga ordinary trips habang 7 pesos naman ang aircon condition trips. Paliwanag pa nito na kung sila man ang masusunod, ayaw nilang magtaas ng pamasahe dahil maraming mga pasahero ang apektado. Kung ano yung pamasahe kasi ako daladala ko dito yung automatic fare adjustment formula ng LTFRB. Sa tingin ko po ito, dahil hindi pa naapektahan po ito, hindi na po kami ang mag-uusap, kundi nakapalit na rin kami ng pamasahe noong nakaraan na pumalo po ng may hit sa piso ng one-time big time. So nagpalit na po kami ng 15 pesos noon.
Kaya lang sa ngayon mo na 11 pesos po yung ating pamasahe. Kami po ay pinag-usapan namin nila Pigudap, nila Paray, Covid Martin, dahil nga mayroon na po tayo per adjustment formula na nagawa namin ang memorandum circular ng LTFRB na sa kanila na po ang bola. Pag-uusap ng LTFRB at pag-uusap ng DTI at saka DOE at saka yung MEDA. Kasi yan po ay talagang kami ay ginagalan namin yung memorandum circular na ginawa po ng LTFRB dahil mayroon na pong matagal na ginawa ko dyan ng memorandum circular. Na po yan ang mag-design dahil kami kung itataas dahil kung titignan natin po ma'am yung presyo doon sa aming pag-akyat na ngayon dahil malaki nung nakaraan, Martes, yung 6 pesos and 10 centavos, ay papalo na po dapat ang minimum na 15 pesos. Pero hindi po kami doon nakatingin. Ang tinitignan namin kung paano yung mga mananakay namin. Kailangan magtulungan po kami, maintindihan po kami dahil po pag tumaas po yung fuel, yan po yung basihan ng spare parts. Pag bumaba yung fuel, si spare parts nakatingga doon sa taas. Kaya yun po, ngayon po ba tataas naman po ng ating mga commodities, hindi na lang po yung spare parts. Kaya sana ho ay iset ng pag-uusap para magkaroon po ng tinatawag na win-win solution sa LTFRB. Kaya nananawagan po kami kay Ma'am Chinoy, kay TV, ng Executive Director ng LTFRB, para sa ganun po ay mapag-usapan para hindi naman po kawawa, mahirapan yung aming kamag-anak namin yan. Yung sumasakay, kamag-anak namin yan, kapitbahay namin yan. Ayaw namin po magalit sa amin. Dapat po sa tama. Para po hindi na po tumigil yung mga driver dahil pagka yung driver ay walang kikitain, sigurado magkakalpintero na naman yan. Magmamaso na naman yan dahil may sigurado sa swing ng amalan. Pag nag-overtake ng 2 oras, 4 na oras, mas malaki na yung kikinikita niya kaysa pag bumalik ko. Sana ho, huwag na po tayong bumalik sa ganun. Umaasa din to na magkaroon ng magandang paraan ang iba't ibang local government unit sa paghuli ng mga traffic violators kasunod ng temporaryong pagpapatigil ng Korte Suprema na ipinapatupad ng No Contact Apprehension Policy. Kaya kami po, ang tawag namin doon ay nagiging katasan dahil nga unang-una, yung kasalanan ni Pedro, si Juan ang magdurusa. Pangalawa ho, hindi po dapat na i-stage yung registration dahil ang traffic violation wala po sa requirements na kung mayroon kang violation na traffic violation ay i-stage mo yung registration. Di mawawalan ngayon ng koleksyon ng ating gobyerno. So malaki ho ang na-delay. Yung pong payment sa pag-renew ng mga registration sa mga nahuli po na hindi kasalanan ni operator, ang nagkasala, si driver, si operator ang nagdusa. So hindi makapag-rehistro. Kaya ito pong nangyari na ito, dapat po pinag-aralan mabuti ng LTO na huwag ganun. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa Kongreso, nagpapasalamat sa Korte Suprema, na sana po ito ay gusto namin pero dapat talakayin po sa Kongreso at Senado para sa ganun po ay may patupad yung tamang batas dahil nga po iba-iba ang penalty. Iba ang penalty sa LTO, iba ang penalty sa local government, iba ang penalty sa MMDA. Ang ginagamit nitong tatlong ahensya, Republic of the Philippines, City of Manila, Republic of the Philippines, City of Quezon City, Republic of the Philippines, Metro Manila Development Authority. Bakit iba-iba ang penalty sa pare-parehas na mga violation? Kaya sana ho, hindi na wag naman kayo magagalit dahil kami po bilang isang lolo, bilang isang magulang, ay inilalagay lang namin po sana sa tama po na kailangan desisyon po ng Kongreso at Senado at i-certified ng Department of Finance, yan po ang tamang sistema. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tahasang inamin ng Office of the Press Secretary o OPS na walang budget daw itong para labanan ang pagkalat ng maling impormasyon o yung tinatawag na fake news.
Ito ang sagot ni Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles sa tanong ni Albay Representative Edsel Lagmana kung mayroong partikular na pondo ang opisina nito kaugnay sa pagkalat ng fake news at disinformation. Ayon kay Angeles, wala silang budget sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program o NEP. Ngunit inihayag nito na nagdodoble kayod anya ang kanilang mga empleyado para bantayan ang mga social media platforms. Tinanong naman ni Lagman si Angeles kung susuportahan nito ang isang panukala na isama ang social literacy skills sa curriculum ng elementarya, high school at tertiary education. Tungkol ni Angeles na 100% daw na bahagi ng kanilang programa para sa digital media ang media literacy at ang fact-checking, kaya kung mayroon anyang panukala si Lagmana ay tutulong ang kanilang tanggapan. Sa iba pang balita, sisimula na ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang hakbang na i-digitize ang mga laro sa loto. Layo nito ay upang higit na mapalaki ang makita at madagdagan ang pondo ng PCSO para sa mga charity works. Sinabi ni Mel Robles, ang PCSO General Manager, na ang pag-digitize ng loto ay gagawing mas madali at mas madaling ma-access ng mga bettors ang mga laro. Layunin nito na patasin ang koleksyon ng taya mula sa iba't ibang laro sa lottery. Anya, gagawin na nila itong app-based. Malaking tulong sa PCSO ang pagtaas ng revenue collection mula sa lotto games, gayon din ang small town lottery at iba pang digit games na sinasabing nahihirapan sa pagpapatuloy ng mga charity program nito dahil sa mga buwis na pinapataw sa ahensya. Ikinalungkot pa ni Robles na mga buwis ay naging isang setback para sa PCSO sa pagtulong sa mas maraming mahihirap na tao na naghahanap ng cash assistance para sa kanilang mga medikal na pangangailangan. Samantala po, muling pinaalalahanan ng Commission on Elections sa COMELEC ang lahat ng mga gustong kumandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre na tuloy itong paghahain ng Certificate of Candidacy o COC sa susunod na buwan. Ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, isasagawa sa kabila ng panawagang ipagpaliban nga itong halalan sa Mayo o Disyembre sa susunod po yan na taon. Ang filing po ng COC ng mga kakandidato para sa 2022 barangay at sangguniang kabataan elections ay nakatakdang isagawa sa Oktubre 6 hanggang 13. Pero base sa calendar of activities ng COMELEC, wala namang COC filing sa October 9. Ang election period ay mula naman Oktubre 6 hanggang Disyembre 12 na siya namang hudyat ng duration ng COMELEC gun ban. Ang campaign period ay magsisimula mula Nobyembre 25 hanggang Disyembre 3. Kapag matuloy itong December 5 elections, ang botohan ay magaganap dakong alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ang huling araw para sa paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ay sa Enero 4 sa susunod na taon. Kung maalala, noong nakaraang buwan ay pinagbotohan ng House Suffrage and Electoral Reforms na ipagpaliban ang halalan at nais nilang isagawa ito sa December 4, 2023. Lalo pa raw naging maayos ang pamamahagi ng educational assistance sa ikatlong Sabado. Ito ang iniulat ng Department of Social Welfare and Development matapos maranasan ang magulo at dinumog na pamamahagi ng aid sa unang Sabado. Ayon pa kay DSWD Assistant Secretary at Spokesperson Romel Lopez, naging orderly at ligtas naman daw ang pagsasagawa ng assessment at payout sa mahigit 300 na lugar sa buong bansa. Sinabi ni Lopez na tumaas daw ang bilang ng educational assistance payout sites dahil sa pakikipag-coordinate ng field offices sa kanilang mga local government units para sa karagdagang sites. Sa naturang bilang, nasa mahigit 100 payout sites ay nasa Region 7. Sa ngayon, nasa 89,736 beneficiaries na ang nabigyan ng cash assistance at pumalo na rin sa mahigit 225 million pesos ang cash na naipamahagi.
Samantala po, para na rin sa pagnanais na mapagsilbihan ang mga kwalipikado pero wala namang access sa gadgets at online registration, ilang field offices na po yung nagsagawa na rin ng off-site payouts. Sinabi ni Lopez na ang field offices sa Calabarzon, Mimaropa at Region 6 ay nagsagawa ng pilot test sa off-site payouts. Dahil na rin umano sa direktiba ni Secretary Erwin Tulfo ng DSWD, ang estratehiya ng pagsasagawa ng off-site implementation ay pinag-aralan na rin bilang option para sa mga residenteng nasa malalayong lugar at para sa mga residenteng walang kapasidad na magsagawa ng online registration. Pero binigyang diin po ni Lopez na wala namang walk-in policy ang ipatutupad ngayon para maiwasan ang anumang aberya at para maging ligtas ang publiko, maging ang DSWD employees. Umepela pa rin naman ang tagapagsalita ng DSWD sa publiko na tugunan ang DSWD para tulungan para mapaganda ang educational assistance distribution sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang mga schedules sa pamamagitan ng ipapadalang mga text confirmations. Kasunod na rin ito ng mga lumabas na balitang may nakapila na raw sa mga payout centers kahit sa susunod na Sabado pa sana itong kanilang mga schedules. Umapela rin ito sa publiko na maging matyaga at hintayin ang text confirmation dahil nasa 1,000 raw ang inaabot bago makapag-reply or 1 linggo yung inaabot bago makapag-reply ang DSWD sa kanilang text messages. At dahil sa 2 milyong katao raw itong nag-sign online sa online application ay matatagalan talaga ang DSWD na magpadala ng kanilang tugon. Sa kabilang dako naman, ipinaliwanag din ng DSWD na ang pamamahagi ng educational assistance ay subject pa rin sa assessment ng social workers at yung availability po ng pondo. Ang Kamara naman maghahanap ng pondo pambili ng mga body-worn cameras na gagamitin ng mga law enforcement agencies sa kampanya laban sa illegal na droga. Si Representative Barbers naman sinabing bubuo ng pulisiya para matigil ng pamamayagpag ng mga convicted drug lords sa illegal drug trade. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Aminado ang iba't ibang law enforcement agencies gaya ng PNP, PIDEA at NBI na kulang ang kanilang mga body-worn cameras na gagamitin para sa ikakasang mga anti-illegal drug operations. Layon kasi ng pagsusuot ng body-worn cameras ay para maging transparent ang operasyon, maiwasan ang anumang paglabag sa karapatang pantao, lalo na ang PNP na may kinakaharap ng mga reklamo, ang extrajudicial killings at ang umano'y pagtatanim ng ebidensya. Sa panig kasi ng PNP, mahigit 2,000 ang na-procure nilang mga body cameras at ginagamit na ito sa kanilang anti-illegal, drug at law enforcement operation. Gayunpaman, kulang pa rin ito sa dami ng mga pulis sa buong bansa. Sa panig naman ng PIDEA, may mga na-procure na sila subalit hindi ito sapat at gumagamit rin sila ng mga alternatibong kagamitan gaya ng cellphone at camera. At maging ang NBI ay kaunti lang ang kanilang mga na-procure na body-worn cameras. Ang dahilan dito ay kakulangan ng pondo para sa procurement. Ayon kay House Committee Chair on Dangerous Drugs Board, gagawan ng paraan ng komite para makakuha ng pondo para mabigyan ng mga body-worn cameras ang mga law enforcement agencies, lalo at halos lahat na ng mga bansa sa buong mundo ay gumagamit na nito. Pakinggan natin si House Committee Chair on Dangerous Drugs Board, Representative Robert Ace Barbers. No, so this will solve and answer these issues. So hopefully the committee will try to lobby, to ensure that the law enforcement agencies will be provided with this camera. Kung wala kayong pondo, patay tayo dyan. But we will do our best to ask and lobby for funds for that purpose. Ibinunyag din ng PNP, PIDEA at NBI sa committee brief
ang patuloy na pamamayagpag ng mga convicted drug lords sa kanilang illegal drug trade kahit nasa loob pa ng kulungan ang mga ito. Kaya ayon kay Representative Barbers, panahon na para matigil ang ganitong illegal na aktibidad. Bubuo ng polisiya ang committee para hindi na maipagpapatuloy ng mga convicted drug lords at mapigilan ang kanilang mga illegal na gawain. Binigyang diin naman ng mambabatas na dapat pakatutukan din ng mga ahensya ang pagpasok ng mga illegal na droga sa bansa, lalo at nalulusutan ang mga ito. Muli si Representative Robert Ace Barbers. If all these things are still happening even after incarceration, there really is a big problem. So tingnan natin yun. If the PNP says that mayroon pa rin ganyang klase at nagbibenta pa rin sa loob yung mga sindikatong yan, siguro dapat there's also logic sa proposal ni Secretary Boying Rimulya na ilagay sa malayong isla yan na walang communication, so walang ano. I don't know, maybe we can help them craft some policy on this, Your Honors. Representative Robert Ace Barbers. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Muling nagpaalala po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga residenteng malapit lamang sa mga coastal areas sa Visayas at Mindanao dahil pa rin ito sa toxic red tide. Ayon po sa BFAR, positibo sa ngayon sa toxic red tide ang coastal areas ng Matarinaw Bay sa Eastern Samar, ang coastal waters naman ng Dawis at Tagbilaran City sa Bohol, maging ang Dumanquilas Bay sa Zamboanga del Sur at itong Lianga Bay sa Surigao del Sur. Sa shellfish bulletin nga, sinabi ng BFAR na ang lahat ng klase ng shellfish at itong tinatawag na alamanga na nakokolekta po sa naturang mga lugar ay hindi ligtas para sa human consumption o hindi po yan ligtas na kainin. Pero sinabi naman ng ahensya ng iba pang seafood maliban sa shellfish ay pwedeng kainin, kabilang na dito yung mga isda, pusit, hipon at alimango. Nagpaalala naman po ang BFAR sa mga kakain nito na huhugasang mabuti ang naturang mga seafoods. Ayon sa BFAR, nagpositibo sa paralytic shellfish poison o PSP. Itong tinatawag na toxic red tide ang naturang mga coastal areas na mataas pa rin sa regulatory limit. Nais naman ngayon ng isang senador na magkaroon ng nursing home sa bawat local government unit para sa mga inabandona at mga walang tirahang senior citizen. Sa ilalim ng Senate Bill No. 950, ang Homes for Abandoned Seniors Act of 2012, sinabi ng senador na ang mga naturang nursing homes ay mag-ooperate at magmamanage at imamanage ito ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan naman ng pakikipag-ugnayan ng mga ito sa local government unit. Pero ang mga concerned LGUs daw ang aatasan para magpatayo ng mga naturang nursing homes. Ang naturang measure ay kinuha sa konsepto ng bahay kalinga ng Valenzuela City at ang bahay kanlungan tahanan nila lolo at lola. Itinatag ang bahay kalinga noong 2012 at ito ay 2-story halfway home para yan sa 25 homeless o abandoned senior citizen. Ang 4 na palapag namang bahay kanlungan na pwedeng makapag-accommodate ng hanggang 90 elderly residents ay binuksan lamang noong nakaraang taon. Mayroon namang sariling clinic, physical therapist, psychologist, nutritionist at house parents ang bahay kanlungan na siyang magbabantay sa mga senior citizen. Ang panukalang nursing homes ay dapat makapag-provide ng komportabling living quarters, adequate food at clothing, medical consultation at treatment, healthcare at counseling. Samantala, muling binigyang diin po ng Department of Agrarian Reform itong si Secretary Conrado Estrella III ang pagnanais ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pagpapaganda sa economic life. So yung buhay po ng mga magsasaka sa bansa na siyang prioridad ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi po ni Estrella na nakatakda para pirmahan ni Pangulong Marcos ang executive order na nagpapatupad ng moratorium sa amortization fees at interest loans ng agrarian reform beneficiaries. Kasama na rin dito ang pagsuporta sa intensified provision
ng support services at mapabilis ang pagbibigay ng lahat ng nakatiwangwang na mga lupaing pag-aari po ng pamahalaan. Anya ang executive order ay pipirmahan ni Marcos sa kanyang ika-65 kaarawan sa Setyembre 13 bilang bahagi ng kanyang commitment sa kanyang State of the Nation Address o SONA. Mo naman daw ang tiwala ni Estrella sa pangako ng Pangulong Marcos dahil ang pera daw sana para sa utang at iba pang obligasyon ng mga magsasaka ay pwede nang gamitin para sa iba pang agricultural ventures. Anya, pwede na raw itong gamitin karagdagang puhunan para maparami ang kanilang ani. Tuloy-tuloy naman daw ang pagkikipag-usap ni Estrella sa mga miyembro ng House at Senate at sa tingin naman daw niya ay suportado nila itong measures dahil sigurado naman na malaking tulong ito sa agrarian reform beneficiaries. Sinabi rin itong sa pamamagitan ng condonation ay malilibre na ang agrarian reform beneficiaries sa kanilang mga utang at masasaka na ang kanilang mga lupain ng maayos dahil ito raw ang nagsisilbi nilang personal asset. Maliban rito, sinabi ni Estrella na suportado rin ni Marcos ang pagnanais na magpatayo ng infrastructure facilities, pagbibigay sa mga magsasaka ng farm machineries, mga equipment at inputs at itong pagbibigay sa kanila ng capacity development training. Layon din ng DAR na maibigay na itong natitirang 256,121 hectares ng idle government-owned lands na nasa ilalim po ng Executive Order number 75 series of 2019 na sa lahat ng mga beneficiaries po ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Target naman daw ng DAR sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos at sa susunod na taon na maabot ang 80%. Katumbas po yan ng 743,800 agrarian reform beneficiaries na magkakaroon ng enhanced productivity at family income. Nais din nilang magkaroon ng 85% o katumbas ng 7,800 agrarian beneficiaries. Itong organizations na magkaroon ng stable business operations, maging itong 80% o 1,300 agrarian reform communities ay mapaganda ang business, ecosystem at connectivity. Samantala, patuloy daw na binavalidate sa ngayon ng National Disaster Risk Reduction Management Council ang ulat na isa na ang napaulat na namatay dahil sa bagyong Henry. Ang naturang namatay ay mula raw sa Ilocos Region base na rin sa pinakahuling data ng NDRRMC. Una rito, wala namang napaulat na nasaktan o nawawala sa kasagsagan ng pananalasa ng naturang bagyo na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Pero mayroon namang nasa mahigit 100 na pamilya ang na-displaced o mahigit 300 na katao sa barangay ng Ilocos Region. Sa naturang data, 60 displaced families o 149 individuals ay inilipat sa evacuation center sa rehiyon habang ang 11 displaced families o 30 individuals ay naninirahan naman sa labas ng evacuation centers. Sa ngayon, nasa 8 kalsada at 1 tulay ang hindi para daw madaanan sa Ilocos Region at Cordillera Administrative Region dahil sa epekto ng bagyo. Nasa 27 klase at 9 na work schedules naman ang sinuspende sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera sa kasagsagan yan ng naturang sama ng panahon. Samantala, itong isang komite po sa Senado ay inaasahang magsusumite raw ng report kaugnay sa isinusulong na charter chains sa katapusan ng taon. May report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ngayong araw ng Lunes ay magpapatuloy yung mga pagdinig at syempre yung plenary session ng Senado at ngayong araw ay magkakaroon ang pagdinig yung Senate Committee on Science and Technology na pinangungunahan nitong si Senator Alan Peter Cayetano. Pero at ito yung inaabangan din natin dahil alinsunod sa binabantayan natin na pagdinig kaugnay naman sa isinusulong na
pag-amyenda sa ating saligang batas ay ito. Naniniwala itong si Senator Robin Padilla, ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revisions of Codes, na magtatagal pa ang maging deliberasyon at marami pang mga pagdinig ang kinakailangan dahil talagang masalimot daw ito na usapin. Pero ayon kay Padilla, na kinakailangan talaga na marepaso na at mabisita ang ating 1987 Constitution dahil kailangang mag-adjust o makapag-adapt sa mga pagbabago, lalo na sa mga bagong teknolohiya na ating kinakaharap. Pero naniniwala din itong si Padilla na baka sa katapusan ng taon ay makapagsumite na sila ng committee report kaugnay sa mga isinagawang pagdinig mula sa iba't ibang mga eksperto, partikular yung mga framers ng 1987 Constitution. Na itong bahagi ng pahayag ni Senator Padilla. Ang usapin kasi ng constitutional amendments and revision, ito ay hindi ito pwedeng nawawala. Kasi nag-a-adjust ito sa panahon eh. Kung titingnan mo naman ang history natin, nakailang konstitusyon na rin tayo ng palit, magmula tayo sa Malolos, nagkaroon tayo na, nag-i-evolve siya eh. Hindi siya pwedeng ma-stuck. Kaya itong paghihiring na to, pagdinig na to, matagal pa to. Marami itong, sabi ko nga, dadaling ko pa to sa malalayong lugar. Kasi sa ngayon, ang dinidinig natin yung gumawa ng 1987 Constitution. Kasi ayokong maging unfair. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Robin Padilla, ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revisions of Codes. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, update dito pa rin sa biyahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos doon sa Indonesia, na kaabang na rin daw itong mga OFWs sa naturang bansa sa magiging pulong ngayong araw ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ulat nga sa Bombo Radio Philippines ni Gina Vela Limpin Kumla, isang grupo yan sa Indonesia, matapos umano ang pagkikipagharap sa kanila kahapon ng Pangulong Marcos. Ang kaabang-abang naman ay itong one-on-one meeting ng Presidente kay Indonesian President Joko Widodo ngayong araw. Ayon po kay Miss Kumla, nais din nilang malaman kung merong mabubuong kasunduan, lalo na halos nasa 8,000 po silang mga OFWs na nakabase sa Indonesia, at masaya rin daw ang mga OFWs sa naturang bansa dahil ito yung pinipili ng Pangulo or pinili ng Pangulong Marcos na kanyang maging unang state visit sa kanyang administrasyon. Narito pang dagdag na report ni Bombo International Correspondent Gina Vela Limpin Kumla. Naipahayag ng ating Pangulo sa pagpupulong ang kanilang pag-uusapan ni Pangulong Joko Widodo na ito ay ang pagpapanatili ng matatag na relasyon ng Indonesia at ng Pilipinas, at kung paano ang dalawang bansa magtutulungan sa hanay ng kalakalan at pamunuhan, kultura at pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad ng bawat bansa. Pag-uusapan rin nila ang pagpapalakas ng people-to-people ties at kung saan maramdaman ito sa turismo at business travels. Ang Pangulo ay nagpahayag din ng kahalagahan ng pakikipagpulong niya sa mga Filipino sa Indonesia. Siya ay nagpasalamat at kinilala ang mga nagawa ng ating OFWs na kung saan naging sanhi ng mataas na respeto ng mga Indonesian para sa mga Pilipinong manggagawa sa bansang Indonesia. Yan po si Gina Vela Limpin Kumla, isang grupo doon sa Indonesia. Samantala, nagbabala naman si Senator Amy Marcos ng Law Farm Production kung bigla or bigo ang Department of Agriculture na agad ilabas ang halos 9 billion pesos na pondo para sa subsidiya ng mga rice farmers para makabili ng kanilang mga fertilizers at iba pang farm inputs.
Anya mabagal daw ang pamamahagi sa 5,000 itong 5,000 halaga ng cash aid para pa rin sa mahigit 1.6 million na farmers dahil naghahanda na ang mga ito para sa wet planting season ngayong buwan hanggang Oktubre. Una nang sinabi po ng Land Bank of the Philippines na ang pagkaantala sa paglabas ng pondo ng DA ay dahil na rin sa problema sa ID system. Pero para naman sa Senadora, sakali raw na kulang ang kapasidad ng registry system for basic sectors in agriculture, yung tinatawag na RSBSA. Dapat daw ay tawagan na itong mga municipal agriculturists na siyang mayroong listahan ng farmers cooperatives sa kanilang mga areas of responsibility. Dagdag pa ni Marcos na ang RSBSA lista of individual farmers na dapat mabigyan ng access sa fertilizer at seed subsidy ay dapat tuloy-tuloy ang ibibigay na suporta sa kanilang pangkabuhayan. Noong nakaraang taon ay nakakolekta ang pamahalaan ng 18.9 billion pesos ng rice tariffs na siyang pinagkuhanan po ng 9 bilyon na piso na karagdagang farmer subsidies maliban pa sa 10 bilyon na mandato sa ilalim ng rice tariffication law. Sinabi po ni Marcos na ang isang magsasaka ay mayroong 1 hektaryang palayan ay makakatipid daw ng 25 hanggang 33% ng fertilizer cost sa ibibigay na 5,000 pisong subsidiya. Gumagamit kasi ang mga magsasaka ngayon ng 6 hanggang sa 8 bags o sako ng fertilizer kada hektarya at nagkakahalaga ito ng 15 hanggang 20,000 pesos base na rin sa presyo ng urea fertilizer. Ang mahigpit na global supply ng fertilizer ang naging dahilan kung bakit tumaas ng husto itong presyo po ng pataba noong taong 2020. Mula kasi sa dating 800 pesos lamang kada 50 kilogram bag ng urea fertilizer ay naging 2,300 hanggang 2,500 na ngayong taon. Sa dagdag pang balita, ipinanukala ngayon ni Senator Sonny Angara na dapat daw ay gumawa ng paraan ng gobyerno para sa mas mataas na kalidad at mas mataas na paying jobs para sa mga edad 15 hanggang 30 taong gulang. Sinabi ng senador ng naturang age bracket daw kasi ay nakatanggap ng pinakamababang sahod sa bansa sa ngayon. Base pa sa record ng Philippine Statistics Authority, sinabi ni Angara na sa ngayon ay mayroong 13.8 million na empleyado na nasa edad 15 hanggang 30 taong gulang. Kabilang sa mga top industries kung saan nagtatrabaho ang naturang mga empleyado ay ang wholesale at retail, repair ng motor vehicles at motorcycles, agriculture at forestry, construction, manufacturing at administrative at supportive service activities. Base pa sa pagtaya ng PSA, nasa 2.02 million sa naturang bilang ang underemployed noong 2021 o ang mga nagtatrabaho pero naghahanap pa rin ng karagdagang work hours o iba pang trabaho na makakapagbigay sa kanilang karagdagang work hours. Binigyang din ng senador na hindi raw dapat makontento ang gobyerno sa pagbibigay ng parehong low-paying jobs sa parehong industriya kapag magkakaroon naman ito ng epekto sa unemployment at underemployment rate. Samantala po itong congestion, yung sobrang siksikan daw sa mga piitan, yan talaga yung tututukan daw ng DILG. At may report ang Bombo Radio Jensen. Tututukan ang jail congestion sa buong bansa. Ito ang sinabi ni DILG Benhur Abalos Jr. sa ginawang pagbisita sa General Santos City Jail sa Lanton, Barangay Apopong nitong lungsod. Kahapon nang dumating sa Jensen ang kalihim para pangunahan ang inaugurasyon sa bagong jail building sa Lanton Reformatory Center. Sa kanyang naging mensahe, pinasalamatan nito ang mga dati at kasalukuyang opisyal na ibinigay ang kanilang full effort upang maisakatuparan ang nasabing proyekto. Ito umano ang nakikita nitong kasagutan sa siksikan ng mga person deprived of liberty (PDL) sa mga kulungan. Inamin nitong nasa
31st BJMP anniversary na karaang linggo na highlight ang jail congestion na itinuturong sanhi ng maraming problema sa mga jail facilities sa buong bansa. Anya, ito umano ang itinuturong ugat sa pagsasagawa ng rally at pag-akyat sa bubong ng grupo ng mga inmates sa prison building sa Iloilo District Jail Male Dormitory sa Barangay Pototan sa Iloilo City. Iniutos na nito ang malanimang investigasyon sa insidente na sinasabing dahil sa kakulangan ng pagkain ng mga preso. Dahil sa malubhang pagsisiksikan ng mga persons deprived of liberty, naharap tayo sa samot-samong problema. Napakarami nito sa pagkain, pasilidad at ibang pangunahing pangangailangan na naging minsan ng kaguluhan at karahasan. Kailan lamang ay galing ako sa Iloilo na kung saan ay nag-strike o nag-rally ang mga PDLs doon. No? Allegedly, because this case is under investigation, kulang daw sila sa pagkain. Una rito, dinaluhan ni Secretary Abalos dito sa lungsod ang 22nd National Tuna Congress kung saan halos 600 na mga partisipante ang dumalo sa nasabing event. Yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa Gensan Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Binalaan ng China ng Amerika na gagawa sila ng hakbang matapos na aprubahan ni President Joe Biden ang $1.1 billion na arms sale sa Taiwan. Ayon pa kay Chinese Embassy spokesman Liu Pengyong, na noon pa naman ay kanilang kinukontra ang pagbenta ng mga armas ng Amerika sa Taiwan. Isa umano itong paglabag sa relasyon ng US at China, ganun ang pagkasira ng katahimikan sa Taiwan Strait. Inakusahan din ito ang Amerika ng pakikialam sa internal affairs ng China at Taiwan. Ipinaliwanag ng US State Department na ang arms sale ay matagal nang umanong pulisiya ng Amerika na magbigay ng mga defensive weapons sa mga isla na tinatawag nilang SWIFT provision na ang nasabing mga armas, anya, ay mahalaga sa pagtatanggol ng Taiwan sa kanilang isla. Maguguritang formal na ipinaalam ni Biden sa US Congress ang arms sales na kinabibilangan ng 60 anti-ship missiles at 100 air-to-air missiles. Samantala naman, pinangunahan ni Pope Francis ang beatification ni Pope John Paul I. Ang namayapang Pope John Paul I ay namuno sa Roman Catholic Church sa loob ng 33 araw noong 1978. Ginanap ang beatification sa St. Peter's Square na nasabing seremonya ay siyang huling hakbang na lamang para tuluyang maging santo ang isang tao. Noong nakaraang taon kasi ay pinuri ni Pope Francis ang namayapang Santo Papa matapos na mapagaling nito sa pamamagitan ng milagro ang isang 11 taong gulang na batang babae sa Argentina. Nagdasal kasi ang mga magulang nito kay Pope John Paul I at ito ay gumaling. Kailangan lamang isang pangmilagro para tuloy na maging santo si Pope John Paul I. Tinawag na Smiling Pope si John Paul I at siyang pinakikling nagsilbing Santo Papa mula noong 1605. Bombo Sports News. Maglalagay po itong Philippine Women's Football Team ng 4 na bagong manlalaro sa friendly game nila kontra pa rin sa New Zealand sa darating na Miyerkules. Bukod pa dito ay kasama din nilang maglalaro ang nagbabalik na si Chandler McDaniel sa laro na gaganapin sa Titan Stadium sa California State University sa Fullerton. Nitong linggo ay ipinakilala ng Philippine Football Federation ang 27-member team para sa Pilipinas na sasabak sa World number 22 na New Zealand. Ang mga bagong sasabak ay kinabibilangan ni na midfielders Reyna Gabriela at Meryl Serrano, itong defender na si Reyna Bonta at goalkeeper na si Kaya Jota. Hindi kasi nakasama si McDaniel matapos na makakuha ng bronze medal ang Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam at ang makasaysayang kampyonato ng ASEAN Football Federation Women's Championship noong buwan ng Hulyo. Nagtabo kasi ng injury sa kanyang kanang tuhod si McDaniel na kanilang forward noong AFC Women's Asia Cup 2022 noong buwan ng Pebrero. Kasalukuyang nasa US ang Pilipinas para sa paghahanda pa rin ng World Cup sa susunod na taon.
Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos 36 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 18 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 19 centavos, ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos habang ang euro ay 56 pesos at 6 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa panahon ng Kapaskuhan, maliban sa bigayan ng mga regalo, uso rin ang bigayan ng mga Christmas card na nakasulat pa ang mga Christmas greetings. Kaya ang trivia ko ngayon, alam niyo ba kung kailan ipinadala ang unang Christmas card at sino ang gumawa nito? Ang sagot, unang ipinadala ito noong taong 1843 at ito ay ginawa ni John Horsley, isang English academic painter, illustrator at designer. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 111 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa babangalagad sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes petsa 5 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Lunes sa ikasyamang bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato na Christmas countdown, 111 days to go before Christmas. 111 sa diya sa nalang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko.
Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog man nga Western Visayas, sa nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Nueva Media ang atak na subong nga aga. So dalong nga sa inyo sa nga dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa bangban, mga balita sa batagas ang hinampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Groundbreaking sa Bacolod City General Hospital ang pati kayo na sa Setyembre and 9 Santo Manadre sa konfirmasyon ni Bacolod City Lona District Representative Greg Gasataya. Maginagkapod dato na karon ang kongresista Banwa para nga mapalastara diri kung ano mga pagpahat-pahat sang construction sining hospital nga ginatukod pinaagi sa isa mada ka akta republika nga ginapasara sa ngato ng kongreso at na ginapirmahan ni former President Rodrigo Duterte. Police Major Junji Liba magpabili ng pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Santo dari sa konfirmasyon ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Sabi niya pa sa mga ganaduso banwa sa pilaman ng mga konsihal nga kung pwede ang aton na sining bitaw ahead isa ka sibilyan na kaginimiyambro sa police. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Para sa mga motorista, siyempre mo ginahulatan nga balita ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo. Sa ikaduhang sunod-sunod ng semana, meron sang pagdubo sa presyo sa diesel kag subong man gasolina. 2 pesos and 90 centavos ang pinakatayog kadre nga pagdubo sa presyo sa gasolina buwasaga. Ang final amount banwa may baluan na to na karon sa hapon. Ang presyo naman sa diesel ang pinakamataas sa diri nga ikanubo depende na sa mga oil companies is 1 peso and 90 centavos sa kada litro. Parang ini maya pilaman na kadugang diri banwa ang mga factors kung nga angatin nagganubo ang presyo sang produktong petrolyo. Kabaya pang magtayo yun, no? Kaya sang tinalikdan nga dan, meraman sang big time price hike sa diesel, kaga subong man gasolina, atis makabawi-bawi subong. Sa mga balita nasyonal, Vice President Sara Duterte ang officer in charge subong sang Office of the President sang Republika sang Pilipinas samtang gato sa Indonesia kaga subong man Singapore si President Bongbong Marcos para sa state visit. Kahapon na Banwa mainit na ginabi-abi sa mga Pilipino si President Bongbong Marcos sa Fairmont Hotel. Kadungan na sang sining pag-abot dito. Sining ganis sang presidente basta kasama mga Pilipino masaya talaga. Kaya pati ko nung sining ining kanta ang na-perform pa dito sa bahin sang ining pag-sinapol. Pod sa mga miyembro sang Filipino community dito sa may Indonesia. Maginakapod na to nagkaroon na direkta sa may Indonesia ang Secretary General sang Philippine Business Club Indonesia. Kaya meron sila subong sang forum with President Bongbong Marcos at the same time subong man ng adlaw magpakigsapol si President BBM sa kay President Joko Widodo.
Amo ning una sining imbetara sa kaya President Bongbong Marcos. Ang Indonesia dere banwa priso si OFW Mary Jane Veloso na ini siya ang natalan na nga igapay dalom na banwa sa may bitay bangod man sa kaso nga drug trafficking. However, medyo na-postpone ini and then ginalauman nga ma-mention ni President Bongbong Marcos sa kaya President Joko Widodo. However, siling nga diri kaya Press Secretary or suno kaya Press Secretary Trixie Cruz Angeles ginatugan na ini siya sa may Department of Foreign Affairs ang ining pagkatalakaya sang kaso sang Pinay. Sa mga balita international, President Volodymyr Zelensky nagpahayag nga mayroon sang progress sa may counter-offensive sang Ukraine banwa, counter-offensive measures sang Ukraine nga nagaligad at tinalikdan ng semana. Kaya bisan paano na-liberate nila ang 3 ka mga settlement sang Russia sa may south kag east sang Ukraine. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Kaga siyempre subong nga aga ang aton sa ning awarding sa mga tagdaog sa Studio Wadro para sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio 1 Star FM para na sa week number 5. Kaya ito na sa mga tagaraw sa market draw, tadalikda ng Sabado, dala sa may Silaya City Public Market, na bato na to nila gilayon ang ila sining premyo. 11 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang paggatukod sa Bacolod City General Hospital amo ginaginahulat-hulatan naton banwa. Kay ni siya ang pagatukuran pinaagi sa isa ka akta republika nga ginapirmahan ni former President Rodrigo Duterte. Ang pondo para diri banwa ang kabahin sang aton General Appropriations Act sugod sa buong tuig hasta na sa tuig 2024 o kana sa naman na makompleto ang gining construction sang balay bulolngan. Tinalikdan ang adlaw ginapahayag ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya ang groundbreaking sang Bacolod City General Hospital ang patigayon sa Biyernes, Setyembre 9. Ang Senate President naton subong nga nagapungko Senate President Juan Miguel Zubiri ang konfirmado nga magtambong diri sa may groundbreaking kay amo ni isa sa ginapabot nato ni maniabi siya siling matapos sa sulod sang isa ka tuig bata pila ka tuig ang construction siling nasambit ang hospital. Mayara man sang allocation na diri banwa nga nagadangat sa 450 billion pesos. A total of 450 million pesos ang na-allocate para sa ning nasambit ng proyekto. And then 200 million pesos diri ang gin-allocate ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Sanday Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kaga sa mga opisyalis sa Department of Health and at the same time Department of Public Works and Highways o kon DPWH Banwa ang magatambong man na sining nasambit ang groundbreaking. Kay ni siya ang pagatukoron paagi sa pondo nga igalabaya sa may Department of Health Banwa. Pero ang construction at the same time ang bidding syempre pag supervise sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH and then natin sila mana ang pasiguro nga ini siya ang mahuman.
Ang main hospital will be constructed under the supervision of the Department of Health of Banwa. Ang iban na paso ng mga buildings surrounding the hospital will be spearheaded by the Department of Public Works and Highways. Ang kabugusan nga pondo diri is 450 milyones pesos na allocate including ang ining 200 milyones coming from Senate President Juan Miguel Zubiri, of which 250 million pesos ang intended for the construction of the hospital building, and the rest money ang iban pang mga structures nga magapalibot o yara sa palibot sa nga nasambit ang balay bololngan. Ang groundbreaking sa nasiling tana ang patigayonon sa Biyernes, Setyembre 9. Pero ang construction sang hospital patigayonon sa bulan sang Oktubre. Pero lang nga based ang pilak ka mga revision sa may floor plan sini. And then ang completion na ginalantaw nga matigayon na sa tuig 2024. Ginalantaw pa na direk kon pila ang mabulig sa Department of Health in terms of banwa sang mga health personnel or mga health professionals nga muni ang mag-manage kag subugman magtrabaho sining nga nasambit ang balay bololngan. Pero tinagligad to kadamo man sa mga nagtanyag balasang lote bilang donasyon nga tidiri abi patigayonon o diri patindugon ang ining Bacolod City General Hospital. Yara sa piyakalinya ginakalipay nato na Bacolod City Lone District Representative Greg Sataya. Live kita kong sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin mayong aga gid mo may aga gid sa aton nga mga kauturan dira sa Bacolod. Though all set na ni Kong ang groundbreaking of Bacolod City General Hospital Friday, September 9. That's correct, Bomberlin. Ang groundbreaking will be on Friday, September 9, 10 o'clock sang aga, no? Sa site naton sa hospital sa Vista Alegre. Okay. Anong relevance ang muning petsa kung or natabuan lagi nakasugtan nga muning petsa nga patigayon ng groundbreaking sang hospital? Well, Bomberlin, actually, nag-meeting kami ni Senate President Mig Zubiri a couple of times. And then 2 weeks ago sa Senate, no, while nag-start kami sa plenary sa commissioner appointments, gin-discuss naman namon liwat, no, and the other day palabot na sila sini confirmation for the schedule, no, nga available si Senate President Mig Zubiri na magakadto diri sa Bacolod, no. So September 9 sang aga ang iyang schedule, no. So because of that ginhilisugtan na lang namon amo nang adlaw man or petsa nga patigayonon ang groundbreaking, no. It's nothing significant when it comes to the date. It's just mo lagi ng time nga available ang tanan, Bomberlin. Pero wala siya upod nga iban nga Congress Senator, sir, no? Wala, Bomberlin, no. Ang rationale kung nga invite naton si Senate President because sang gin-aprobahan ini sa House, una gini siya nga nag-contact panabi sa aton, kag nagpalabot man sang iya suporta nga willing siya nga mag-file man sang counterpart bill sa Senate, no. So that is why nga siya gid ang aton gin-imbitar nga mangin kaupod abi, no, together with Mayor Albi and the other city and local officials, ang DPWH, DOH na magatambong sa groundbreaking. May na-research ang 200 million pesos allocated by Senator Zubiri. What does it mean? As a time niya ni as Senate President or sa pagduso niya? Sang last year, paniginduso, Bomberlin, ang additional nga 200 million. Although nangin kabahin ini sang 2022 nga General Appropriations Act. But again po siya during the time pang hindi pa siya Senate President. He was then the majority leader sa Senado as well as
main or author man sang counterpart bill sa Senado, Berlin. Okay. So bunga 2022, Sir, amo ginino ang amount nga napain as the budget for the hospital. For 2022, Bomberlin, we have 200 million nga duso ni Senator Migs. And then, ang 250 million naman niya nga facilitate naton through the Department of Health. No? So, all in all, for 2022, we have an available budget of 450 million for the construction alone. No? Meaning, it's just the infrastructure, the land development, the main building, the ancillary buildings outside of the hospital, Bomberlin. Okay. And makumpleto ini siya for almost 3 years man gali kong, no? Ang ginalantaw nato ni Bomberlin, less than 3 years. No? Less than 3 years. We are looking at, hopefully, by 2024, latter part, ma-operationalize na ang aton Bacolod City General Hospital, Bomberlin. Sir, when we say sang groundbreaking, sa initial ninyo nga pag-istoryanay sang DPWH kay sila mag-supervise ang construction na sini. After sang groundbreaking, mga ano kadugay before gidya ang pagtukod na gidya formally sang building? Bomberlin, bali, ano na siya ang 200 million was already awarded, meaning there's a contract already between DPWH and the winning contractor. So, ang inclusion siya na, they can already start the land development. No? Kasi prior to any infrastructure, unahon gida na i-plaster mong duta, no? And then pag-develop sang duta, amo na pagsugod construct man sang buildings. Ang mauna dere ang mga ancillary buildings, ang sa palibot, no? Ang sa lain-lain ng mga buildings sa kinanglanon for the hospital. And then, ang main building naman niya, nag-commit na ang Department of Health na tapuso nila ang floor plan supposedly last Monday, no? Isubmit nila, i-present sa amon. Agaling nag-request sila because of the budget season subong, nagpa-Manila sila, so they are requesting i-present na lang nila on another date ang final ng floor plan for the main building or for the hospital na gidya. So as patapos nila nga mahuman ang floor plan, then i-bid naman gila yon ang another 250 million for the main building na of the Bacolod City General Hospital. So simultaneously ni sila Bomberlin madulungan na gid man lang nagiyo tanan. Ang contractor sir is Bacolod based. Ang sa Iloilo or sa regional office, I think taga Iloilo bala ni siya. Okay. Ang sa main building niya wala pa ipa-schedule pa ni for bidding. Oo. Pero si ancillary nga mga buildings dra sa may palibot. Nalakip na diri sa kidney center na to ng kidney center ara iya sa may dialysis center ara iya sa main building ni siya. Ang dialysis center, Bomberlin, isa pa ni sa gina-workout man naton, no? Okay. Kay ang first kita na nga unahon, ang main building naton, tidara ang the usual, no? Emergency room, the operating room, ang mga hospital rooms, no? I think 3 floors ni siya bla ang initial na presentation sang Department of Health, no. Ang iba naman nga mga support medical support services amo na gina-workout naman naton, hopefully mapapunduhan naton by 2023, and that includes ang mention mo the dialysis center, kag iba pa man nga mga ancillary services to the hospital. Okay. So bale masugod na gid ni siya, and then may mga test naman to abi sir, no? Kay before ang pagtukod sa nga mga building, I guess may mga study ini siya, like hindi siya be prone sa baha, hindi man siya prone sa landslide. So tapos naging tanan nga mga studies. That's correct, Bomberlin. May soil testing na nagiging conduct ang DPWH. I think kadua na if I'm not mistaken. No? The first one was dito sa likod, ang butangan sa mga
other infrastructure buildings sa support sa hospital. And then ang second would be ang psychid mismo nga butangan sa hospital. Kagin last May no, or June rather, pag-instoryanay namon sang pag-meeting namon sang DOH kag DP, gin-recommend sang Department of Health nga dapat ang City Health Office kag ang aton Bacolod City General Hospital hindi pagtupadon. I think nilang recommendation. So with that recommendation, pag-meeting namon with Mayor Albi last July, so nag-concur ang syudad sa recommendation man sang Department of Health nga dapat ang imo hospital kag ang City Health mo should not be side by side. Dapat it should be on a separate location. So mo maging liwat ang disenyo sang hospital in terms sang din siya nga parte sa duta igabutang no kinamigid nga ang hospital aras tunga balabong Berlin hindi aras kilid kapag you're looking at the hospital hindi siya ibutang mo to skilid no kag sa kilid may bakante so mo tawagin liwat naman ang disenyo so ang hospital will be definitely at the center sang property with the main road and then the other support services ng mga buildings ara sa kilid, the parking and iban pa nga mga kinanglanon, the sewerage treatment facility, ang iban pa nga mga kinanglanon sa hospital gin pang plastaran. So ang soil testing na conduct na Bomberlin. So meaning sir, itupad man ring City Health? Ano man? Hindi na Bomberlin. Hindi na. No? Kay amutong recommendation sang Department of Health no kag mismo ang City Health Office no Dr. Hinzoli nag-upod man sa among panindugan sang Department of Health dapat hindi nimo pagtupadon ang health services na curative kag preventive. Ang City Health is more of prevention, ang hospital is more of curative. So dapat why hindi sila kuno gatupad hindi sila pagtupadon sa isa ka area. Kami plano before sir nga mabutang man tani dira building sang CHO sa sulod. Yes, I think that was the previous proposal of the previous administration. Although on my part, ang ako nga pag-istorya sa pamilya Hinsoli way back 2021 was for the hospital. No, ang intention niya was really for the hospital. Kiti kabalo kita nga dapat ang lote should be substantial. No, kiti you have a almost 5-hectare property. Mabutang kada hospital. No, if dira mo pa ibutang ang City Health you will no longer have a room for expansion in the future. Kaya may pit no? Kaya ang City Health mo ang City Health mo gadako man na siya. So probably it will take say half of the property. Then you will only be left behind with 2 hectares for your hospital. So it's not feasible. No? Muna nga pag-meeting namon with DOH last March, ginpalabot pa na sila ang akong panindugan man. Nag-concur ko sina nga punto de vista nga dapat hospital gid lang kay hindi kita kapakot kung ano kadako ang Bacolod say ang need for example after 5 years basi ang need i-double ta lang capacity sa aton nga hospital so kung arat ng City Health mo wala lang technically hindi recommended sang Department of Health so hindi ka na makapalapad instead pasaka ka na lang nga pasaka so kanugon sang property nga gindonate sang pamilya Hinsoli. So maybe sir ang City Health nato na subong mapangitaan na lang gid siya another lote sir no? Kung gusto gid sang daw mas ma-expand bala ang CHO compound. Yes, Bombo. When in fact nag-istoryanay kami ni Mayor Albi 2 weeks ago, pagdungan namon puli from Manila to Bacolod. Isa din sa ginistoryan ginamon kay nagbisita siya I think successively 3 days dito sa hospital on a weekend o sa City Health on a weekend. And nakita man niya nga ang aton nga City Health hindi nagid conducive
nga mag-serbisyo sa kadamuon sang tao sa Bacolod. So Correct. gin-discuss na kon kag gintunan ang possibility na mangita isa ka location for the city health, this time probably nearer sa urban center. Oho. And then we'll source out funds, no, for the construction of the new Bacolod City Health Office. Although may naistorya na kami ni Mayor Albi, but we will allow the person na naistorya namon to announce it probably in due time. Ang iya commitment man to provide the funds for the construction of the City Health. Kagutok na giba na bidra sir sa may City Health. Bisan na parkingan na bisan mga vehicles ang sa show naton do kagutok. At the same time, although nakakadto ka kuda na nagliga doon going ang repair, pero do kadaan na giman sir no sang infra sang building mismo. Yes, Bomberlin. Although, for the past 4 years, request makita pundo from the Department of Health. Naka-release na sila initially, I think, 15 million, 2-3 years ago. And then this year, nag-commitment sila na mapasulod sila pundo for the second floor sang inang ginubrada nga ang building For sa tunga X-ray. na ang gina-utilize doon mapa-allocate man ng Department of Health another 35 million for the second floor para mahuman ang ining building nga ginapatindog man sang national government. But still it's not enough no to serve to be nga magamiton no, for the services na gina-offer sa Bacolod City Health. Hindi naman abi sir pwede mapawiden na dira kay why nagidya sang space. Correct. Although in one of the meetings with the Department of Health, with the department head sa syudad, no, which I was able to attend, isang istoryahan dito ang inang isa dara ka existing na structure bala naging paubra previously nga wala natapos because I think of legal issues, no. So ginhambal man ni Mayor tong dapat tun-ana na sang City Engineer's Office kung paano ma-resolve ang inada nga ginubra nga structure nga wala matapos kanugo ni it occupies kadako nga space gid bala dira. So isa na sang ginalantaw man nga dapat I think ma-address na siya, but that's only for the short term, but mid-term and long-term program ng City Health dapat mapatukod na gid sang isa ka mas dako nga City Health Office on a larger area and property, Bomberlin. Oo. Nga daw kadamo gid bala sir sang iyang ma-accommodate kaya ka na kaysa kadamo ginabi sa mga kadto dira mo. Bisan mga nagapa-X-ray lang bala sir, kadamo gid dyan sang mga nagapa-X-ray sa City Health Office. So kung naglain na karon ng mga kompanya nga mga naga-requirement bala sini or sa ilaman niya nga pagsulod sa trabaho, so nag-support bala ang kadamuon isang tawo dira sa City Health Office. I agree with you, Bomberlin, nga long overdue na gid man na, no, ang pagpatukod sa isa ka mas dako na gid nga City Health Office. Kiti aside sang pa X-ray magkuha kada mga medical certificate, Yes. tapos may lying-in clinic kapadara plus pang offices sa mga doctors, nurses, health workers naton sa syudad, ara man na. So hindi na gid suitable ang inang area dira. Going back kadri sir sa General Hospital, ano gid na gani sir kalapad aton the final lot area? I think ang gidonate sang Pamilayan Soli was about 4.5 bala, hindi ko magsala, no, 4.5 hectares. Bomberlin. Ang aton exact location gani sir. Ang exact location niya sini if alin ka sa main road sang Mansilingan, again Tayman kung gid ni kahapon, that's only about 2 minutes away from the main highway, no. And then it's just along the road lang gid ni siya, Bomberlin, along the road sang Barangay Vista Alegre. So lapit gid siya kayo from the main highway sang Barangay Mansilingan. So this is Vista Alegre na ya sir nga sakop. Yes, Barangay Vista Alegre na siya sa sakop, Bomberlin. Pero layo siya sir sa relocation, no? Layo ni siya sa relocation, but may ginapaobra kita dira subong ang national government sang dalan. Hopefully pag natapos siya in 2 years time, that will connect the hospital to the relocation site naton sa
Bada Sky. And then ang ining road man, barangay road, may isa na lang naka-property owner nga gina-facilitate pa namon nga maistorya. Hopefully, he will donate a part of his property para makonektan ito the economic highway. No? Para at least lapos-lapos na lang siya. And then, may isa man ka property owner man nga na-istorya ko na last month. And they are open to the proposal also of donating their property para maging access road, no, para magwa naman on the northern part of Bacolod City, para at least lapos-lapos na lang Bomberlin. So kung taon ta, it's not just the construction of the hospital. Actually, we are opening another growth area of Bacolod City in that part of Barangay Vista Alegre. Correct ka, sir, kayang dira sa palibot sa NGC. Sang una, sir, kung nagkakaila muna na dira, no? Agdo kaligwin bala nga lugar. At least subong may growth area na dira sa area nga na. So, kung dito naman nato ni Botangang Hospital, another growth center naman for Vista Alegre. That's correct, Bomberlin. Amugid na siyang isa man nga indirect benefit abi. Sa pagpatukod sa hospital dira nga although main purpose gid is for the hospital for health services, but we cannot deny the fact nga it goes with it also economic opportunities sa palibot nga magasugod man mapadasig man giyo because you have a hospital nearby. Pero sir, layo ni siya sa evacuation center. Ang evacuation center tato dito sa may Abada Sky, so siguro matiyog kapag idya sa gwa nung kay way pa matapos ang dalan na ginapaobra para ma-connect kita sa relocation. However, sir, this is mayo nga balita kay why na naton balagin expropriate no ano gay na. This was donated gid sang lot owner. Correct, Bomberlin. I mean, the national government, the local government saved a lot of money. Instead of buying 4.5 hectares nga duta, ang pamilya Hinsoli decided to donate it para sa Bacolod City. Ang ilagi na isa man lang nga hingadlan lang ang bilog na medical complex para sa ilang lolo. So I think dako-dako na nga butang, no? And ako gid nga epekto man para sa aton syudad sa Bacolod. Pero complex lang na sir ang isla ng pangalan, hindi ya ang hospital. Yes, the complex lang. Ang hospital will remain as Bacolod City General Hospital. The entire 4.5 hectares lang ya muna ang i-name lang after sa ila sining lolo, no. So for us, I mean, though beyond debate na nakaklase sang sang ginapangayo man abi nila on their part in exchange for the 4.5 hectares, no. Kiti amo tong ambal mo balaki na tong ginagambal mo Bomberlin about a dialysis center, kagiban pa man nga mga medical facilities ka pwede tukuron surrounding that complex Bomberlin. Okay, sir, finally, ang personnel dirigani, sir, wala pa na nahitso subong, no? Kung sino ma-provide sila, si City or Department of Health? Ang personnel ni Bomberlin, once matapos na ang hospital, the construction of the infrastructure is with the national government. Meaning ang pagpatindog sa hospital, ang medical equipment is with the national government, meaning pagbakal sa mga tanan-tanan dara ang mga kinanglanon sulod sa hospital, national government ang ma-provide sini. Then pagkahuman, i-turn over ini sa LGU, no? Then LGU na ang mong mapadalagan. On the initial phase, ang commitments ng Department of Health is mabulig sila for the transfer and then the initial ang pag-provide man sang manpower, but it shall already be under the jurisdiction of the LGU ang pagpalakat sa sining hospital, ang pag-provide sang doctors, nurses, liban pa kinanglanon in the future. Hindi na sir pwede nga lying in, ipasulod na dre parang mabuhin-buhinan siguro ang personnel nga i-detail na ton sa CHO. Well, it's worth discussing with the City Health Office, Bomberlin. Although tayo bintahan mo lang galing diri gawa sa sa lying in, kiti medyo lapit-lapit kit siya blara sa at the heart of the city. Correct. But definitely those services i-provide gid na iya sa aton nga hospital, Bomberlin.
with this. Maraming salamat sa time ni mo diri sa Bamuradio Bacolod, Congressman Greg Sataya. Kabaya pang dugang pagid nga mga useful projects ang igaduso nimo. Thank you so much sa liwat mayong aga, sir. Thank you man, Bombardin. More power sa inyo sa Bombo. Salamat gid no kag maayong aga sa aton nga mga tagpalamati kag dira sa inyo. Maraming salamat kay Bacolod City Lone District Representative Greg Sataya. Pati kayo na sa Biyernes sa Setyembre 9 ang ining groundbreaking sa ospital adra sa may Barangay Vista Alegre. So, hindi man siya malayo sa may main road sa Barangay Mansilingan. Pero layo man siya sa relocation na site and sa aton regional evacuation center for Bacolod dira sa may Barangay Vista Alegre. May rasang initial proposal nga kung pwede isulod na malanga diri ang Bacolod City Health Office, pero daw hindi siya siguro ideal bala. Pangitaan na lang niya sa lain nga lugar ang Bacolod City Health Office nga dira siya sa Ilohon. Kaya din nato na suni malipod manigar kagutok na gimana sa buong sang lugar dira sa may CHO, mga nagakuha medical certificate, may mga nagabata, may mga naga-prenatal, may mga pa-x-ray kagibanda pa nga mga medical needs, and at the same time bisa na parkingan na ganito ginakulang na dira talaga na daw kundi ginakulang gida kag perte kagutok. However, ang suggestion sa Department of Health nga hindi na lang ya siling yang matindog ang Bacolod City General Hospital side by side with Bacolod City Health Office. Kundi nga pangitaan din siya sa lain nga lugar Banwa. Ang pagbutang dira sa hospital sa may Barangay Vista Alegre mangin kabangdanan man siguro parang may another growth area na naman kita. Imagine ninyo ang Bacolod City Government Center Subong, grabe na no ang growth bala sa palibot dara. May mga nagatindo ka naman nga mga BPO companies, may mga kalanan, may iba na ganiti, dira naman lang palipas man na sang weekend nila, labi na mga Saturday night kag Friday night. Buhi na buhi igidya ang palibot sang BCGC. Bisan na palang ganin dira sa grounds bala sa tupad sang fountain kon gabi no. Karamo gidya sang mga nagatililipo na dira nga mga pamilya nga naga-banding. Kaginadaya gambay lang na yang imo yang gasto. Gamay lang ang imong gasto, makabakal ka lang daya mani kag balot. Samtang nga nag-telepon-tepo ng magpamilya, kundi sa Diana. Manyapo na kadra sa tabok. Dason pulupungko ka na mo, no? Bombo Kim. Pulupungko ka na sa grounds wala sang BCGC, kundi pagpuli mo ya, patulog na lang ka mo. Dire sa Bacolod City General Hospital, siguro mamanisa sa pagi parang ma-decongest na to ng Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kaya naman sila malipod manigar Banwa, iban nga mga pasyente coming from Negros Oriental, just like kanlaon na nagpadulong pa, nagpabulong pa bala. Dira pa ginadala ko na kaysa sa may CLMMRH, so daw kagutok nagid kag do hindi na kita makapatindog building dira sa sulod kaya why naman sa nga bilin nga duta, why naman sa nga bilin nga space. So kung mapatigayon na ang ining pagpatindog sa Bacolod City General Hospital, ang ospital magapabili ng ngalan niya nga Bacolod City General Hospital, but the whole complex nga 4.5 hectares pangalanan lang siya Teofilo Hinsoli Medical Complex. Teofilo Hinsoli Medical Complex, kaya pamilya Hinsoli ang nagdonar sa sinamo. Pinapasalamatan din natin mga kotoran na tangga mga maaluwa na bala, no? Away niya naghulata sang bayad sang gobyerno, pero ti ko nakita nila yung okay man lang niya ang katuyuan. So why man sila nagpangalangalang magdonar sang duta.
Imagine nyo kung ginbakala pa rin sa nga to na gobyerno ang dota subong nga dan perte kada sigang pag-appreciate sang dota at the same time sang real estate. Ang isa ka square meter subong perte ka mahal. Amo na nga magbakal ka house and lot. For example, ang house and lot nga nasa 2020 that is worth 2 billion pesos. Subong nagadalagan na siya 2.4 to 2.5 million. Iba na ganin sir, dawa na ganin may nagatanyag subong medyo nubo sa 2 million pesos nga house and lot. Kaya kadasig lang sa appreciation basta real estate. Nagadabo rin ba nga ito sa nga populasyon naman so wag kinanglan na sa another hospital bisan pa siguro mangutang nga ito na gobyerno basta para sa kayong lawas wayi kita sang pagasaway sinadira. Ang importante nga magamit sang karaman nga hindi lang ngayon siya mangin white elephant nga proyekto. Sige, 45 minutos sa Banwa na Kaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan natin report ni Bombo Gracelyn Labaton. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100! Ikaduha! 200! Ikatatlo! 300! Ikapat! 400! Ikalima! 500! Ako gali si Alicia Gloriana, taga Sunpay, Barangay Mambulak, Silay City. Ang nagapasalamat gid ako sa taga Bombo Radio sa sininga adlaw nga nagkadto dire sa Silay Public Market. Kay ang ilang nga grasya nga ginhatag sa akon ari na nabaton ko na. Ang nabaton ko cash na 500 na kwarta kag gift pack na worth 500. Salamat gid sa taga Bombo Radio. Gani sa wala pa nagindra, magamatamat man kamo hulog sang sobre na pareho man sa akon nga nagadaog sa subong nga adlaw. Kabay nga sa dason kamo naman ang magdaog ginaimitar tagid kamo. Madamo gid nga salamat sa Star FM at sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga naganakan sa mga kabombo at ka-Star Nation. May kantaran sa football, isa sa ginahulat sa mga at football bilang or tradisyon, soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay original mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 10, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page.
o sa email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kang sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Ang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa atas nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Sa ato na sa mga kautura na bawat mo giniginaw-natulat naton ang Burmans kag mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Nagsugod na ang Burman subong Setyembre 5 na kita. Bilang tradisyon, nagasugod naman ang espesyal nga selebrasyon sang Paskwa. Kay doon na nagid sa aton nga mga Pilipino nga Setyembre pa lang, excited na ang tanan para sa Christmas time. Nagalaom sang paglaom. Imo na nga subong kitaya perta ng aton kalipay 111 days to go before Christmas. Gani aton napainiton ang selebrasyon paagi sa pagdumdum sang aton mga nakaligad nga mga selebrasyon. Paano mga kabombo? Mag-share na sa Bombo Radio o kon sa Star FM sang inyo unforgettable o kon most treasured memories with family, with friends, mga pinalangga sa kabuhi during Christmas time.
paagi sa mga litrato o kon short video clips. Dapat original nimo ini nga kuha. Ang mga mapilian ato nag-post sa Facebook page sang Bombo Radio o kon Star FM kag maging kabahin man ini sa special nga video nga paghimuon sang Bombo Radio Philippines para sa subong nga Paskwa. Pwede ninyo ini mapadala ang inyong mga litrato kon video sugod subong adlaw tubtob Setyembre 10 sa inbox sang Bombo Radio Bacolod page o kun sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info o kon sa comment section sang aton nga post angot sa sining nga proyekto. Sa inyong nga pagpadala, butangan sang ngalan at the same time ngalan nimo as a sender kag sumong man ang address, contact number kag malipot ang mensahe kung nga mo ini ang napilianan nimo nga litrato kag subang man video clip ngay padala dre sa aton na sining estasyon. Gani mga kabombo kag Star Nation, magapadala na sa inyong mga litrato o kung video clips, may unforgettable memories during Christmas time. Sa liwat, pwede ninyo mapadala sugod subong nga adlaw Setyembre 5 hasta sa Setyembre 15. Sa liwata para sa ato na sining may unforgettable memories during Christmas time. 14 minutos sa nakaligal sa taknang alas 9 sa aga. Sa nga tinikdan na to, maning isa sa mga ginaduso nga kwanda pwede islan si Bacolod City or Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba kaya dapat civilian ini miyembro sang Philippine National Police ang tanusan ng Bitaw Head. Sunuman sa pila ka mga ginaduso ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod. Kaya ang aton Bitaw Head subong siya niyang former station commander sang Bacolod Police Station 9. Kagati may pila ka mga ordinansa sabi na nga doon ang kalingat-lingatan na subong ilabi na isa siguro sa mga hatagan na pagtamod sa nga bitaw ini mga striker balaso sa pagkadamo gid. In fact ang mga tricycle drivers dira sa may barangay Handumanan naguntat na sa pagbiyahe anay subong adlaw bilang pagbatigayon sa nga protesta kay do hindi gid sila mapaggarang presensya sa mga striker o kan mga kolorom nga mga tricycle nga nagabiyahe dira sa nasambit nga barangay. Direkta dira sa Bacolod Traffic Authority Office, Bombo Gracelyn Lubaton. Sa report, come in! Bombo Arlene, so live kita subong sa opisina no ni Police Major Junji Liba, ang tagapamuno diri sa Bacolod Traffic Authority Office. Kag subong Bombo Arlene no aton man nga mabatian ang iya sining statement sa pag-retain sa iya bilang head sang bitaw no. So iatag ko man siya Bombo Arlene dugay ang monitor kag at the same time kung ano ang statement niya naman sa ining gapadayon or subong tipon subong nga mga tricycle drivers ito sa Handumanan no sa ining paguntat biyahe tungod sa mga strikers. So Bombo Arlene, aton ihatag no ang ining kaygayonan kay Police Bombo Grace. Yes. Gabay pa gid nga move abe to the right. Yes. Okay na Bombo Arlene. Okay. So, good morning, Major. Kamusta ka? Yes, good morning. Good morning kay Bombo Arlene. Yes. And good morning sa Tagbalabati. Oo. Batian ko ni sir, no?
Yes, yes, Bombol Ellen, batian ta ka. Sir, mayong aga sa liwat. Kumusta subong sir kay pahayag rin ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez magkapabilin na kabilang pinuno sang bitaw? Yes, so nabatian ko na kahapon or nabasahan no, sa regarding sa iyang press conference. First of all, Guro, ang pasalamat ko kay Mayor Albi sa iyang pagsalig kag kumpiyansa sa aton pagbutang diri sa bitaw. Iyan na nga desisyon no, sa base naman batian niyo naman na ang iyang desisyon. So I think wala naman sa sang issue pa nga i-raise pa or diskusyonan except nga sa sining galangan based kay sa iyang speech sa Monsa flag raising. We have to work together na no for the betterment of Bacolod. Pero sir, nakaistoryanay ka mo no days ago? On the part ni Mayor, wala pa willing magka-istorya. Okay. Sir, nga nabutang ginabi sa kontrobersya pagpungko ni Modera sa bitaw since ni ka man penuno abis ang traffic management unit. Paano ginisir nga nangin pinuno kaya sang bitaw because you served as the station commander of Police Station 9? Yes, so Bomborlen, correct no. Before to din na-assign, I was assigned sa Station 9. Sang after election, no, about to assume na si Mayor Albi sa bagong administration, June 26, I was relieved as the commander of Station 9 and na-assign ko sa Traffic Enforcement Unit. Okay. So, yes. Oo. So, ara ka na giman gali sa Traffic Enforcement Unit? Yes, correct. Oo. Kaya ti mga ganagadusong kung pwede civilian lang kabidra sa bitaw, but sa kung laman niya sa nga pagkaintindi, hindi ka man siguro basta-basta nga from Station 9 na mag-serve ka as bitaw without the appointment of the city director, correct ni? Yes, Baberlin, no? Hindi man ta sila nga hindi man ta mag-dinner din sa 2 ka bulan kung hindi kita gin-designate. Oo. Subong sir, anong ka mga ordinansa abi? Siguro ang kinahanglan na pagyadang pasanyugo na sa Bacolod Traffic Authority Office kay magluwas ni mga no parking sa mga major thoroughfares like Lacson. May mga striker pagidbala sa mga kolorum. Ano para sa imo ang tikang abing himuon dira sang bitaw? Yes, actually madamo kayo sa aton yung city ordinances no or sa traffic ordinances. So ina sila nga mga ordinances kung makita naton though okay naman siya. So only that if there is a need na lang i-intensify tang implementation. That's why amat-amat ni siya nga gina-implement. That's why isang last week nag-implementa sa Galo sa no left turning. And then with regards sa aton nga mga kolorom, no, kay dugay na ni nga problema sa ato sa traffic sa Bacolod. Kag in fact nabaton ko na ni nga mga halos adlaw-adlaw nga mga reklamo halin sa aton nga mga authorized or licensed nga mga associations sa nga tricycle association, no. So isa-isa taman kung makita nyo, may record na makita dito sa office na halos adlaw-adlaw kampanya kami kapang dakop. Ang aton na galing is because ang kakulangan sa aton puwersa. So mga priority kita nga ginauna like sa aton gida nga downtown area with sara ang volume sa aton nga mga vehicle. So amo na aton gina-priority. Oo. Pero sir, sa personnel, ginakulang giman ka mo yan to enforce ang sini mga ordinansa? Well, admit na may kakulangan giman ta sa aton nga mga personnel, manpower. Oo. Pila ganito sir dapat ang kinahanglan ninyo ideal number? Well, sa aton yung subong nakalatag. Based sa aton nga mga deployment plan sa dalan, kung i-cover tigitanan, we should have mga at least 450. Pero subong pila lang gani, Sir Kabilog? Sa subong aton nga
total sa under sa bitaw, we have 300. Plus ang 25 kabilog nga regular, so that's 325. But ang deployable dira is only mga 250 Okay. 260 kay there is na gaman na sila sa mga aton offices kagaraman sa aton nga mga different departments sa bitaw. So ang kulang gid gali sir almost 200 sa dalan. Yes, correct. Pero ano ko nun, sir ang plano dira? Next year pa ni madugangan? Well, next year sa nabalanta naman nga for this year wala na gid ta available budget, no. So we have to maximize lang sa aton nga available nga pwede naton nga i-deploy. But hopefully kung sa next year I will make a proposal kay Mayor nga punta ni base ma-approve kag madungagan kita. Oo. Nami gani subong sir no kay kapon na bala makita naton bisan Domingo gali sir may traffic enforcers nga naga-duty. Yes, correct na kay Saturday Sunday way nato na ginabandon ang ilan nga oras required for the week gina-adjust na so long as hindi lagi dia mabakante ang aton Saturday and Sunday. So amo lang na galing gadyo medyo dutay lang. Oo. Pero kay tikon okay man yabi sir ang traffic light pwede gid sila mabutang sa lain naman yang intersection nga wala traffic light. Yes, so whether may traffic light or wala, but we still need nga mga may-ara kita nga enforcer nga mag-standby kay may ara time nga ga-brown out or mag-bag down naton nga traffic lights. So dapat aragin na sila. So kabalo man kita nga mga traffic lights naka-install na sa mga mayor nga mga intersections. So if ever nga mag-bag down naton nga traffic lights, for sure mano kita ma-collapse ang aton nga traffic. Correct. Sir, isa ko subong sa problema gid nga reklamo. Abo ni mga striker bala sa mga kolorom nga mga tricycle. Anong plano dira Sir Liba? Well, napatian ko na tanan Berlin ang reklamo na kay kung ma-remember ta mga 3 weeks ago na that was July, August na to, nag-meeting kita sa mga tanan nga association, POGs, tricycle, no. Dili naton sila meeting sa mismo sa headquarters sa BCPO. Kag amo nang ginlista naton may kita nang lista sa tanan nga reklamo kag most of their complaint amo ginaang kolorom kay they're claiming nati unfair sa ilang part na sila nagabayad well ay mga kolorom ara lang ka pinagusto wala nagabayad sa city pag kagun sawayon nila sila amo pa ning masupog magkuha sang pasahero kag kun sawayon nila maisog pa kaysa ila. Correct. So ang ato ni action Bomberlin wala kay pabaya, no. Halos every day mo na nambal ko kanina kung makita nyo man natin ang figure na ton halos sa dadlaw may mga apprehensions kita amo lang nagaling ang problema ta because of the medyo kulang git sa manpower amo na nga hindi tagit sila ma-sustain pero ang aton nga tikang ginimo ang sa outer part or may mga respective makita mo police station so ang ginimo ko naging turnover ko naging coordinate ko sa mga police station. Kay kadamo ginami sir sa Nalakpon pero sa kandumanan bala sir today nagkontat sila na sa pagbiyahe kay kadamo gigunon sa mga striker. Yes, ang with regard sa kandumanan nabati ako sa aga ni nga untat biyahe sila no tungod sa ginang reklamo. Ang ila at the same time reklamo na nabaton ko na siguro mga madugay na mga last month pa. Well lang akong sinangagin action kaya kuya wala ko right after makabaton ko sang complaint ginapaka-aksyonan ko na dayon ginapakatuan na mo na so that time ginkantuan na naton sa aton mga strikers or task force may naptan pero galing tibalo ka naman sila kunin gahimo sang illegal ang ginabantayan na nila ang giho man nato no so pag abot dito wala na may mga individual na only nga mga tricycle ginapark na sa ilang respective nga mga residency. Hindi na nato na madakop. So pero despite sina may arama kita mga friended nga mga pila ka bilog sa to that time
Ang problema talang wala talang na sustain sa ilang part because may mga priority na ambal nga sa mga downtown area. Oo. But then ang coordination ko with the station commanders ang 10 asang naano ko na siya na tago ko na siya ng problema for his action. So ang ginimo ko nag-augment lang ko to sang tao sa iya. Oo. Kay kadamo abi sa ila sir, no? Damo pa sila sa nagapangdakop. Yes, correct. Muna gani kay di ko padala ka lang dami sa mga lima anong hindi na kaya. That's why nag-istorya ko kay Major Pajarito. Nagpadala ko sang dugang ko nga tao and joined with sa iyaman nga tao. So, I think right now, sige na ito pang dakop sa mga... Oo. Gamay man lang na abi sir multa kung madakpan sila, no? Well, actually, kuwan na yan. Hindi na lang lahog no, ang multa sina sa aton nga kolorom, mga inatawag. That is 1,500. So, ang ginahimo na gani sa mga salawayon niya na mapalapit sa aton sa office. So, amo na ko isa, kakasilo na sila. May mga arada nga galain buot kay Mayo. Kay kuno pigado. No? Isa rason pero may kapigadon. Pero if that is the case nga, always talagang ipatawaron, hindi ta ka-impose ang discipline. Oo. Sir, ang 1.5 sa kada offense na nila, why na siya gasaka? Based ang aton ko na amula na siya, bali 1.5 lang every time madak. 1.5. Namiguro na sir kung mag-cooperate man gidang sa City Hall nato, no? Kasi dapat makuha sila permit from the city government. Yes, amo na gani dapat encourage na sila nga magkuha. Ang problema galing, hindi na sila ka-create if there is an existing association na. So, ang imo na lang na dapat nila, maparegister sila. Ang problema, every association may allowable na nga number of units. So, amo na, ang ganay mo nila, striker to buwa nila yung kolorong. So, kung lapaw na sir ang numbers ang toda nga na, hindi ka na pwede gali kasulod? Yes, may arala na nga number of ng base ang aton nga city ordinance. May arala na nga ginaparehistro ang mga respective toda kung pila kabilog ang ilang unit nga ginapara-register. Galing kaluoy lang sir andang mga registered balaya kaya magluwas na nagabayad sila, ginagawan pa sila be pasahero. Yes, amo kay sila na ya makita ko manggid ang mga rehistrado, lisensyado ga follow gina sila kag parada na sila ga pasunod. Ini naman ang mga kolorom kaysa daw ikaugot mo na lang makita mo gid nga ila nga maliso kundi nakita nila nga may pasahero kundi nga panaog isunduton na nila dito dayon. So ang pasahero hindi naman ang mga pasahero naton abi problema aga pahapos man lang abi pagkita nila nga motor bisan nakita nila nga hindi rehistrado dapat dito sila makadto sa rehistrado gedya so ginahimo mo nila para hapos mas step in na lang pakadto sa mga striker. Correct. Kay kun lapit abi so example sige panaugan nila bala bentaha man para sa ila hindi na sila magkadto dito sa terminal gedya sang tricycle. Yes, correct. Isa man natani nga dapat di may laman nga disiplina sa aton nga mga commuters. Kung wala sa may pasaway man nga commuters, wala sa may patronize sining mga kolorong, I don't think ang ini kolorong masustain nila da. Correct. So anong panawagan nimo subong sir finally anong mabili nimong mensahe both manabi sir sa mga pasahero kag sa mga tag-iya gid bala sila mga tricycle nga hindi sila rehistrado. Well, muna Japon ng aton panawagan sa ila. Kami nga bilang sa Bitaw, despite nga kulang kita sa pwersa, pero ang pagtingwa namon nga dapat na ginitap naon ang mga illegal. Kaya itong problema sa ilan sa mga kolorom, pagka may madisgrasya, walang kagikwaon sa ilang in return, no? Lalo ang pasahero. So panawagan ko na sa mga owner, please register na lang. If ever nga hindi ka mo kaparegister, so better to stop. Kasi hindi ko gusto nga on your part, masubo man na sa inyo nga part, magbayad pero may 1.5 madakpan diri kag kadamo diri ka palapit sa aton opisina ko na hindi na lang guro maglain man ang buot nyo kung hindi ka mo paayon because we are imposing
discipline din. Correct. Good luck sa mga trabaho Police Major Junji Liba, sir, sa liwat mayong aga. Kaya sa may mga man mo, Berlin. Thank you. Mamo Grace. Okay. Maraming salamat kay Police Major Junji Liba ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. So, magadepende na dira sa ato na sining alkalde kung isla na dira sa civilian o kung magpabilin man siya bilang pinuno sa bitaw kaya for the meantime siya ang ato na sining chief sa Bacolod Traffic Authority Office. Mama Grace. Marlene. Oo. So, ito ganda na nato sa alkalde Kaya ti subong siya man yang pinuno sang bitaw obrahon na nila dira ang ilaman niya nga dapat obrahon Mama Grace. Yes. O nang desisyon dira sang alkalde ti butangan dira sang civilian siya yang masunod. Sakto gid no. Ti Bomba Erlin samtang wala pa gid no sang official nga decision man for the meantime ti ang mga personnel diri sa bitaw sa pamamuno ni Police Major Junji Liba sige lang nga sa gahapon sang obra do dead magani isang issue sa na Bomba Erlin. Oo. Kay kada mo subong sa mga dapat ipatuma no. Bisan na palang negani ang mga striker bala. I-check ta na karon na didto sa may handumanan. Yes. Mamo Grace ko na kumusta to sila. Actually nila na handumanan ang amo ng problema man but tanan gidya nga mga toda. Exactly gid Bomba Erlin. So mas madamo-damo lang niguro ang sa barangay handumanan so mga adlaw so katuon tato kag checkeron kung kamusta ang ila sa nga pag-untat biyahe man. Okay. Mamo Grace, thank you gid. Yes, Marlene, live ito dire sa Bacolod Traffic Authority Office. Ini si Bombo Grace din Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din Labaton. Direkta dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office so magadepende na ni sa ato na sining alkalde kung nabalati pagasundon gining ordinansa nga dapat civilian ang magapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaya may dabo sa mga nagaduso man nga kung pwede civilian lang gabi na dirang ibutang pero tinga umangkot nagabilin man nagyapo na dira ang miyembro sang Philippine National Police. Tikon na mo nang pagtumando na tikon may desisyon na darang alkalde so wa mo na ang masunod. Kaya magadepende man nagyapon sa ato na sining alkalde Banwa. So kung nagapabili na dara si Police Major Junji Liba meaning mayara man na sang pahanugot na nagikan na sa ato na sining alkalde kaya total kung may napunsuan nagiban siyang ibutang darang isaya ka civilian at mahalin man lang na yang isa. Galing nga kaya syempre kung naman ang ginatugyan na sa imo obrahon mo na lang ganyang imo yung obligasyon bilang na-detail sa traffic traffic management unit sa Bacolod City Police Office. Kati si Police Colonel Martir man na nagabotang dara. Importante lang ang subong taning nga gining pila ka mga reklamo gano kadamo gyapon subong sa mga nagabiyahe sa mga electric bicycle nga mga naga-traverse bala sa aton na sining mga major thoroughfares kun kaysa mabungguan na mo ikaw pa nga sala kay nagulpi lang dan nga tabok. Kagway kagida dira sang may makuha bala kung ikaw ang pasahero di wala man nga dan insurance sa mga striker pag gani sa may tricycle so esperte man nga problema sa aton nga mga kauturan. Why sila nagakuha permit wala man sila prangkisa kaginagawan nila pasahero ang mga nakaparehistro gidya kag nakakuha sa nga franchise kun sa wayon mo na basi mababunaan ka pa. Sila pa na ang isog. Sila pa na ang isog. So siguro, kung naman ang problema sa mga tricycle drivers, pero pag ina-crackdown ng aton ng permits office. Kaya tinis sila, huwag ginigkandar ang syudada sa ila, pero ang gandar nila sa mga pasahero, kadako. 38 minutos sa nakaligan sa Taknang Kalasan, Nueva Saga.
Lupa na kita padulong sa Indonesia kay si President Bongbong Marcos sa tutusubong na tala na ini siyang makigsapol sa mga miyembro or kahapon nakigsapol siya sa mga miyembro sa Filipino community kag subong ang adlaw banwa may apilad diri ka mga forum mga tambungan man sang presidente isa na dira ang business forum kag magpakigsapol man kay President Joko Widodo. As his first state visit, umalin sang siya nagapungko sa pwesto bilang presidente sang Republika sang Pilipinas. Si President Marcos ang gin-imbitar ni Indonesian President Joko Widodo sa iya sining pagpadulong sa Indonesia. Sang siya ang sapol bala sang isa man ka envoy sang Indonesia. So ginabaton sang presidente ang ining imbitasyon nga kung na pwede siya ang magakadto dito. And then kahapon nagalin na sa Ninoy Aquino International Airport si President Bongbong Marcos. Nagabota siya dito past 12 noon as his first official overseas visit. Nakigsapol sa mga miyembro sa Filipino community sa Indonesia nga nag-welcome sa iya warmly. Mainit ang pagbaton sa mga Pinoy sa kay President Marcos sa Fairmont Hotel. Sulingan niya gani basta kasama mga Pilipino, masaya talaga no, nakuha pa pati kanta ko. Kay ang isa dira sa mga ambahando ng gina-play bala sa time nga nagakampanya si President Bongbong Marcos ang ginambama na kahapon dito sa may Indonesia. Ako'y nagpapasalamat na nabigyan ng pagkakataon na itong pagkakataon na makapagsalita sa inyong lahat. At tatanong ko lang sa inyo, kumusta na po kayong lahat? Ito yung unang-una kong state visit. Mula ako ay sumumpa at umupo bilang Pangulo. Ay tinanggap nung last June 30, tinanggap ko ang pag-anyaya ni Pangulong Joko Widodo na bumisita sa ating karatig bansa na Indonesia na nagsisilbing pangalawang tahanan ninyong lahat. Bukas, tomorrow, I will meet with President Widodo and we will strengthen further ang ating bilateral relationship and partnership na 73 years na tayo na magka-partner ng Indonesia. At pag-uusapan namin sa ating dalawang bansa kung paano tayo magtutulungan sa bagay-bagay ng security, defense, trade and investment at saka kultura. At patitibayin pa natin ang tinatawag na people-to-people ties na dinadaan natin through tourism and business travel. We-witness din kami ng pirmahan ng mga importanteng agreement na magbibigay ng pundasyon sa ating pagpatibay, sa ating pagkapartner sa Indonesia para sa susunod na 5 taon at sa darating pa na ilang taon pagkatapos niya. Okay, nabatian na banwa ang kabahin sang speech ni President Bongbong Marcos sa tubang sang Filipino community dito sa may Fairmont Hotel. At tugid mismo dito kahapon na banwa ang isa man nato na sunikauto ng Pinoy. He is the Secretary General sang Philippine Business Club Indonesia kag isa sa mga nakigasapon. In fact, meron sila sang business forum subong with President Marcos dito sa Jakarta, Indonesia. Yung Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia, Sir Norwin Marca Castro, nasa kabilang linya via Zoom from Indonesia. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Thank you so much for joining us. Hi, good morning, Erlin. From Jakarta, Indonesia. Sir, late kayo ng isang oras, sir, no, sa atin dito sa Pilipinas. Yes.
Oo. Kahapon na po talagang napakalapit nyo pala kay President Bongbong Marcos doon sa venue kahapon ng meeting with the Filipino community sa Fairmont Hotel. Yes, 500 people registered to join the event and kasama tayo ron. So nakita natin yung reception ng Filipino community kay President Ferdinand Marcos Jr. Meaning, so hindi po pwede makapasok pag hindi pre-registered doon sa event? Yes. Kasi siyempre kinakailangan naman yun para organize naman yung event. Opo. Pero paano po kayo pinili yung 500 katao? Hindi naman. It was really open to the public and yung capacity naman ng Grand Ballroom ng Fairmont, and malaki naman. So, ipinamahagi naman yun ng Philippine Embassy Jakarta. Opo, talagang napakasaya, sir. Parang nagakampanya lang ulit po yung Pangulo. Although sabi niya nga po, hindi siya nakakampanya talaga sa inyo doon sa Indonesia. Oo, okay lang naman yun. Kasi at the end of the day, kapag dumating dito ang Pangulo natin, kagaya nung dumating si President Duterte ng kanyang kapanahunan, talaga namang sinasalubong natin. Opo. Maliban sa mga kababayan natin, yan yung mga pangulong natin. Ngayong araw po, ano po yung mga nakalinyang activity ninyo with President Bongbong Marcos? The President is going to have his state visit and meet with President Jokowi. And then mamayang hapon, kami naman ang kanyang makakapanayam, kagaya ng nabanggit niya doon sa mga business agreements between Philippine and Indonesian companies na nais na mag-invest sa Pilipinas. Okay. Pero parang may proposal yata kayo, sir, na ipepresenta doon sa Pangulo? Hindi naman proposal. Kasi ito ay talagang napagpirmahan na bago pa dumating si Pangulo, kasi siyempre lahat naman ng pirmahan kinakailangan i-vet muna ng ating Department of Trade and Industry. Kinakailangan salain kung sino yung mga personalidad na haharap kay Pangulong Marcos Jr. Okay. Pero hindi pa po kayo, sir, naka-meet sa kanya today? Kahapon. Pero today, hindi. Kasi nga, diretso siya dun sa kay Presidente Jokowi. Okay. Ano po yung mga karagdagang expectations ninyo doon sa state visit? Kasi kayo po ay nanggaling sa sektor ng negosyo. At isa din po yun sa mga inasahan natin, yung mga investment deals na parang mapaplansya doon sa pagbisita ng mahal nating Pangulo? Maraming mga key areas ng cooperation and investment ang tinitingnan natin. Sa kaalaman ng marami, 80% ng coal na inaangkat ng Pilipinas ay nanggagaling sa Indonesia. So, nire-reaffirm rin lang natin ang supply na ito kung kaya't importante ito sa ating energy sector. Tapos, meron din tayo sa connectivity, infrastructure. So, yung mga fundamental na parating inuuna ng bawat administrasyon kasi ito ay importante sa ating progress. Opo, yung energy. Pero sir, siguro may iba ding mga ini-import ng bansa galing Indonesia? Meron kasi third trading partner ng natin ang Indonesia. Kung kaya't hindi naman na ito kakaiba, ika nga sa ating ekonomiya, may mga investments na galing Indonesia na nariyan sa Pilipinas. At ito ay pinapatuloy lang natin. Oo. At siguro magiging parang hindi ito yung hustong timing, sir, para doon sa kaso ni Mary Jane Veloso. Ano po yung views ninyo doon, sir? Alam mo kasi yung maliban sa negosyo tayo ay involved din
sa UP, Alumni Association ng Indonesia. And back then, nung unang lumabas ang kaso ni Mary Jane, tayo ay lakop sa paglalagay ng prayer vigil, sa pagkisiusap, nakapanayam namin ng mga abogado ni Mary Jane at that time. At sa ating pagkakaalam naman, talaga siya ay isang biktima ng human trafficking. Pero gawa ng natapos na lahat ng legal course of action na maaari niyang makuha, talagang nasa death penalty siya at that time. And it was at the last minute, kung matatandaan mo, kung saan nakipag-usap si President Benigno Aquino III at President Joko Widodo tungkol sa kaso na inihain sa ating korte sa Pilipinas, na kung saan ay biktima ng human trafficking si Mary Jane. Now ngayon, pumayag si President Joko Widodo at very dramatic yung last minute stay of execution na ibinigay, di ba? Kung saan papayagan muna ang korte ng Pilipinas na matapos madesisyonan ang kaso ni Mary Jane. So kung tutuusin, nasa atin ang bola, ika nga, na mapatunayan si Mary Jane ay biktima. At kung siya ay mapatunayan na biktima, maaari natin ngayong ipetition sa Indonesian government ang kaso na to. At dahil ang Indonesia is a signatory to the human rights provisions, maaari naman nilang dingin yan. Kasi alam mo, ang Indonesia kagaya rin ng Pilipinas, kung saan ang mga manggagawa nila nagiging biktima rin ng human trafficking. Kung kaya binibigyan nila ng pansin ang ating hinanaing. Kung kaya sana ang korte ng ating sa Pilipinas ay ma-actionan na rin ito. Oo. Kasi iba din naman po yung power ng Pangulo, maliban lamang po kung magbigay siya doon ng parang executive clemency siguro, sir. Malabo kasi na-submit na yan noon pa nung siya ay dapat ng patayin, no? Nag-apply na ng clemency noon pa hindi na yun napagbigyan. Kung kaya yung pinakahuli na lang ng pagkakataon, mapatunayan ng Pilipinas na siya ay inosente. Hindi natin magawa yun. So, paano siya mabibigyan ng clemency ng ibang bansa, di ba? Opo. Oo. So, si President Marcos po ay nandyan po sa inyo hanggang bukas. Yes. Yes. Oo. Sige. Sir, by the way, mga ilan po kayo doon sa club ninyo, sir? Ang ating Philippine Business Club Indonesia ay kapartner yan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Pilipinas at ang Makati Business Club. Partner din kami ng Indonesian Chamber of Commerce. Mahigit 110 ang ating mga active members, and these are all coming from the C-level, mga CEO and top executive, COO, CFO, na kung saan kami ay nagsama-sama para matulungan ang mga Indonesian investors na dumating sa Pilipinas at Philippine investors na makaparticipate naman sa largest economy in Southeast Asia. Okay. So, bali may mga manning din po kayo, sir, no? Manning agency, mga ganun po. No, wala. Wala. We're Philippine Chamber of Commerce. Kumbaga. Okay. Oo. So, Thank you very much. Okay. Sige, sir. Medyo busy po kayo. Maraming salamat po, Sir Norwin Mark Castro, sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Okay. Sige. Kaya medyo masakuan din sila. Nag-singit lang kita sa sining schedule banwa ang Secretary General sa Philippine Business Club Indonesia. Bombo News Exclusive. Sige, mayo ni kaya at least nakatambong agad mismo dito kahapon. Magkadepende na niya kung bala ano ba ginatika nga sa nga sa gobyerno. Pato ka sa kaso ni Mary Jane Veloso, isa ka Pinay, nga subong sa death row sa Indonesia. Patate ang presidente kahapon wa niya ni na-mention ang kaso sa Pinay.
So, ginalantawag may dugang mga investment deals nga ma-close ang ato na sining presidente o dati kalabanan na dres through the Memorandum of Understanding, mga MOU, Memorandum of Understanding banwa nga ginapirmahan ako na yara ang presidente. I-check na nato na kaya today ni ang schedule ni President Bongbong Marcos nga magkigasapol kay President Joko Widodo. Kaya po man mismo nag-imbitar kay basa state visit, meaning imbitado na sang host country ang ato na sining presidente kag ginabato na sang ato nga chief executive. Sega, 3 minutos sa banwa nabili or ang 53 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan Nueva Saga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan na bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Tinigid lamang sa matutod nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siyento on sa diya sa nalang gidabanwa na bilin nante sa adlaw sang Pasko, 111 days to go before Christmas. Sige, open na kita buwan sa mumana sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi,
DYWB Bombo Radio, Mandalagan Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kaganon sa katapusan nga bahin sa katon sugilanon sa aton palatuntunan Mga Misteryo sang Kabuhi. Nahulog ko ng puna ko. Pag medyo nagabatyag ako sa kakulba. Apang hindi ako magpadaog. Sipaton ko ang akon mga mata. Kinanglan nga manginhanda ako sa anuman nga matabo. Oh, may nagtupa ng isda sa akong tupad. Oh, naglumpat sa liwat pabalik sa tubig. Kag-ara, nagalangoy-langoy siya. Kag nagalibot-libot sa akong sakayan. Dako nga kwarta ini kung madakpan ko siya. Tungod dako siya nga pagkaisda. Gusto, ang dako nga tikpaw. Kuhaon ko ina. Amoy nang gamiton ko. Agod madakpan ko ang isda nga ina. Wala ko gid madakpan. Nakita ko na siya nga nakasulod sa tikpaw ko. Apang sanggin pasaka ko. Wala na sang unod ang tikpaw. Ang isda, ara siya. Nagalumpat-lumpat sa tubig. Pagkatapos, malangoy palibot sa akon sakayan. Nakahibalo ako nga hindi ka kinaandan nga isda. Nakahibalo ako nga isa ka sa mga engkanto nga naga-star diri sa dagat. Hindi. Ang isda nga ina, nagalangoy-langoy sa kilid sa akon sakayan. Subong, nagbutwa na siya. Kag-ikog lang niya ang ara sa tubig. Nagabugas siya sa tubig halin sa iyababa. Oh, Diyos ko. Amo na balay ning katapusan ko? Katapusan ko ng adlaw diri sa kalibutan? Hindi. Ang akon sakayan, ginabulya-bulya sa balod. Hindi! Nautbalas ako! Mahulog ako sa tubig! Nagasarurot ako pedalom sa tubig. Kapangunoy ni. Makaginhawa ako sa tubig. Hala, kasanag. Kasanag sang palibot. Nagkadamo sa mga isda nga nagalangoy-langoy. Nagkalain-lain pa ang mga kulor. Nagano ina. May hardin man diri sa idalom sang dagat. Kag ang mga bulak, mas matahom pa sa nakita ko sang mga bulak sa duta. Wow! Katahom! Wala sang amo sini sa duta. Hala! Makahambal ako sa idalom sa tubig. Matahom ang amon ginharian. Hindi bala? May nabatian ako nga naghahambal. Hindi. May dako nga isda nga ara sa tubang ko. Pag nagatulog sa ako. Siya ba lang naghahambal? Ano ka? Siyang isda nga naglumpat sa sakayan ko kaina. Ako ang reyna sa ginharian nga ini. Reyna? Isda? Reyna? Saunhan. May nakita ako nga daw bungyod. Mapalapit ako dira. Wala. Makalakat ako sa idalong sa tubig. Makita ko sa bukid niya ina. May kuweba. Makanto ako dira. Hala. Sa sulod sa kuweba, madamo sa mga sirena kag mga siyukoy. Mahalin ako diri. Andoy! Anak! May nagtawag sa ngalan ko?
Balik doon ko. Hala! Wala ko siyang nakita diri ah. Magluwa sa isa kadako nga isda. Apang iya tingog. Iya ni Tatay Pidyong. Tay! Ah, mapalapit ako sa iya. Tay, nakaibalo ako. Nabisan magbaylo pa ang dagway mo. Apang sigurado ako nga ikaw ini. Ano ba nang natabo? Nga nadula ka sang hinali. Matii ako, anak. Kay isay-isay ko sa imo ang bugos nga natabo. Pamugalin ang natabo, tay. Nga nang insukoy ka na? Ari, bato na ini. Isa ka tanom diri sa idalom sang dagat? Kauna ini kagtuna. Para nga makabalik ka pa sa duta. Kinahanglan mabuhat mo ina. Antes kanila mapainom sa ginasumpa nga anak. Amo inang akong gininom. Ganitubtubsan po na ako. Nga maging amo sila. Sige na. Kuhaan na ina. Oo, tay. Kanon ko ini. Hindi. Ari na sila. Dako nga isda. Kagkao po ng isa kasyukoy. Dala nilang ginsumpa nga anak. Sige na. Kanala ang tanong nga ina. Sige na. Oo, tay. Oo. Hinali lang nagmagaan ng labas ko. Nagapasaka ako pa ibabaw. Tulong! Tulong! Andoy! Ikaw! Hindi! Si tatay! May nagtibsok na sibat sa lawas niya. Kinsagang niyang ialawas sa sibat nga mukunta ni mapatay sa akon. Andoy! Walang kaang akon, anak. Amo ba nagakon ako? Hindi sila pagpapay. Pangako, tay! Pangako! Lorena! Andoy! Andoy! Ano ba lang natabo sa imo? Nga mo sinang itsura mo. Kaginhakos mo ako sang hinali. Ang lahom ko. Hindi ko na ikaw makita pa. Kamu sa nga aton anak. Ano? Nga, Andoy. Ano ba lang natabo sa imo? Magpamati ka. Sugiran ko ikaw sa natabo. Kag nasaksihan ko sa idalom sang dagat. Ay, po Diyos ko, Andoy. Sino ako makapati sa ginsugid mo nga ina? Apang ikaw mismo ang nakasaksi? Utang ko nga kabalaslan kita tay Pidyong nga akong kabuhi. Ginluwas niya ako sa kamot sa mga syukoy. Kagsubong ko lubos na pamatudan ang pagpalangga ni tatay sa aton. Ginsakripisyo niya ang iya kabuhi. Maluwas lang ako. Gani pangako. Hindi ko pag-usikan ang ginhimo nga pagsakripisyo ni Tatay Pidyong, Lorena. Hindi ko kamo pagpabayaan sa aton anak. Alagaran ko kamo. Kagpalanggaon labaw pa sa akon kabuhi. Kasano lang, no? Ginaili-ili pa ni Tatay Pidyong si Inday. Apang subong,
Malima na siya katuig. Amo matuod. Kag nagaplano ako nga sadyahon ang ikalima katuig nga kadlawan ni Inday. Mahandaan naton siya. Kag imbitahon ang iya kahampang para nga malipay siya. Sa di naton siya handaan? Diri sa balay? Pamangkuto naton siya. Kung diri sa balay siya maparte o kung sa eskwelahan sa daycare. Ano? Sa beach? Oo, Nay. Gusto ko sa beach. Gusto ko nga magpaligo sa baybay. Pero... Pasugti na lang siya, Lorena. Total araman kita. Hindi ba nga gusto nato nga malipay siya? Gani ihatag nato ang gusto niya. Ako ang bahala sa iya. Diri ako mapungko sa bato. Diri ko na lang hulaton si tatay. Kay nagkuha siya sang tubig. Kay ginauhaw ako. Hala? Ano inang nagagiyaw sa unhan? Nagabukal-bukal dayo ng tubig, ho? Hala? May nagbutwa sa tubig? Isda? Kaganami sang kolor, ho? Hala? Nagatulok siya sa ako, no? Daw ginahimutaran niya ako. Isda? Sino ngalan mo? Inday! Oh, ba? Ari nagali si tatay, oh. Inday! Itadlo ko bala siyang isda nga nagbutwa. Ari ng tubig mo, Inday, oh. Tay! Ha? Tanawa ba lang isda, ho? Nga nagbutwa sa tubig? Kag... Ay! Hala! Wala na siya? Ano nga isda? May isda ako nga nakita nga hinali lang nagbutwa diri sa unhan, tay. Kagkanami isang iya nga kulor. Dason, ginatulok niya ako. Daw, ginahimutaran niya ako, tay. Oh. Kag-abi mo, tay. Daw gusto ko siya gani nga amigahon. Pero... Dali ka. Mahalin kita dire. Ha? Apang... Gusto ko pa nga magpaligo, tay. Karon naman, nagainit na ho. Mabalik na kita kay nanay mo. Hindi ayhan. Parehong ara sa aton paminsaron, Lorena. Nakaibalo kita nga patay na si tatay. Pero ginluwas niya ako. Gani hindi ako mahimo nga magsala. Ang isda nga nagpakita kay Inday. Amo ang imo iloy. Sa diin, nanginunod na siya sang dagat. Matapos siya nga ginpainom sang ginsumpa nga alak. Natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Hindi! Ano ini? Si Papa? Nagahigda sa kama? Kag wala siya sang bayo? Wala sang tabon ang lawas niya? Magluwas lang sa iya brief? Kag ang babae nga nagahigda sa iya tupad nga nagakatulog man? Wala sang iban kundi si Alora? Gusto ko sila nga sulungon. Apang daw hindi ako makahulag sa akong ginatindugan. Hinali lang ang naglain ng pamatyag ko. Daw masuka ako. Makadto ako sa banyo. Kaya daw masuka na gid ako. Hindi ko mahibalan buhaton ko. Kadamo sa nagasulod sa akon kaisipan. Kag hindi ako sigurado kung mapunggan kung akon kaakig. Hindi ako magwa diri sa kwarto ko. Kay basi kung hinulsulan kong mabuhat ko. Tingwaon ko nga pakalmahon ang akon kaugalingon. Gamong pagpakighambal sa ilang nga duha. Wala na sila dire sa guest room. Nagguwa na sila. Sa din bala nagkadto ang mga wala sang huya. Si Papa, kadtoan ko siya sa kwarto nila ni Mama. Santo, ginusumbag mo ako. Ano ang problema? You bastard! Bastos! Ano ba ang problema mo? Nakita ko ikaw. Nakita mo ako? Nakita ko ikaw kaupod si Alora. Nga nabuhat mo ini, Papa? Nga nabatas mo nga buhaton ini kay Mama? Kami sang giloy mo. Naguntat na sa among relasyon sexual. Gani nga nagkuha ka sang trabahador? Agod makig-sex sa imo? No! No, iho. Kaya anong bot silingon sa nakita ko? Ha? Ano pa? Nangin malapit kami ni Alora sining karon lang. Nakaibalo ako nga sala ini kay Mama mo. Apang tao lang ako. May mga pagkinahanglan man ako. Naluyag sang hindi ungod sa akon si Alora. Hindi ka magkabalaka? Wala ko siyang plano nga bayaan si Mama mo.
Wala sang luyag si Alura sa imo bisan jutay pa? May ara! Ano? Siya mismong naghambal sa akon. Kanagapati ako nga wala ba man nadula sang lubos sang akon karisma sa mga babae? Kaginambalan ko siya nga wala ako sang ma-offer sa iya. Magluwas lang sa jutay nga butang o kon kwarta. Shut up! You disgust me pa? Hindi ka magkabala ka, iho. Hindi na masulit ini. Hindi na! Hindi madula sa akon ang ginpanghambal ni Papa. Daw naluyag kuno si Alura sa iya. Kag naglapitay sila sining karon lang. Buot silingon. Mas dako ang sala ni Alura. Gingamit lang gali niya ako. Hindi gali ako tuman para sa iya. Gusto pa niya nga magpangita siyang matambok kay isda. Basta, nadumduman ko isa kabis. Ginpamangkot niya ako sang relasyon namo ni Papa. Siguro sadto pa man, may ginaplano na siya nga buhaton. Pag nakadumdum ako sa ginpanghambal ko sa iya, nga wala ginpapanubli sa ako ng kumpanya. Isa balay na ang rason? Anong ginapaminsar niya? Nabayaan ni Papa si Mama? Kag ibulos siya? Hindi ako sigurado. Apang may posibilidad ina. Kag siguro, nadugangan pagid ang iya kumpiyansa. Sang nabatyagan niya, nga nagapakabuang ako sa iya. Kung ako nga mas bata, nagapakabuang sa iya. Ano pagidayhan si Papa? Apang wala ko sang plano nga kumpirmahon pa ina. Hindi na ako gusto nga magpamati sang paathag ni Alura. Nagainit ang ulo ko. Makuha ko sang ilim nun, kag mag-inom. Tub-tub madulaan ako sang pangalibutan. Radyo Bacolod. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pag... Number 1! Fast Paradyo Bongo! Uy, senyorito, hubog ka na katama, ho? Nagakahulog ka na sa kama, ho? Wala ka bala sang plano nga magbalik sa Villa kag magtulog sa kwarto mo? Dili lang ako. Ati, sige Pero kung may isugo ka, pinduta lang ang buton nga ina, ho Aida, nakahibalaw ko bala sa nagkatabo. Hindi bala? Senyorito? Ayan. Nagkakatingala ka nga masami ko ikaw ginasugo nga magpabanwa. Inatungod ginapakadto ko dire si Alora. Pangula ko maguna-una.
Nga mo sining mabtan ko. Wala gid. Okay. Sakit sa ulo ko. Kasakit gid. Anong oras na bala? Tungang gabi pa lang. Apang mahimos ako. Mahalin ako diri sa Villa. Kag ginasumpa ko. Hindi na ako magsulat o kung magpanawag liwat kay Alora. Para ano pa? Hindi na ako gusto nga makita siya. Hindi na ako gusto nga makabati sang tingog niya. Kag hindi na ako gusto nga makadumdum pa siya. Kag ina, bagay nga hindi ko mahibalan kung kaya kong ubuhaton. Sang nagkadto siya sa opisina, nasurpresa naman ako. Tungod halin mismo sa iya mga bibig. Nahibalaan kong bahin kay Dario. Daw gusto ko nga kadlawan ng hakon kaugalingon. Tanga gid ako. Ginhimo ako nga tanga ni Alora. Kag ang dumdum niya nga tungod kay Dario kung nga ang naglasay ako sa iya. Kag makita gid nga wala siya sang plano nga isugid ang bahin sa ila ni Papa. Kag nga abi nga isugid niya sa akon? Siguro. Wala man sugid ni Papa sa iya. Nga nakahibalo na ako sang tanan. Wala siya sang ideya. Kag siguro, ginbayaan na siya ni Papa. Wala siya sang pilian, kunding magtiner kag magmantiner sang isa ka isda nga indi gid man tama katambok. Abi mo, senyorito? Akig man ako sina kay Alora? Kay man abot ko gidang kaikratan niya mo? Amo man ang kabuangan niya? Nagsugod siya paikrat kay Dario? Dason sa imo naman? Kagang katapusan, among imo amay. Naluoy gid ako kay Dario mo? Mantubtob subong, naluyag gihapon siya kay Alora. Salamat sa ginsugid mo sa akon, Maida. Wala sang ano man, senyorito, Gusto ko nga makumpirma ang ginpanghambal ni Maida. Mangita ko sang tao nga makumpirma ko. Ay, mayong aga, senyorito Crisanto. Oh, itok,
Ari ka man. Nagkadto ako diri, Senyorito Crisanto. Tungod nakabati ako nga nakabaton sang bulig si Alora bahin kay Senyor Lorenzo. Basi pa man lang kung mabuligan man niya ako. Amo gali? Gali itok. May ipamangkot ako sa imo. Ano ina, Senyorito? Anong nahibalaan mo bahin kay Alora kag Dario? Ang nahibalaan ko, amo nga nagapangaluyag si Dario kay Alora. Amo lang ina. Amo bala? Wala diri si Papa. Apanghatagan ko ikaw sang kwarta. Makabulig inabisan paano sa pagtuon mo. Uy! Madamo gid nga salamat, Senyorito Crisanto. Ulat ako sa makadali. Makuha lang ako sang kwarta. Nagdesisyon ako nga untatan ng pagpamangkot kay Itok. Ano pa ba lang dapat kong mahibalan nga wala ko pa nahibalan? Tamara naman ako magpamangkot pa sa iban. Ano pang dapat kong mahibalan nga makapabag-os ang tanan? Wala. Simple lang nga kamatuoran. Ginagamit niya Alora ang iyalawas para makasaka sa ibabaw. Kag isa lang ako sa mga halintang sang hagdan para sa iya. Kanugon. Kung nakahibalo lang siya nga nanginhanda na ako nga pakaslan siya. Kag nagaplanong ako ihatag siya ang tanan niya nga gusto. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
Ginatuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. How dare you? Cindy, ano ba na natabo sa imo? Nagpati ako. Nga ako na ang babae nga ginahigugma mo. Apang sa tanan gali nga tion, lain nga babae ang ara sa kaisipan mo. Si Marigold. Si Marigold ang ngalan niya. Sino siya, Owen? Sorry lang, Cindy. Apang muna ko paghumda. Get out! Makahalin ka na, Owen. Wala na ako sang kinahanglan sa imo. Pasayloha ako, Cindy.
Wala ko sa handom nga sakit na baratyagon mo. Maghalin ka na lang. Wala na sang rason pa nga magdugay ka di. Ina ko may huya ka pa nga nabilin. Oo, mahalin ako diri. Pero sa liwat, I'm sorry. Makahuluya. Nga ba nga nabuhat ko ato? Apang matuod ang ginasiring ni Cindy. Si Marigold ang unod sa akong kaisipan. Bisan sa akong pagtulog. Kag ginabudlayan na ako. Kag si Cindy. Hindi ako maluig at tiplangon ko siya. Gani ginaako ko na. Ginaako kong kamatuuran. Bagod amo inang matuod. Wala ko sa nahimo nga sala. Marigold, nga abra ginasilutan mo ko sa abusin ni. Nga Owen, nag-abot ining sulat para sa imo kahapon. Salamat, ma. Kay Carmen ini magalina. Nga aayan, may natabo ba na dito? Basahon ko ini. Dear Owen, kamusta? Si Elias Mugatar, naisahan niya ako nga magpakasal sa iya. Kag isa ikaw sa ginaimbitar ko. Imbitado kamo ni Crystal kag si Gilbert. Kag amuman si Marigold. Siya lang ang imbitado bangod wala na si Cardo. Madugay na siya nga napatay. Nalipay gid si Kapitan Aurelio sang makahibalo siya nga nagpadala ka sang libro nga para sa amon. Adlaw-adlaw nagakadto siya sa post office para kuhaon kung nag-abot na ang mga libro sang iya kabuhi. Hindi ka magkalipat ang akon kasal sa madason na nga bulan sang Disyembre. Carmen. Kalastro na si Mugatar kag si Carmen. Dosi di ako makapati. Kagano ining sili ni Carmen nga madugay na kuno nga napatay si Cardo. Hindi ako makahangop. Sumunggid, magkikita ako kay Carmen. Crystal, amoy ng belo nga akon gamiton sa akon kasalo. Isa ka manipis nga tol, ang imo bilo, Carmen. Kag napunihan sang magagmay nga bulak. Kag katahom tulokon, hindi bala? Katahom matuod sang belo nga ini. Pero, siya lang ang tanawon, kag hindi ako. Mahimo bala, ina. Kada kasal, ang bride ang superstar.
Kagang imo bouquet, pulos tanan orchids nga naghalin sa garden ni Marigold. Kag timing gid, kay nagapamulak na ato. Kag Carmen, subong pa lang, ginapananaw ko na nga daan, nga matahom ka kaayo sa adlaw sang imo kasal. Kag kami ni Marigold ang imo witness. Wala sing kaso kung madula man sa akon ang tanan. Pero hindi lang kabungaduhan ni Marigold. Kag maupod man si Mateo James. Matambong man siya sa imo kasal. Kag si Susan, among matulod sang iya nga stroller. Aba, kinahanglan gid. Kinahanglan gid nga makatambong man si Mateo. Ang buhaton mo na lang, Carmen. Amo nga mag-relax ka lang. Kay kami naman ni Marigold, amo ang bahala sa kasal mo. Crystal, kaayo sa imo. Kung wala ka mo, ano ang buhaton ko? Ay, hugali. May sugid ako sa imo. Ginimbitar ko man si Owen sa adlaw sang akon nga kasal. Ginsugiran mo bala siya? Parte sa natabo kay Cardo? Nakay nambit ako sina sa iya. Parte kay Cardo. Pero ginabalad ko siya nga si Cardo madugay na nga napatay. Ginsugid mo, ina? Wala ako mapanugid sa iya kung saan napatay si Cardo. Ang siling ko lang sa iya nga pati si Marigold ginimbitar ko man. Kag natural, basta ara si Marigold, may nambitan gid si Cardo eh. Amo lang ina. Pero wala ako iya magpanugid kung ano gid ang natabo kay Cardo. Amo man gihapon, ina Carmen. Wala man ako sa may nakita nga malisya sa ginbuhat ko. Kung mag-abot siya, maayo eh. Kung hindi siya mag-abot, wala man kaso. Hindi man maglain ang buot ko. Ginagda ko si Owen sa akon kasal. Agud nga makakadto man siya. Kag makita niya si Marigold. Kag subong, wala na si Cardo. Hiluay na si Marigold nga magpamana liwat. Kag siya lang ang naluyagan ni Marigold. Ay, kabay patani. Kabay patani nga wala pa makakita sang iban nga babayi si Owen. Kabay patani. Gusto ko gid nga magmalipayon si Marigold mo. Kag hindi fair para sa iya nga mag-antos na lang siya tubtub-san. Ari na. Natapos ko na sa pag-arrange ini mga bouquet ni Carmen. Katahom kaayo. Katahom sang ginhimo ko nga bouquet. Pulos puti ang orchids. Hala, katahom gid kaayo. Kag bagay gid ini sa trahe ni Carmen nga puti. Tanawon ko lang kung hindi maglumpat ang mga mata ni Mugatar tungod sa katahom ni Carmen sa adlaw sang ila kasal. Ay, kag ako, nalangkagid ako nga makita si Mugatar nga nagalumpat ang iya mga mata bangod sa pagdayaw sa kay Carmen. Anay ka? Doon na batyagan ko nga wala ako nagasahanon diri. Do sa may nagatulog sa akon. Abibi,
Babalikid ako. Si Owen? Nagatindog siya sa tupad sang puwerta. Nakasulod siya nga wala ako makabatsyag. Nagatulog siya sa akon. Panulog nga may kahidlaw sa akon. Marigold? Owen? Anong ginahimo mo diri? Ginibitar ako ni Carmen nga magtambong sa iya kasal. Kagari, nagtinguha agad ako para nga makita kaliwat. Saan o ka lang nag-abot? Kahapon pa, kag dito ako nagdayon sa kay Kapitan Aurelio. Aamo gali? Owen, nakahibalo ako nga naakig ka. Bangod nga wala akong magkadto sa barko nga kuntani. Sakyan naton nga duha. Pabalik sa inyo. Nagtinguha ako agad nga marimtan ka, Marigold. Apang wala ko mahimo. Gani nga nagbalik ako diri. Kag sa kay gayunan ngayon hindi ka na magduha-duha sa pag-upod sa akon. Owen. Ginsugiran ako ni Kapitan Aurelio sa natabo. Kag ginaako niya nga siyang may salakon nga ang nagbalik diri si Cardo. Samtang abatuod, madugay na gali siya nga napatay. Kag wala siya makahibalo, nga si Dick giling gindala niya, kag hindi kay si Cardo. Oo, Owen. Siyang kabangdanan. Kung nga hindi ko mahimo nga magkadto sa imo. Sabto nga tion. Bangod si kahimtangan niya. Gani nagpamatod ako. Nga hindi ako magpadayon sa pag-upod sa imo. Kag ginasaligan ko nga hindi ko ikaw makita liwat. Apa nga nagpakita ka pa, Owen? Nga nagbalik ka pa. Bangod ginahigugma ko ikaw, Marigold. Owen, ay, kinahigugma ko man ikaw. Kag panahon na ang makasugid. Kung daw sa ano ka kamahal sa akon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang bag-o nga drama, Lorelai! Lorelai! Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tag na alas 11. Yari na nga aton nga mga winners, nag-alabot na kag yari naman ang aton nga awarding queen si Bumbo Gracelyn Lubaton sa paghatag na sa premyo sa mga lucky winners sa aton nga Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Go ahead. 21. Bumbo Gracelyn. Vladimir kanina. May ticket siya natin. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bumbo Gracelyn. Okay, sige. 41 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Balikan nato na biliwat. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. And live kita sa Studio B. Kakaupon natin ang winner sa natapos nga week 5 no sa aton sa nga Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Kag babadan na syempre hindi na madula ang pagpanghatag sang premyo kag ang pagpakita man sa mga smile no sa aton sa mga kultura bisan naka face mask kag subong kaupod natin. Unahon natin pambadan ang pagpanghatag sa premyo sa online activation. No? Ipaulihita lang ang studio draw no? sa sining nga natapos nga week 5 sining nga aton nga promo. So, pambadan, kaupod ko subong ang isa ka winner of consolation prize winner sa aton sining online activation, si Sir Jess Mark. Yay!
Palakpak! So, Pamadan, si Sir Jess Mark, no? Isa ka amay, kag syempre bilang isa ka amay, ginakalipay agad nga sa subong sa aton magabaton sa premyo, no? Sa ining aton nga part ng promo naton, ang online activation. Sir, good morning, kamusta? Ngayon man, good morning. Medyo nahuya si Sir How. May nagdaog ka, Sir, first time mo na eh? First time mo madaog. First time mo mag-intra? First time. Sino nakahambal sa imo nga may-ari kami sinidiri? Batian ko lang sa Start FM, Kagbopo Radio. Wow, tiga pa mati kagali sa amon eh. Of course. Wala ka nagduduwa sa pag-intra? Wala. Kami Changi man ko Tansana. Wow, di mayo gid ang Changi mo, dugay na na. Mga 3 months pa lang, mayo lang gid. Anong pangalan sang imo nga store? Kate Store. Sino si Kate? Ang akong nga second nga youngest. Sa kanyang guys mo. So, pilang mga kabataan mo, Sir How? 4. 4. Ba, parehas man sa amon, mabodan. So, ang imo, sining business, kamusta? Okay man namin, magbintahan na sa Chambi. Idamo lumapal. Wow ka na. Te, ari, nagdaog ka, ano mambal mo? Nagpasalamat ko sa Bombo Radio kag Star FM sa enhanced swerte sa Alingke. Nakadaog ko sa ilang promo. Taga din ka gani, Sir Jess? Taga Barangay 7, Purok Magnolia. Lapit lang gid gali. Okay. Bumbo Grace, ingagawon ta Bumbo Grace kay daw gamay na gilang oras tama alas 12 na. Okay, at tagda na bang boda ng premyo ni Sir Jess Mark. Magkapato siya sang 2,000 pesos nga cash, kag 1,000 worth of grocery bombodan. So, unahon tani ang cash. Ready ka na? Ready na. Okay, unang hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kag ari ang imo sining nga balde sang Orocan, meron nga groceries. Ano, Sir, ang mahambal ta? Thank you, Gid, sa Bombo Radio kag Star FM. Kasi nga promo. Okay, pangagdali, Sir. Ginapaagda ko ang mga nagapamati nga mag-intraman kagkamo na makalaog sa sining nga promo. Basta Radyo! Bombo! Number 1! Star FM. It's all for you. It's all for you. Thank you so much. Thank Next, you. Pamadan. Okay. Ang aton sining isa ka consolation prize winner sa aton nga online activation, si Sir Denmark Bolivar. Hello, Sir Denmark. Hello, good morning. Mayong aga, no? Sa liwat ka. Gati, syempre, congratulations kung nagdaog ka sa 2,000 pesos nga. Kasya na mambal mo. Madam, uwid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ikaw ginagababantay sa store mo. Ginapabandayan ko lang sa mother ko. Pero ako na Changi. Sige. Taga-diin ka, sir? Sa sitio Bulingasag. Single ka pa? Single pero may bata isa. Okay. Sa diin nga lugar ang Sitio Bulingasag, Masulog 1 sa La Casillana. La Casillana? Sa aga ka pa diri? Aga pa. Ari, hindi na pagpatugayan pang paghatag sa premyo, kaya aga pa si Sir Gali Pambodan. So, Ari, ihandain mo sa nga mga kamot sa pagbaton sa premyo. Unang hatag! 1,000. Ikalawang hatag! 2,000. Kag-ari ang imong grocery worth 1,000 pesos na siya. Sir, anong mahambal ta? Madam, uwid nga salamat sa liwat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Basta Radyo! Bombo. Number 1. Number 1. Okay, thank you again kay Sir Salamat, Denmark. Okay. Pamadan? Sige. Panawagan naton ang major prize winner naton sa online activation nga magabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga gift pack. So si Ma'am Jelina De La Torre, Bombodan. Jelina De La Torre, taga 172 Ruby Street, Peter Tangub o kung barangay Tangub, Bacolod City. So ma'am, panawagan ikaw nga magkadto na diri para patunon ang imong premyo. So amo ta Bombodan ang duwata ka mga consolation prize winners no sa online activation. So subong makato naman kita sa aton nga studio draw no sa week 5 studio draw. Unahon naton Bombodan ang third prize winner no. Lawagon naton si Ma'am Rafaela Infante. Ma'am Rafaela, dali na diri. Magabaton ka na sa imong premyo. So si Ma'am Rafaela taga diin gani? Barangay 35, Alunan, Yulo Extension. Okay, medyo maluya ha. Kapamahaw ka na, ma'am? Tapos na. Tapos na. Ka-cute kay ma'am. Ka-beautiful. So, Pamadan, ang iya sining proof of purchase, Lifebuoy. Na Lifebuoy, pero may ka mo gagamit.
Oo, ang kay kahamot, gidya kayo. Ay, wow. No, parehas lang kahamot siguro sa akon. Charot. Sorry. Mamudan, magabaton si Ma'am Rafaela Infante sang 3,000 pesos nga cash. Yung nakaptan ko subong kag, of course, ang sa kabalis oro kang may unod nga groceries. Ready ka na, ma'am? Oo. Okay. Pila ka mga kabataan ta? 2. Okay, giskwela pa? Ang kinagot Oo. is school. Okay, di mo ni pagkagamiton? Sa bakal bugas, tapos sa mga sudaan daig. Tapos sa anak ko nga nag-eskwela. College. Ng senior high. Okay. Sige, ready ka na? Oo. Okay. Unang hatag! 1,000. 2,000. Tatlo! 3,000. Kagang imo sining nga Valdez sa Korokan. Sige ma'am, pasalamat tabi. Nagpasalamat ko ulit sa Bombo Radio kag Star FM nga ang nadaog ko ni makahatag isang kuan sa Panimalayta. Damot gyud sa salamat. Basta radyo. Bombo number 1. Okay, thank you, Git. Dalain mga premyo. Next! Kato kita, pumuntahan sa atin sining nga second prize winner sa state. Okay. Sige, Abi. Good Okay, mamudan. Oh, good, go ahead. Good morning, ma'am. Good morning. How are you? Okay lang. Abi ko, I'm fine, thank you. Sige, ma'am. Nagdaog ikaw sa atin sining nga station drone, ma'am. First time mo? Hindi. Lugay ka na, ngayon. Oo. Kapilang mo na nga daw. Hindi ko lang nalipat ako. Nalipat ka na? Kata mo nag-uro. Sige mo na Mother ko si Lorna pa. Okay. Di pirmi lang kadaog eh. Nagtatak ang pangalan sa mother mo. Di, aring imana mo. Okay lang imana mo. Siyempre, daog ka. Aring po mo natin hatag ta na ang 4,000 pesos nga cash kay Ma'am Maria Ron. Ready ka na, ma'am? Ready. Okay, sige. Una hatag. 1,000. Ikaduwa nga hatag. 2,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Nag-ari ang imo sining nga Valdez sa Orocan. Thank you, Ged. Groceries. Anong mahambal ta, ma'am? Madamo ging nga salamat. Salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Gani kamo mag-intraman para kadaog man kamo. Damo ging nga salamat. Okay, thank you so much, ma'am. Congratulations. Thank God you. bless you. Okay, next, bamudan natin sining nga first prize winner, no? Sa station draw sa ating nga week 5 enhanced Smartest Palengke promo, si Ma'am Pauline. Good morning. Hindi na ni, ang iyong ano. Good morning. Good morning. Diin ka gani, Ma'am Mister, ma'am? Gardenville Subdivision. Oo. Sa Tango, Inom ka sa Miguelbel? Gainom ko sa balay, ginapangwa naman. Ay, inom ka. Di, kainom ka kis alaman. Kis alam. Very good. At sige kay nagdaog siya mo dani ang proof of purchase San Miguel Beer. Oy, Changi, ang tita ko, tiginakuha naman ang Okay. Lima. Sige, mabaton kayo sa 5,000. Hindi mo ni pagkakamiton. ay grocery ko na later. So, diin ka mag-grocery. Sige, mga. Sa Yeah, tagto na. Ready ka na, ma'am? Ready na. Ang pinaka-happy dami nga, profile or naungay at kinata. Sige. So, na pesos. 1,000. 1,000. Ika-tatlo! 3,000. Ika-apat! 4,000. Ika-lima! 1,000. Ari pa Thank you. Salamat. Doon pa sobrahan mo pa ba? Okay, ma'am. Anong imo sini nga mahambal? Nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sa Star FM for this chance na nagdaogid. And sa tanan nga wala pa ka join intra na para kay sadya ang feelings ang makadaog. Salamat. Good morning. First time mo? First time. Okay. Thank you. Damo pa Thank kami you so to. much, ma'am. Thank you. Thank you. Ang itsura bisa na sadyahan, be? Yay! Panawagan taliwat ang wala pa nakakuha sa iya nga premyo si Mang Jelina de la Torre no sa online activation naman niya. Aha. So bamadan amo to nga nga mga winners sa siring na tapos nga week 5 no nga promo natin sa enhanced swerte sa palengke. So congratulations sa ato sa nga mga kauturan nga nagdadalaw. Okay, sige. Salamat gid Bombo Awarding Queen, Gracelyn Lubaton. Yes, bumadahan. Live kita rin sa Studio B sa Bombo Gracelyn Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Nabatin mga kabayan natin mga lucky winners sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio and Star FM.
sa aton nga online activation kag subuman sa aton nga studio draw. Ay kasadya lang kanami lang malipayon kag gid kag masadyahan kag gid kun ikaw nagabaton sa nga premyo. 8 minutos sa inabilin kung magandang kita sa tag ng alas 12. Magabalik kita pagkaligid lamang sa inyo pinaka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man. Time 4 minutos sa nabilin ka magandang kita sa tagnang alas 12. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Auto Pizza 5 sa bulan sa Setyembre 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagnang alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato aton matag palamati sa bilog nga Western Visayas, subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com.
kag pinagiman sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa itong karong mga nagapanguna nga mga balita, una kita mga kabiyanan sa aton panguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Mga di pasahero nga jeep padayon nga magbiyahe samtang hindi pa fully operational ang modernized jeep sunod sa kay Mayor Albi Benitez. Samtang Police Major Junji Liba magapabilin nga bitaw head. Tuda nagauntat biyahe. Mga tricycle nga nagabiyahe dito sa Barangay Handumanan. Samtang apat ka mga kawatan sa krudo kagagasolina na dakpan dito sa Banwa sa Kawayan. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Presidente Marcos kag Indonesian President Joko Widodo magasapol para sa security, trade kag culture. Sa balita international, China nagpaandam sa Estados Unidos nga sila ang magabalos bangod sa pagbaligya sa Amerika sa mga armamento sa Taiwan. Ang nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Samtang mangin nga kabahin sa aton pagpangalagad ang anay provincial agriculturist attorney Japit Masculino, kuha naton siya bilang resource person. Kag iyang panugdaon, may kabiyanan, kuha naton iya panugdaon, may kanta na sa sining pag-prioritize sa sektor sa agrikultura sa sining State of the Nation o kon state visit sa presidente dito sa Indonesia. Isa inis na daw pag-istoryahan ang enerhiya kag agriculture. Hibalo naton sa kay anay provincial agriculturist Japit Masculino kung ano ang plight subong sa aton nga mga mangunguma. Ilabi na gid sa bahin sa aton nga mga rice farmers. Kay padayon kita nga nag-import sa nga bugas. Kag mangin ko man naton karon dugay-dugay sa pilang porsyon sa aton pagpangalagad ang presidente sa nga Bacolod City Teachers Federation. Diri sa siyudad sa Bacolod ang presidente kag principal sa Bacolod City National High School Richard Hilangri ina may kantanan sa pag-kick off subong adlaw sa National Teachers Month. Inatanan na pagkatapos ang Bumbo News Center kaya sa ato na pagbalik banwa mangin kaupod na naton ang Bumbo News Center. Standby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Pilipinas, sa nuwang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 5, 2022 sa Christmas Countdown, 111 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Si Vice President Sara Duterte Carpio nagpatawag agad ng Major Command Conference sa mga sundalo at pulis ngayong araw. Samantala naman, mga Pinoy business sector sa Jakarta natuwa rin ang pinili ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang Indonesia sa first state visit.
Mga aktibidad naman ng Pangulong Marcos na maagang sinimulan, joint activities kasama si Indonesian President Widodo nagpapatuloy. Samantala pa rin, Cebu Governor Gwen Garcia sang-ayon na gawing modelo ang lungsod ng Cebu kaugnay sa non-obligatory na pagsuot ng face mask at hindi lamang daw pilot area. At sa ating international news, ang mag-asawang suspect sa nangyaring mass stabbing sa Canada na kinamatay ng 10 katao at 15 sugatan, pinaghahanap na ng mga otoridad. Sa atin namang sports balita, ang tennis player na si Nick Kyrgios ng Australia nagpakita kanina ng world-class performance upang walisin ang world's #1 na si Daniil Medvedev ng Russia sa nagpapatuloy na US Open doon sa New York. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakatakdang pupulungin ngayong araw ni Vice President Sara Duterte Carpio ang Armed Forces of the Philippines sa the Philippine National Police para sa isang major command conference. Layo nito ay upang talakayin ang kasalukuyang sitwasyon ng seguridad ng bansa. Habang nasa 3 araw na state visit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., gagawin ang command conference sa Bulwagan Karunungan ng Department of Education sa Pasig City ngayong tanghali. Kabilang sa mga ipapatawag ni Vice President Sara ay ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, Chief ng National Police, Philippine Army Chief, Philippine Navy Chief, Philippine Air Force Chief at iba pang opisyal ng security sector ng bansa. Maguguritang si Vice President Sara ay itinalaga ni Pangulong Marcos Jr. na officer in charge ng bansa habang nasa biyahe ang presidente. Samantala sa kaugnay pa ring balita, ikinatuwa rin ng sektor ng mga negosyante na ang Indonesia ang unang bansa na naging state visit ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa naging exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Mark Castro, ang Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia, kinumpirma nito na kasama siya sa nakapulong kagabi ng Pangulong Marcos. Nagbalik tanaw din ito na nung panahon naman ng dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan ang Indonesia rin ang napili bilang unang state visit. Ayon sa report ni Mr. Castro, humigit kumulang sa 500 ang dumalo sa pagtitipon sa isang hotel kung saan ang naging pangunahing atensyon ay ang mensahe para sa mga overseas Filipino workers at yung maasahan din sa Marcos administration sa loob ng termino nito. Narito pa si Mr. Mark Castro, ang Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia sa kanyang report mula po naman sa Jakarta. Ang mga nag-register to attend nasa 500. Tapos tama ka, halo-halo naman, may mga ibang bisita rin. Pero ang priority ng Department of Foreign Affairs and Philippine Embassy Jakarta was really the Filipino overseas workers. So sila naman na nabigyan ng pansin, sila na pagtuunan ng atensyon ni Presidente. So maganda naman yung pakikuka na yan. And, kasi nga, konti rin lang naman talaga yung issues right now na hinaharap ng mga Filipino workers natin dito. It was more of a social call, social gathering, and hopeful projections on the next 6 years that we will have under his administration. Yan pa rin si Mr. Mark Castro mula sa Jakarta, Indonesia, ang Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, napaaga naman ang aktibidades ng Pangulong Marcos ngayong araw at may dagdag pang mga detalye manakong impormasyon mula mismo dyan sa Indonesia. Si Bombo Dennis Samito, kumusta ngayon ang Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Siksik na kaagad yung mga aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ngayong mga oras na ito ay kasama niya ang presidente ng Indonesia na si Joko Widodo. At dahil nga sa punong-puno yung schedule ay maagang itong sinimulan at nagtungo sila kanina sa Kalibata Heroes Cemetery para sa pag-aalay ng bulaklak o yung wreath-laying ceremony. Pero bago pa man ang pakikipag-usap nito kay Indonesian President Widodo, may state welcome ceremony din na nakalaan para sa kanya sa bahagi naman ng Bogor Presidential Palace sa Jakarta.
Bali, 6 kasi yung palasyo, Bombo Elmar. Kung dito sa Pilipinas, meron tayong Palasyo Malacanang. Sa Indonesia naman ay may 6 na palasyo na pinupuntahan pag may mga aktibidad ang matataas na bumibisitang opisyal. At yan ay nasa Jakarta yung ilan at yung iba naman nasa ibang bahagi pa ng kanilang bansa. Pagkatapos nito ay gagawin din yung mga iba pang pulong mamayang hapon. Pero kani-kanina ay natapos na yung pag-uusap, yung kumbaga informal talks, yung tay-atay at nagkaroon pa ng tree planting activity, Bombo Elmar. At ang napiling puno na itanim ay yung tinatawag nila sa Indonesia na Pohon Kayu Ulin. At ito'y simplehan natin, ironwood, Bombo Elmar. Ito'y bibihira na matagpuan at meron dyan sa Indonesia, meron din sa Malaysia at Brunei. May mga nakita na rin ganyang klase, species ng puno dito sa Pilipinas, pero hindi ganun kadami. Pero dyan sa Indonesia, ito'y kinikilala nila na importanteng klase ng pananim o ng punong kahoy sapagkat hardwood ito na itinuturing at nagagamit sa mga estrukturang itinatayo. At maliban nga dito sa mga event na isinagawa ay una ding hinarap kagabi yung Filipino community sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos at nagbigay siya ng ilang mahalagang mensahe at nangako na rin sa Filipino community kung ano pa yung kanyang mga itutulak para mapag-usapan pa nila nitong si President Joko Widodo sapagkat hanggang bukas pa siya mananatili sa Indonesia. Narito ang ilan sa mga naging mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bago yan na Bombo Elmar ay mamaya may mga update pa tayo hinggil dun sa event ng First Lady. Sapagkat maliban kasi kay Pangulong Bongbong Marcos ay present din ang First Lady Lisa Marcos dito sa mga aktibidad na ito. At meron din silang pag-uusap ng First Lady naman ng Indonesia. Narito ang naging mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. I, together with the Cabinet, are fully committed to making sure that every Filipino's economic, social, and cultural potential are fully realized in our own country. Nang sa ganun, ay masasabi natin na makakamtan din natin ang ating pangarap. Yan ang mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na talagang tumatak doon sa mga kababayan natin, lalo't ito yung bansa na unang pinuntahan ng Presidente matapos ang kanyang pag-upo sa pwesto nitong 30 ng Hunyo ng taong kasalukuyan. So ito yung first visit ng Pangulong Bongbong Marcos. Susundan yan ng mga aktibidad naman. State visit din, pero doon naman sa Indonesia. And later on, pagsapit ng 20, may aktibidad din siya sa Estados Unidos para sa UN General Assembly. Bombo Elmar? Bombo Dennis, pinapakita natin mula kanina itong mga aktibidades ng Pangulong Marcos, yung mga damit nila, no? It seems mga national attire, national costume, Bombo Dennis. Anong napansin mo dito sa panig nitong si President Widodo at itong mag-asawa, ang ating first family, kasama itong Pangulong Marcos at First Lady Bombo Dennis? Dito ay nakasuot ang Pangulong Bongbong Marcos ng barong Tagalog at Filipiniana attire din ang kanyang kabiyak, si First Lady Lisa Marcos. Habang itong presidente ng Indonesia ay yung kanilang typical na talagang palaging makikita sa mga event. Yan yung national attire ng Indonesia, yung may kulay, parang batik-batikan. Ganyan yung mga kasuotan. Kahit nung pumunta itong si President Widodo during Aquino administration, and then nagkaharap din sila ni Pangulong Rodrigo Duterte, ikasyam naman yan ng Setyembre nung unang taon ng pag-upo sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay siya ang una ding pinuntahan ng Pangulo nung bumisita dyan sa kumbaga first state visit at dyan din yan sa Indonesia, Bombo Elmar. Talagang kapansin-pansin, ganyan talaga yung paboritong kasuotan at talagang traditional na kasuotan ng mga Indonesian, Bombo Elmar.
Talagang at kahit paano you feel good din kahit paano na binibigyan ng ganito importansya ng Indonesia ang Pilipinas sa Bombo Dennis. Nababanggit mo itong lugar ng Bogor, I understand ito isa sa mga malalaking syudad ng Indonesia, mga siguro din nagkakamali daw sa mga natanggap ng report, 60 kilometers away from Jakarta. So mahigit din 1 oras ang biyahe. So aside from itong Bogor, Indonesia na syudad yan, Bombo Dennis, West Java yata ito, ang tawag dito sa lugar na yan, nandoon. Mayroon pang mga lugar na pupuntahan ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. May meeting siya with business group naman. Kasama niya siyempre yung kalihim ng DTI at titignan kung anong mga investment ang pupwedeng maipasok ng ating mga negosyante patungo dun sa kanila. And at the same time, yung mga negosyante naman sa Indonesia, kung ano naman ang pupwedeng maging investment dito sa ating bansa. Both ways, parehong aasenso yung kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. At yan ang magiging aktibidad mamayang hapon sa kanyang pakikipag-usap dito sa business group sa bahagi naman ng Indonesia. At katuwang, yung mga miyembro ng gabinete na kasama na ng Pangulo doon sa kanyang pagdalaw, Bombo Elmar. Napakagara nitong lugar na pinuntahan ngayon ng Pangulong Marcos. Alalahanin natin ang Indonesia ang pinakamayaman sa Southeast Asia na bansa sa pagdating sa ekonomiya, Bombo Dennis. Kaya hindi nakapagtataka na unang itong binisita ng Pangulong Marcos. Anyway, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa patuloy pa ng ating mga balita. Nagsimula ng magsibalikan sa kanilang mga tahanan ang mga kababayan nating naapektuhan ng pananalasa ng bagyong si Henry. Kasunod ito ng paglabas na rin ng nasabing bagyo sa Philippine Area of Responsibility kahapon itong nakalipas naman na araw na Linggo. Sa data na nilabas ngayong araw ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, sa ngayon ay nasa 110 na mga pamilya, 110 na mga pamilya o may katumbas yan na 321 na mga individual ang apektado na lamang ang siyang kung saan nga ay mahigit yan mula sa mahigit 30,000 na bilang. Doon na naitala naman ng NDRRMC na naapektuhan na nagdaang bagyo. Nabawasan na rin ang bilang ng mga individual na kasalukuyang nanunuluyan ngayon doon sa mga evacuation centers kung saan nasa 60 na pamilya o 149 na mga individual na lamang ang kanilang naitala, habang mayroong 11 pamilya naman ang nakikitira muna pansamantala sa kanilang mga pamilya at kamag-anak. Maalala na una rito ay nagpaabot din ng tulong ang pamahalaan sa mga naapektuhan ng Bagyong Henry na may katumbas na halagang 7 million pesos. Nararamdaman na ng Overseas Filipino Workers ang pagtaas ng palitan ng piso kontra dolyar. Ito ay matapos pumalo na sa 56 pesos and 77 centavos ang palitan ng piso kontra dolyar ngayong buwan at nahigitan nito ang 56 pesos and 45 centavos noong Oktobre. Inihayag pa ng mga OFWs na pinagkakasya nila ang kanilang padala dahil mahal pa rin umano ang transaction fee sa mga remittances. Sa pahayag naman ng mga tumatanggap ng padala mula sa kanilang pamilya sa ibang bansa, bukod sa mataas na presyo ng mga pangunahing bilhin sa merkado, nagkukulang na rin ang kanilang budget dahil sa dami ng kanilang gastusin ngayong pandemya, kung saan hinahati na lang nila ang budget para sa maintenance, pambayad ng bahay, tubig at ilaw. Batay pa sa pinakabagong monetary policy report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, posible pang magpatuloy ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa hanggang sa susunod na taon. Mamaya, abangan pang detalye dyan naman sa maya probinsya ng Cebu dahil sa yung voluntaryong pag-usot ng face mask sa Cebu City. Epektibo na yan hanggang Desyembre at 31 matapos lagdan rin ng formal ng kanilang mayor doon. Samantala muna, grupo pa ng mga nurses sa bansa kinalampag din ng gobyerno para sa mas maganda pang mga benepisyo para sa mga healthcare workers. At may follow-up dito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane. So, dito tayo ngayon sa harapan ng isang ospital dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay kung saan marami nga sa ating mga kababayan na healthcare workers ang nagaserbisyo. At kaugnay nga niyan, tama ka dyan, kinalampag nitong isang grupo ng mga healthcare workers ang pamahalaan para naman sa mas magandang benefit
Bongbong Marcos Jr. na dapat ay agad na maipatupad ang mga benepisyong naaayon sa batas para sa mga healthcare workers. Ayon kay Alliance of Health Workers President Jamie De Guzman, marami sa mga healthcare workers ang hindi pa nakakatanggap ng kanilang One Hospital Command benefit. Batayan niya sa kanilang ginawang survey noong Agosto, lumalabas na halos kalahati pa ng mga healthcare workers o kalahati pa ng bilang ng mga healthcare workers ang hindi pa nakakatanggap ng nasabing benepisyo. So yan yung dahilan kung bakit patuloy itong kanilang sigaw, kanilang panawagan sa ating pamahalaan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni Alliance of Health Workers President Jamie De Guzman. Ang tanong po namin, bakit po ninyo kami kailangan pahirapan? Nakailangan ting mayroong ibibigay sa amin ay madaming kapalit na hihingin kayo mula sa amin. Pangalawa, kung hindi pa po kami magsisigaw sa kalye, hindi pa po kami magsasalita sa media, parang wala pong kumikilos. Ipinangako po na may budget ang January hanggang June. Bakit po ang sandamakmak na hospital ang hindi pa nakatatanggap ng OHA? Ang sabi nila, OHA munang gamitin natin kasi may pera pa yung OHA. Pero hindi po, bakit po hindi pa natatanggap ng lahat? Nagmula ito naman nung SRA, nung MAT, hindi po pantay-pantay yung pagtatanggap. Marami pa rin pong hindi na nakatanggap. Nung pinaliit na lang yung halaga na ibibigay, hindi po rin po naibigay ng lubusan. Hindi po kaya may problema na tayo sa Department of Health o kung sino man na naghahawak ng mga benepisyo, pagre-release ng benepisyo nito. Kaya naantala yung pamimigay sa mga nurses na katulad namin, sa mga health workers na nagpapakahirap. Hindi naman po kami, hindi kami humihiling ng labas dun sa kung ano yung kinakailangan. Pero nakaka-frustrate po. Alam niyo po yung pakiramdam na may inaasahan kayong pera. Lalo na sa panahon ng nagpasukan na lahat-lahat na nagkaroon na ng sandamakmak na utang yung mga health workers. Sana man lang ito naging pangbawas. Yan yung bahagi ng pahayag nitong presidente ng isang grupo ng mga nurses. So narinig natin, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung ilan sa mga hinaing ng kinatawan ng mga healthcare workers hinggil nga sa pag-ibigay ng benepisyo sa kanila mula sa pamahalaan. Pero samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa kabilang banda naman ay nangako itong mga mambabatas sa ating bansa na tutulong sila sa pamahalaan ang matagal nang inaasam ng ating mga nurse na mapabuti yung kanilang kalagayan, pangunahin na nga yung pagpapataas ng kanilang mga sahod. Live mula dito sa Pasay City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, iniulat po ng Department of Transportation Undersecretary Timothy John Bata na tatakbo sa loob ng 9 hanggang 12 buwan ang pilot operation ng Automated Fare Collection System. Sinabi ng opisyal na kung magiging matagumpay ang pilot implementation, tatanggap ang system ng mas marami pang payment card bukod sa Land Bank of the Philippines cards at sasaklawin ang mas maraming mga public utility vehicles units o naman ang magiging mga ruta nito. O narito ay sinabi nito nga si Yusik Batan na ang Automated Fare Collection System o Euro Mastercard Visa Pilot Production System Project ay naglalayong magtatag ng cashless payment sa mga modernong public utility vehicles. Ayon sa kanya, maaari pa ring magbayad ng cash ang mga pasahero kung wala silang payment card. Sa kasalukuyan, ang Land Bank prepaid at credit contactless card lamang ang tinatanggap ng 150 kalahok na public utility vehicles sa bansa sa ilalim ng pilot run. Kapag naibigay na ang kinakailangang regulasyon o patakaran, ang solusyon sa Land Bank natura namang card ay maaari ding tanggapin at iproseso yung AMB contactless card na inisyu ng ibang mga lokal na mga bangko. Samantala naman sa iba pang balita, ang budget ng Department of Agriculture para sa fiscal year 2023 tumaas. At si Representative Lagman naman, suportado ang budget ng DA pero hiling na i-realign ang kanilang mga programa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tumaas ang budget ng Department of Agriculture para sa fiscal year 2023 kumpara sa 2022 GAA budget nito. Inilatag na kanina ng Department of Agriculture ang kanilang mga programa sa paggamitan nila sa nasabing pondo. Hindi lamang ito nakatuon sa pagpapaigting sa produksyon sa sektor ng agrikultura, kundi nakatuon din ito sa pagpapalaka sa value chain at modernization ng nasabing ahensya. Ang nasabing halaga ng pondo ay ilalaan
naman sa pagpapalakas ng local production, credit at financial assistance, logistics and mobilization at modernisasyon. Ilan sa mga programang ito ay ang Masagana Rice Program na mayroong nakalaang pondo na nasa 30.55 billion pesos. Mayroon ding 1.14 billion pesos para sa sektor ng maniniyog, nasa 2.75 billion naman ang panukalang pondo para sa credit assistance o pautang sa 37,000 mahigit na maliliit na magsasaka at mangingisda at 130 na MSMEs. 1 bilyon naman ang inilaan para sa fuel discount para sa 312,698 farmers at fisher folks. 249.8 million pondo naman para sa Enhanced Kadiwa Program at 13.15 billion ang para sa 1 million mahigit kilometers na farm-to-market road. Sa kabilang dako, nagpahayag ng suporta si Albay Representative Ed Talagman sa budget proposal ng DI. Subalit hiling ng mababatas na i-align ang kanilang mga programa. Sa panig naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee, anya malaking bahagi ang inilaang pondo ng DA ay napunta sa technical support na mula sa 19 billion ngayon sa 14 billion na. 34 billion naman sa production support services. Kaya siniguro naman ni DA Yusef Domingo Panganiban na ipamamahagi ang mga suporta na ibibigay sa mga magsasaka. Dagdag pa ni Panganiban na mayroon din silang inilaang 190 million pesos para nga sa mga bilang subsidy sa mga maliliit na magsasaka para pambili nila ng mga fertilizer at iba pa. Mula kamera, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman, nagbabala ngayon ang Food and Drug Administration sa publiko laban sa pagbili at paggamit ng pekeng anti-rabies serum. Sa isang advisory, sinabi ng FDA na ang pekeng anti-rabies serum o Equirab solution para sa injection ay illegal na ibinebenta ngayon sa merkado. Pinaalalahanan ng ahensya mga mamimili na bumili lamang ng mga produktong gamot sa mga establishment na lisensyado ng FDA. Nagbabala ang FDA sa mga drugstore at outlet laban sa pagbebenta ng pekeng anti-rabies serum. Ayon pa sa DFA, paglabag sa Food and Drug Administration Act at Special Law on Counterfeit Drugs ang importasyon, pagbebenta o pamamahagi ng mga pekeng produktong medikal. Ang sinumang napapatunay nagbebenta na nasabing produkto ng droga ay maaaring maghaharap sa parusa. Hiniling ng ahensya sa mga local government unit at law enforcement agencies na tiyaking hindi ibebenta mga peking produkto sa kanilang nasasakupan. Samantala, magtungo tayo dyan sa lalawigan ng Cebu. Ang Cebu Governor na si Gwen Garcia may reaksyon dito sa controversial na gawing pilot area itong lugar ng Cebu para naman sa voluntaryong pagsusot na lamang ng face mask doon sa lungsod ng Cebu. At may follow-up dito sa naturang report ng Star FM Cebu. Ipinagtanggol ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang hakbang ng Cebu City na gawing non-obligatory ang paggamit ng face mask sa open at public spaces nitong lungsod. Muli nitong pinaalalahanan ng mga opisyal ng Department of Health or DOH na naubos na umano ang kapangyarihan ng mga ito para kontrolin ang mga local government unit sa panahon ng pandemya. Napatunayan na rin umano na kahit hindi compulsory ang pagsusuot ng face mask ay hindi naman tumaas ang kaso ng COVID-19. Sinabi pa ng gobernadora na panahon na para mag-move on at makabawi sa ekonomiya. Maliban dito, sumang-ayon naman si Garcia na gawing modelo ang Cebu kaugnay sa non-obligatory na pagsusuot ng face mask at hindi isang pilot area lang. We are being experimented on a new kind of vaccine. We're not a pilot. Let Cebu be a model because we have so far, since this pandemic began, we have so far always initiated forward-looking measures which after all, on hindsight, have been proven right. Samantala, nilagdaan na ngayong umaga ni Cebu City Mayor Michael Rama ang supplement ng Executive Order No. 5 na ginawang opsyonal ang paggamit ng face mask sa lungsod. Nakasaad dito na mananatiling ipatutupad hanggang December 31, 2022 ang voluntaryong paggamit ng mga face mask sa mga open space nitong lungsod. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at No. 1 Radio Network in the country. Basta Radyo, Bombo!
Hati naman ang reaksyon ng ilang mga kababayan kaugnay sa ipinapanukala ng party list Solon na magbigyan ng 10 araw na paid bereavement leave ang mga empleyado sa pribado at pampublikong sektor. Nakasaad sa House Bill 2345 o Bereavement Act of 2022 ni natingog party list Representative Yeda Marie Romualdez at Jude Asedre na layunin ng panukala na bigyang pagkakataon ang mga manggagawa na makapagluksa at unti-unting makabangon mula sa pagpanaw ng kilang mga asawa, magulang, anak, kapatid o iba pang kaanak ng hanggang 3rd degree of consanguinity o affinity nang hindi nasasakripisyo ang kanilang sweldo. Hindi naman maaring gamitin ang availment ng bereavement leave para patawan ng empleyado ng misconduct, demotion o termination sa trabaho. Oras na maging ganap na batas, ipinapanukalang patawan ng 20,000 pesos na multa o 15 araw na pagkakulong ang sinumang lalabag. Una rito, may congressman pang kamakailan ang naghain naman ng panukala na bawasan ang maraming holiday leave sa Pilipinas upang mapalakas daw ang produksyon ng mga manggagawa. Bombo International News. Patuloy na hinahanap ngayon ng mga otoridad ng Canada ang 2 lalaki kaugnay ito sa nangyaring mass stabbing na nag-iwan ng hindi bababa sa 10 patay at 15 ang nasugatan sa maraming eksena ng krimen doon sa may Saskatchewan sa Central Canada. Kinikilala ng mga otoridad ang mga sospek na sina Damien Sanderson at Miles Sanderson. Ang mag-asawa ang 2 sospek ay pinaniwalang armado at mapanganib. Naglalakbay sila sakay ng itim na sasakyan. Ang Royal Canadian Mounted Police sa Saskatchewan, Alberta at Manitoba ay magkakasama nag-iimbisiga kaugnay sa nangyaring krimen. Bombo Sports News. Sa larangan ng tennis, mga kabombo kay Star Nation Abay, katatapos lamang ng laro doon at dahilan sa nagpakita kanina ng world-class performance ang Australian star na si Nick Kyrgios upang walisin ang defending US Open champion na si Daniil Medvedev ng Russia sa nagpapatuloy na US Open doon po naman sa New York. Dahil dito mabansin na po patungo ng quarterfinals itong si Kyrgios. Makarang mamayani doon naman sa laban kontra naman sa tinaguriang tournament favorite itong world's number 1 na si Medvedev sa score na 7-6, 3-6, 6-3 at 6-2. Ilang eksena rin ang agaw pansin dito kay Kyrgios ng Australia. Tulad na lamang ng paghambalos niya doon sa kanyang racket doon po naman sa court sa kalagitnaan ng laro dala naman sa labis na pagkadismaya. Pero sa huli, panalo pa rin siya. Hangad naman ni Kyrgios na amusad para sa second straight Grand Slam Finals appearance kung saan nung buwan ng Hulyo ay hindi siya umubra sa dating world's number 1 na si Novak Djokovic. Samantala, dala naman sa nangyaring upset kanina nitong si Medvedev, inasahan naman na sa pagtatapos ng US Open ay magkakaroon na rin ng bagong world's number 1 sa rankings naman dito naman sa tennis pagdating naman sa men's division na nagpapatuloy pa rin ng US Open. Samantala sa ating countdown, ilan sa mga pinakakaraniwang tradisyon ng Pasko na sinusunod ng mga tao bawat taon habang papalapit ang panahon ng Pasko ay ang paggawa ng Christmas tree. Ang tradisyon ay nagmula sa Germany. Ang tanong, aling ornament ba ang tradisyonal na inilalagay sa tuktok ng ating mga Christmas tree? Ang sagot, dapat ito ay star o kaya angel. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 111 days to go bago ang Pasko. Kanina sa ating sports news, atid po sa atin yan ang Jennifer. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Balikan lamang natin ang mga headlines. Si Vice President Sara Duterte Carpio nagpatawag agad ng Major Command Conference sa mga sundalo at pulis ngayong araw. Samantala, ang Pinoy Business
O Radyo Bacolod. Ang sektor doon sa Jakarta, natuwa rin na pinili ng Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang Indonesia o ang Indonesia sa kanyang first state visit. Mga aktibidad naman ng Pangulong Marcos maagang sinimulan joint activities kasama si Indonesian President Widodo nagpapatuloy. Samantala, si Cebu Governor Gwen Garcia sang-ayon naman na gawing modelo ang lungsod ng Cebu kaugnay sa non-obligatory na pagsusot ng face mask at hindi pilot area. Matay ng 10 katao at 15 sugatan pinaghahanap ng mga otoridad. At sa tinamang sports balita, ang tennis player na si Nick Kyrgios ng Australia nagpakita kanina ng world-class performance upang walisin ang world's #1 na si Daniil Medvedev ng Russia sa nagpapatuloy pa rin na US Open doon sa New York. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Pabalik mga kaibigan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Pagulan ninyo naman ang Bumbo News Center para sa ito na Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik Banwa, manginakaw po naton ang anay provincial agriculturist. Subong isa retirado na, former ganimo. Si Attorney Japet Masculino, nagapractice na siya bilang isa ka abogado kag at the same time farmer man. Ibalo naton kung ano ang ila sinipananawan sa ilang grupo sa mga mangunguma sa sinimpag prioritize Banwa. Kag amo ni ang pinaka-sintro sa mga pagadiskusyonan sa aton presidente kag presidente sa Indonesia ang sabahin sa agrikultura kag subuman ang sabahin sa enerhiya. Inatan na naton pagbalikan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa
palatuntunan bumbuhanay sa udto. Aton Christmas countdown, 111 days to go. 111 days na lang kag Christmas na. Kag mga kabumbo kag ka-Star Nation, nagasugod na ang Bermonths kag bilang tradisyon, nagasugod naman ang espesyal nga selebrasyon sang Pasko. Dura na sa aton nga mga Pinoy nga Setyembre pa lang excited na ang tanan sa Christmas time. Aton na painito ng selebrasyon pagi sa pagdumdum sang aton mga nakaligad nga selebrasyon. Paano? Mag-share diri sa Bombo Radio kon Star FM sang inyo nga mga unforgettable o kon most treasured memories with family, friends, loved ones during Christmas time. Pagi sa mga litrato o kon short video clips. Dapat original ang imong kuha ang mga mapilian aton iga-post sa Facebook page sang Bombo Radio o kon Star FM kay mangin kabahin man ini sa espesyal nga video nga pagaymoon sang Bombo Radio Philippines para sa subong nga Pasko. Pwede ninyo mapadala ang mga litrato o kon video sugod subong adlaw tubtob sa Setyembre 15, 2022 sa inbox sang Bombo Radio Bacolod page o kon sa email address bombobacolod o kon bombo_bacolod at bomboradio.info o kon sa comment section sang post angot sa sini nga proyekto. Sa pagpadala, butangan sa ngalan sang sender, address, contact number, kag malipot nga mensahe. Kung nga imo ina o kung amo ina ang imo napilian nga litrato o kon video clips. Gani mga kabumbo kag ka-Star Nation, magpadala na sang inyo mga litrato o kon video clips kag sa inyo nga my unforgettable memories during Christmas time. So amo ni ang isa sa aton mga kabyanan dugang pagid nga mga kasadyahan sa sining pag-celebrate sang Christmas. 11 minutos na nabilin, kabagadangat kita sa tag na nga launa. This time mga kabyanan, itry natin kung okay na sa linya si aton ni Japit Masculino, ang aton anay provincial agriculturist. Isa man ka mangunguma, at the same time isa ka lawyer. Lawyering na siya subong, kaya nagretiro na siya, pero ara gyapon siya tagipusuon ang bilang isa ka mangunguma. Sabi ka niya, Attorney Japit Masculino, sir, mayong udto. Ugo Daniel, mayong udto man sa aton nga mga tagpamati sa Bombo Radio. Aha. Isa sa mga importante nga mga bagay o kung importante nga topiko nga iga-discuss ang presidente sa kay Indonesian na President Joko Widodo amo ining sabahin sang agrikultura kag enerhiya. So diri kita sa agrikultura do amo gini ang hatagan sang nagakaygo nga priority sa aton nga presidente. Sa imo nga paglantaw, ano gid bala ang sitwasyon karon sa agriculture sector nga nga dapat gid ini kag nga do amo gini ang gina-prioritize ang presidente, sir? Siguro kabalaan man naton tanan nga daw pigado subong sang aton agriculture sector, no? Ginakulang kita sa kamo nga mga basic necessities ang bugas tama man mahal, no? So siguro ang aton president nakita yan kag bilang Secretary of Agriculture kuha niya nga department kaya nakita niya nga kinanglanon nga buligan, no? Buligan gid dapat ang agriculture sector sa aton country and even solicit sa bulig sa iban nga country sa munang isang mga katuyuan niya nga nagkanto siya sa Indonesia, Bombo Daniel. Aha. So, pero sa ibang paglantaw, kung matigayon, dako man ayan mabulig sa Indonesia when it comes sa agriculture, sa bahin abi, butang tabi, to be specific, sa rice farming diri sa Pilipinas. Kaya daw kung isa makasilingan kita nga daw kahuluyan sa ato na pungsod, isang kita ka agricultural country, malapan na aton nga talamnan sang humay,
yet nag-import kita sang bugas ibang nga pungsod. Ano ang paglantaw mo sa di attorney? Amo lang insakto, Bobo Daniel, kung parte sa technology sa rice, mabudlay na perdihon ng Pilipinas. Unang daan, diri ang IRI aton, International Rice Research Institute, diri may ara man kita kaugalingon nga field rice. Ang UP Los Baños, kag mga agricultural schools, no? Pero galing kiti siguro bangod sa mga government policies nga na-implement naton, amo na nga makita naton nga kwan nga daw pigado gid ang output sa agriculture, Bobo Daniel. So siling mo, pamangkot mo kung ano mabulig sang Indonesia, or actually siguro kung parte sa rice basi posibilidad investment abi, no? Pero kung siling nga technology, siguro hindi ko makita mas maayo pa sila kumpara sa aton. Okay. Amo gani man, no? Kay sa nasiling mo na bagulang, may ara kita International Rice Research Institute, may ara man kita Philippine Rice Research Institute, o kanining Phil Rice. Pero do ginakulang yapon ang aton nga produksyon. Ikumparar siguro sa ikumparar sa Indonesia, kung when it comes sa teknolohiya, sa bagin sang pagpanguma, daw hindi man kita maulihi, basi may iban pagit siguro ng aspito nga mas labaw ang Indonesia sa aton, basi government support, like for example, ang basi gamay lang ila iya sini nga gasto sa inputs, kaangay sang fertilizers kag mga pesticides, sir. Posibilidad inakati oil producer man ang Indonesia mo. Usually ang aton abing fertilizer, oil-based check, no? So kasi posibilidad mas barato dito ang oil, ang fertilizer sa Indonesia. Kag basi man siguro isa ina nga mahingyo sa atong presidente na kung makaambit man ang Indonesia sa ila fertilizer nga production sa Pilipinas. Isa ina ang mga posibilidad, Bobo Daniel. Sa subong abi, sir, kung ikaw ang pamangkuton sa presidente, sa aktual ginabi nga senaryo sa mga kaumhan sa aton nga mga rice farmers, ano gid ang pinaka basic abi nga dapat mahatag naton, maayuda naton sa aton nga mga rice farmers para nga mapauswag man naton ini sila kag mapamayo abi ang production naton sang o kung mapaayo ang yield sang aton nga palay. Kung ako, Bobo Daniel, una gid considering sang kamahal subong sang kwan, sang inputs. So I would suggest nga hindi magid siguro totally free, no. I-subsidize sang government kwan ang inputs like fertilizers para sa ato mga mangunguma, kag most especially, Bobo Daniel, ang market nga aspect. Kaya tinakita natin permi pag-abot sang tag-alay, ang pamakal sang aton nga mga traders sang humay halin sa aton mga mangunguma perti anubo. No, naganubo despite ako lang kaful mo iyaya ang bugas sa kwan sa merkado, wala ga panaog halos ang presyo, no. Siguro market ag inputs, no, ang importante nga tukan na Bobo Daniel ay bibiya aton nga mga mangunguma with help sa aton mga agriculturist. May may technology know-how kabalo sila use sang high yielding varieties, no, use of technology sa pagpanguma, mayara sinang kadamuan kag kalabanan ng aton mga farmers. So galing lang bangod sang financial nga requirement, gadako ang production cost, nagagamay ang ila ginansya o halos wala na ni ginansya bangod man during harvest time anubo sang pamakal sa humay sa market. Ang aton nga NFA halos kagamay man sang participation sa market sang humay. So hindi daw ka-insignificant abi. Amo sa bumutin. Okay. Kung sabahin siguro sir sang ginatawag nga high yielding variety of palay,
nga itanom naton daw ara naman siguro daw halos kada bulan may ma-produce man gani kita nga mga panibag-o nga variety sang humay. Pero siguro ti amo gina ang ang problema naton kay kataas gid sang aton nga production cost, no? Kon bisan sa anuman nga aspito sang bisan anuman abi nga klase sang farming, mangin rice farming man ina, sugarcane, vegetable, daw mo gina siguro ang pinaka problema. Sa imong pagtan-aw sir, ang aton nga pungsod Pilipinas may enough nga area para mapasanyog paginaton ang aton nga production sa palay nga mag-abot ang chimpong, hindi kita mangin dependent na sa importation. Ang akon sinabubulan considering nga ang aton agricultural area, amo man ang gihapon mo. No, hindi man naman dapat, no? Alos minsan ni nagagamay, no? Pero silin ko, ang Pilipinas pwede gidya, no? Pwede gidya nga makakuan nga mga self-sufficient, no? Given lang sang government support. Ano bala ina? So technology in at least no hatagan sang bulang farmers in terms of inputs kag kung mapanubo ang production cost bangon sang subsidy abi sang gobyerno kag development of irrigation, no? Kaya importante ang tubig, no? Kag cost ato agricultural area na hindi pa siya irrigated. Kanina isa nga inalantaw na i-suggest ang Bago River Irrigation System, mga 10 to 12,000 hectares yan. Kung third cropping well, tunga lang sila ang ginakuan, tunga lang sila ang ginairigahan. Tungod nga ito saving ng tubig nga vaccine kung ibilog nga what if in 6,000 hectares hindi may irrigahan, hindi during the sa Bago River Irrigation System power irrigation nga nakuan na kung timpo Hello, third sir. cropping. Hello sir, dugot-tudot mo signal sir. Okay na. Sige abi, no okay daw basi ga mobile ka siguro. Okay kida gud tudutod ka sayang sang mga ginpanghambal mo daw hindi masyado maintindihan. Sige abi, go ahead sir. Okay, sige. Kida nag-tudutod si Attorney Japit Mascolino. Actually, kapila na ni kabeses nga diskusyon nato ng amo man sinigyapon nga mga dapat himon sang gobyerno. Kag halin damo na nagliligan nga presidente nga amo man ginahambal nga kinalan ang government support sa ato mga farmers. Pero gambal man nga huot tagaan sang suporta ang mga farmers pero ang katabo do mo laman gyapon. Like for example, ang mga capitalization sa isining mga farmers nga ang nagakatabo, nagapangutang sila sa Turko, masyado kadako sang interes yung ginabayad nila. Di ang gobyerno nag-offer man nga tagaan sila, paulamon sila sa masyado kagamay nga interes, nga may ara gani nga daw, why nagilang interes. Pero galing kay ang mga papilis nga i-comply, tag-isa man kadupa ang kadamol, kag makanto sila sa bangko, why sila nga silang personal ni kantuan sila nga mga kumhan, tining iban nga mga mangunguma, ilabi rin mga small farmers, nahuya na naya magkanto pa sa bangko or magpasyudad pa or magpabanwa pa para nga mag-process ang ilaya nga loan sa gobyerno para sa kapitalisasyon sa ilang pagpatubas. That's why nga, mula magyapon nagkakatabo. Ang sabay sa fertilizers, di masyado makataas ang presyo sini, wala magyapon sang subsidy ang aton nga gobyerno. Balikan nato na si Attorney Japit Mascolino, way pa sa apyang kalinya. Okay, sige. Balikan natin siya dugay-dugay, no? Kaya nag-utod-utod ang iya sining signal. Ti amo na ang sana siling ko na ara na siya. Okay, balikan natin abi si Attorney Japit Mascolino sa payag linya. Sir, please come back. Hello. So again, kwan, medyo utod-utod. Utod-utod pero subong okay na. Ang hambal ko bagulang sir, nga ti ang imo ginapanghambal na daw madugay ta naman naging presentar kag dugay na naging bisan pagalis na nagligan ng administration sa kay Presidente Duterte na palaputan na siya kag naghambal man nga tagaan gid sang
nagakigo nga suporta ang mga farmers. Pero do hasta man lang to sambal, may araman gina-offer nga mga pahulam kwarta na para sa kapital sang mga mangunguma, hindi man maka-avail kay sustay isa man kadupa ang mga papilis nga i-require para nga makahulam. Lain niya sa turko nga may kwaderno lang na gamay nga listahan pag siya pilang imulamon. Pag sila nga pilang amount, ilista mo lang niya kag may aram lang kamo terms ang bayranay. Sa imong paglantaw, sir, sa siniyang administration ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, daw sa imo na nakita mo siguro basi ara naging man ang sinseridad sa aton nga Presidente Subong. Considering nga daw siya nagpungko karon sa Department of Agriculture. Ano ka positibo ang paglantaw mo sini, sir? Ang positibo ako, Daniel, no? Hope Springs, lalo mo. Una nga daan daw gates, Daniel, nga positive kita sini. Ang budget, no? Ang budget for 2023 intended for agriculture, wala natabo sa history sa agriculture nga increase sa budget. So, dako ang budget nga nakuan nga na-allocate for agriculture kag diri mo makita nga hindi na ni siya halos mapamangkot maayo kay ang agriculture is the president. Okay. Di lang na Santa is nga pamangkoton ang Secretary of Agriculture nga amuman mismo ang presidente, no? So I believe nga ini siya mapasar ini nga kuan nga budget sang agriculture. Okay, kabay pa nga mapasar ang ining dako nga budget para sa agriculture kag posible mabatyagan na ini sa mga mangunguma kung hindi lang pagtinuntuhan sa kung sino magakapot sa sining pundong ini, kung hindi lang pagtinuntuhan na posible, sir, mabatyagan gid ini sa mga mangunguma sa sunod nga tuig. Yes, so hindi pagtinuntuhan kag i-implement gid bala pumudulan. Kay pareho bang subo nga kita mo sa hearing sa Senado nga ang safe filmic amo ni nagapanghatag sa mga equipments sa aton mga mangunguma, pero ti ka hinay kaayo sa sang ilang implementasyon. Ti ka na dako ang budget nga hambal taton, dako ang budget intended for mechanization, pero kung hindi man lang yapon ma-implement Daniel, wala siya pulos kaya tagapulog sa bawya. Ang isama ang organic composting, no? Ang organic composting dako gid ini nga bagay tani para sa aton kay nga locally yan makuanta niya mo mahimo naton diri sa aton pusod. Nga hindi na kinahanglan nga may oil based nga fertilizer. Kung magmayo lang ang maayo lang ang pagpatigayon ng organic composting. Pero paano mag-ayo? Kaya wala gani nagasto ang budget. 1 billion plus wala nagasto. So, importante, hindi lang dako nga budget, kundi ang pag-implementar, timely implementation dito sa kaumahan, kay ano dito yung lugar na nagakinanglan na. Amo gani, with this development, sir, sa sining makita naton nga sinseridad sa nga presidente kag pagpadako sa nga ginapangayo nga budget. Sigurado aprobahan ini kay hindi lamang yang ang agriculture secretary lagi na nagahingyo sini kundi agriculture secretary kag subuman presidente na gid mismo sa pungsod Pilipinas. Siguro ka imposible nga hindi ni pag-aprobahan ang ginapangayo nga budget with this huge amount no sa nga budget for 2023. Siguro do you think mangin achievable ang ining aspiration man ni sa ato nga presidente nga magkaanggon kita sa nga 20 pesos per kilo nga bugas or taas-taas man siya 25 o 30, sir? Ti na siya budan niya mo gani nga ti bululigan initanan, no? Hindi lang man na presidente mo. Ti ultimately ang atong mga workforce diri sa Dalom, ang local government units ng mga agriculturists, ang mga regional offices ng agriculture, magbinulig ay gid kay ang presidente alone cannot do this, no? Bisan ano kaputli sa ihandom kung diri sa Dalomia pertiman kay implementasyon ati wala gyapon mahimo na siya. Sige, so importante magbinuligay ang tanan. Sir, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Maayong hapon man po kag thank you sa opportunity. Si Attorney Japit Mascolino ang former provincial agriculturist diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ati laban-laban nga banwa nga
ma-achieve man nato nining pagbarato siguro sang presyo sang bugas kung ang gobyerno sincero lang ipatuman ang matutuod yang paghatag sang ayuda sa aton nga mga mangunguma kag kung mangin sensitibo lang, no, sensitive enough ang aton na presidente nga tugunan or atindiron ang matutuod nga sitwasyon. Like for example, hambali Attorney Japit Masculino, kabrato sang pamakal sang humay sa mga farmers, pero pag-abot sa market, kabrato sang pamakal, no, sa mga farmers, pero pag-abot na sa market, nahimo na bugas, pero tinakamahal. Ti na siguro kay tungod sang damo sa mga third, may mga anong gan tawag sini? May arasang antes ang rice trader, may mga kwanpagid, may mga nagatransaksyon pa. May antes mag-abot sa merkado, damo pa mga kamot, mga kabyanan, nga pag-aagyan. No? Ang ining humay nga ginabakal, direkta dito ya sa mga farmers. Ti kung wala na tani ining mga tigpatigayon, no? Ditsuane lang tani bakla na isang palay, nga niya sang paghapitan pa nga pila pa ka mga tao na nga mag-transaksyon, posible mag-barato ang presyo sini. So, ti arang dako nga budget, ginahyo karon sa Department of Agriculture, kag sa pagpadulong sa atong nga presidente sa Indonesia, amo man ang nagapanguna nga iga-discuss with the Indonesian President Joko Widodo. Kabay pa nga, basi may mga inputs man nga matag siya, ang presidente sa Indonesia kung paano ginpasan nyo ang ila sini nga agrikultura nga ma-apply man natin diri sa pungsod Pilipinas. 9 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Pagbalik naton, maging kaupo naton ang presidente sang Bacolod City Teachers Federation, si Richard Hilangri, kag subong man siya man ang principal sang Bacolod City National High School, ining pag-kick off na sang Teachers Month, National Teachers Month, September 5 to October 5. Sa ato nga panumbalik, kindly standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing. Pabalik mga kaberan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. 14 minutos ang nakaligad sa tagnang una sa hapon. Kaupo natong subong ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation kag at the same time principal sa Bacolod City National High School, Mr. Richard Hilangri. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbu Daniel, kag sa tagpalamati sa Bumbu Radio, mayong hapon sa inyong tanan. Nag-kick off subong ang National Teachers Month. Daw pagi sa may karaban kabungagin patigayan kagina, sir. So today, September 5, 2022, so nag-kick off kita sa aton nga National Teachers Month kag nagkaraban kita kay Inala City sa aga halindira sa Bacolod Government Center kag nagpaburgos Lacson and then nag-Lacson Street pakadto sa Pipsi kag nagpabanago and then nagpadulong sa Bacolod City National High School nga ginhiwat naton dito ang simpleng opening program sa diin tiginhanduraw naton ang pag-create sang National Teachers Month and then sang World Teachers Day nga natabo sa October 5, 1994 nga ini nagbalik pa sang 1966 nga sa diin ang United Nations nag-recognize ang papel sang teachers sa sosyedad para nga makabuligid sa mga estudyante kinahanglan nga pataason ang quality of life of our teachers sa ilang mga salaries, sa ilang standard of living. But sad to say, after sa 1966 until today, ang sweldo sa atong teachers way below the poverty level.
So that is the reason that in our celebration of Teachers Month, wala diri nagakaulihi ang aton nga paglabi nga at par man kita sa aton mga kauturan sa military, sa nurses, kay daw kita na lang ang nabilin sa aton nga hanay nga wala mapa-increase sa kung man ang mga government employees, So, amo na panawagan sa Teachers Month na tamdon man sa gobyerno ang kausa sa teachers kay we are creating the human resources of the country. Pero kulang gid ang ginaganar sa aton mga teachers sa bumudan, no? Kag ti amo na nga ang aton teachers sa kakulangan nila sa ilang kinahanglanon sa matag adlaw nga tanan naga-resort sila sa borrowings na tinagalubong tang ti wala mahimo kay ang standard of living right now more than 30,000 a month. Ang ginaganar sa aton teachers gross yat mga 25,000 pero ang most likely nga salary nga net take-home pay is only 5,000 pesos nga kung kisa hindi pa na madala tungod na kadamo mo siyang suportar kag below poverty level ang sweldo sa aton teacher 1 na bumudan. Ti sa inyong pagtanaw sini sa sining celebration posible madiskitahan ini sang aton nga bag-o karon nga education secretary nga at the same time amo man ang aton nga vice presidente. So kabay pa matamdan ini bumbudan kay iti sang pag-election time bla nangako mo silang increase nila salary sa teachers galing sa ulihi may pronouncement si Jose Ditching wala sang salary increase na matabo kundi nga increase of non-monetary benefits for the teachers. Kaya hindi pa man kung ano nga mga non-monetary benefits yung luyag sa teachers yan ti monetary kay kung monetary kung kwarta yan flexible kayo kung ano na magastuan o blabong budan ti araman na sa Magna Carta magalaga sa mga presyo sa balaklon ang salary sa teachers. So cannot be denied nga ang atong mga teachers is economic being, may pamilya nga ginasagod ikaron ang iyang mga estudyante ginatagaan niya man sa pag-suportar man at ikaron andi niya pa nakwaon kung kulang man siya mismo bumudan. So kabay pa nga matamod gid ini kag i-consider ang ilang pronouncement na wala sang salary increase for this year o kung probably another 6 years. So masubuin na sa parts ng teachers sa munang sa aton celebration sang Teachers Month ginapanawagan ginaton ang ginpangako bla sang amay ni Secretary Sara Duterte Carpio, isa niya ang salary sa teacher ay paipadayon niya man bumbudan. Pero hindi ba lang daw every year daw may araman sang salary adjustment bangod sa pagpatuman sang salary standardization? So sa dason nga tuig, January 2023, last na lang nga trans sa panahon pa ni President Digong. So tapos na kung wala pa sang ma-reenact na Republic Act or Executive Order, di wala iya sa matabong salary increase. So mula nga sa subong pa lang, kay ma-deliberate na kita sang aton nga 2023 national budget, panawagan naton nga kung pwede ma-include ang salary increase for next year bumudan. Pero ang inang mga increase nga nabaton yung mga salary adjustment sa imo nga paglantaw hindi na siya enough, no? Kay dapat may ara gid panibag-o nga salary increase magluwas sa sining ginapatuman na subong base sa salary standardization. So hindi gid siya enough bumbudan kay ang subong nga ginabaton sa aton mga teachers ang gross na 25,000 kung wala na siya utang most probably 19,000 na siya ang iyang mabaton. Yang 19,000 ang according sa Ibon Data Bank na economic think tank, kinahanglan mag-earn ang isa ka family members of 5 sila at least mga 1.5 kada adlaw, no? Ay na ganit 2012 pa na nga figure. So sumahon ta ti mga 35,000 more or less ang dapat nga i-earn sa isa ka teacher para sa poverty threshold. Di karon kung mga 19,000 na iyang net pay ay wala siya biutang for the sake of argument. So kulang pagit siya sobra 10,000 pangitao niya na sa loan ng kulang. Kay amo na sa mga aton mga teacher
loan dito, loan doon kay may mga college students man na sila sa ila panimalay, extended family, kag kamalahalo na ismo sang mga walakon bubulan. Okay. Sa subong celebration, ano ang inyong mga activities para nga at least manutisyahan man kamo sang departamento sang edukasyon? So amo na tinagkaraban kami kay nati sa bulig ninyo ti makita man na nilang panawagan namon, and then this coming Friday we are inviting you and other friends in media nga we will have our press conference wherein we will lay down our concerns amon mga panawagan para mabatian man nila nga amon niyang kaimtangan sa atong mga teachers para nga madala man nila sa budget kasong tuig. We cannot afford anymore. There is no salary increase kay saka ang bilis ng balaklon. So dapat nga magsunod kita ang sweldo naton mga. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Thank you. Okay, sige, nautod-utod na. Utod-utod na nga signal ni sir. 22 minutos sa kalikan sa tagnang launa. Kung aton to di kumparar ang teacher sa mga soldado kag sa mga kapulisan, siya do kalayo sa diferensya sa sweldohanay. May last trans pa nga ipatuman sa salary increase by 2023 sa amaning una na yang salary increase sa ginapatuman sa ila. Dito kaapat to ka basis nga kay ginamat-amat lang mo. Medyo nagtaas-taas na gidman gawa ang ilang sweldo pero hindi pa ni enough sunod sa kay Mr. Hilangri kung basihan ginabi ang matag adlaw nga kinahanglanon naton ilabi na gid sa mga pamilya, sa mga breadwinner nga may mga kolehiyo nga estudyante nga eskwela. Sige lang, amo nang ginasiling bala naton banwa nga kung gamay ang habol, mabarikutot ka lang anay. Kung maglapad-lapad ng habol ta, muna na paghitad sang aton nga kalawasan. Ang punto diri nga paiguon ta lang anay kung anong ara sa aton. Pero way man nagakulugan nga hindi kita magreklamo, kag hindi kita hindi naton pag-ipalabot sa pamunuan, ang aton man yang sakit sang tiyan. Pero samtang wala pa ang nagakigong ayuda, paiguon naton kung anong ara sa aton, no? Ini aton man nga reminder sa mga teachers, no? Kung daw medyo hindi gid makaigo ang inyong nga sweldo sa kada bulan, may 5 kamo ka mga kabataan gina-eskwela sa college, medyo kinahanglan gid siguro ang budgeting insakto. No? Kinahanglan nga hindi kita magpalubong sa utang. Kay kung ano ang aton nga kinahanglanon subong, kag tapos utangan naton ina, di bayaran man naton samtang nagautang ta subong nga bulan, dason nga bulan mautang naman kita, nagadako ang aton nga utang. Kay ang aton nga sweldo ay way naga-increase kada bulan mo, pero ang aton nga utang naga-increase kada bulan. Kung hindi kita mag-budgeting lang, way kulang kita sa budgeting, kung anong itanyag sa aton dayon taman na bakal kapin pa kun ipautang, kaya may ginatanyag tong ipautang. Kaya sakwan pa ni duha pa ni kabulan kag bayaran ang ipautang ti dayon pa naton inganyo makita nyo. Duha ka bulan ni kag bayaran sige utang ta. Pero ti utang is utang. Additional naman na iyang bayaran nga base hindi man to nisisidad ang ginautang ta. Kinahanglan i-determinar ta gid ang aton nga kinahanglanon nga needs naton nga nisisidad gid kag ang gusto ta lang kay nga gusto ta baklon kay gusto ta lang iya. Kay amo nang kasami nga nagakatabo mo, nagapamakal kita sang gusto ta kay gusto ta lang ya mo. Way man niya siling nga nisisidad gid nga baklon, mangutang kita kay may nagustuhan dato nga kun ano tong baklon. Kay si Lito to may amo sina, ti dapat may amo mga kusina. Di kundi guba ang budget. Plus magid ko gisang masakit nga kamaturan. Ini bahala kung masuya ka mo sa akon, pero amo ni ang masakit nga kamaturan. May mga manunudlo, mga teachers, ilabi na gid nga mga babae nga mga manunudlo, nga ang partner nila sa kabuhi, way man sa trabaho. Kaya may mga lalaki, may mga bana man, sa mga bana, ari,
ginambal ko na sa inyo, hindi man kamo magsalig lang sa asawa nyo, masiling nga, ya maistra yung asawa ko, bisan manihol na lang kuya, okay ya, bisan manighawak na ko di madi-4 ya, maistra yung asawa ko. Hindi ka mo magamusina. Kay sa mga lalaki, dapat inyo niya obligasyon ang itaguyod yung pamilya nyo. Sa mga lalaki, sa mga banda, kamo ya maubra. Hindi nyo pagsaligan inyo nga mga asawa nga manunudlo, kay wala ka po kibalo kung ano ang kabudlayan kay ginalukdo nila sinadra. Nga tanan na lang nga utangan nila para lang may ipakaon sa kadadlaw sa pamilya kay sa mga kabataan nga mag-eskwela. Paningwa kamo makatrabaho. Okay, sa mga manunudlo man, pili man kamo sang mapamana nyo nga makasagod man sa inyo para hindi man kamo maayawan. No? Hindi ba? Kay batunon ta na kag hindi ang lalaki kiyang dapat yang magdala sang pamilya. Way na nesang damo pa yang justification dira. Lalaki, ikaw ba na ikaw yang taguyod sa pamilya mo? Hindi kay ang asawa nga maistra mo yang imo palukdohon sa tanan nga masiling kaya nga ya okay lang kuya. Ya maistra yang asawa ko. Hindi blabo mo lito. Damo nagkakatabo mo na. Kaga mo ng realidad. Way ka mo kay balo kung ano nga kabudlayan ang ginalukdo sa mga asawa nyo nga maistra. Nga bisan gamay lang ang contribution da nga iamot nyo sa pagbakal sang bugas, way ka mo sing amot. Mas ginauna nyo pa ganiya nga mag-inom sang kuandira sa makalubog ilimnon na manigarilyo, inom. Okay, masiliya asawa ko ya maistra ni. Siya damo niya, dako ni sweldo, kag damo niya pwede lunan. Siya may pwede niya utangan sa muni nga linding, sa GSIS, sa diin pa to. Tiway lang kamo kay balo kung ano ka budlay ang ginalukdo sa mga manunudlo. No? Pagbugtaw na kamo, hindi kamo gentleman, mga lalaki. Nga isaguro nang kamo sang inyo yang asawa nga manunudlo. Hindi ka mo ya gentleman, hindi ka mo tuntuod nga lalaki. Ang matutuod nga lalaki ya, by all means, i-provide niyang kinanglanon sa mga kabataan niya, kasi nga pamilya. Mahambalang ganinang bana nga, sige may ubra ka, bahala ka na kung paano mo na i-dispose ang imo nga sweldo. Imo na ya. Kaya ako obligasyon bilang padre di pamilya, ako ni obligasyon, buhion ta ka mo ya, kay isang pagpangasawa ko sa imo, ara na nakatudok sa akon, panguna-una, kadatyagon nga, ako ya ang magadala sa pamilya daw mo na bala sistema da. Parang kaya bisan ano pa kadako ang sweldo sa mga manunudlo kung siya malang taguyod sa iya pamilya. Actually, kung magsiling abi nga ang sweldo sa maestra, butang tabi ang starting, pila subong ang starting nga sweldo sa manunudlo man, teacher 1, 21 na no? 21 mil. O sobra 20 mil. Butang tabi sobra 20 mil ang sweldo. Magsiling ta nga, hindi pa niya supisyente para makapangbuhi ka sa disinti nga pangabuhi. Kay ang dapat may ara kamo income nga sobra 30, butang tabi 40 mil ang bulan. Ti ang imo nga ang maestra, butang tabi pagsugod-sugod ya palang 25 mil abi. Pero kung ang bana may sweldo man nga 20 mil, ti supisyente na kayo supisyente na kayo, hindi na magdanghal ang mga maestra. Nga mag-utang wala kag tuo. Di ko madugay-dugayan, ma-promote sa teacher 2, teacher 3, master teacher, hasta nga mag-principal. Gadako man nga gadako ang sweldo. Depende lang niya sa pag-inat-inat sa aton nga budget, kag depende niya sa aton nga nga pagpangabuhi kung sino nangin partner naton. Although nga hindi tama na mag-question niya balatyagon sa tagsa-tagsa nga, tibasi na pusuan niya gito na luyagan. Bahala na, bisan way ka obra. Maasawahay kita niya. Ya bisan saging basta labing. Dako nga kaladlawan ina magsilinga. Bisan saging basta labing. Testingin nyo kaon sang saging sa sulod sang isa ka bulan. Saging lang nga saging. Tanawon to ko ng labing nyo magapabilin. Dula ang labing pro. 31 minuto sa kaligan sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa unto bato-bato sa langit. Ang maigo hindi lang magpangakig. Kabigo yun nga positibo nga bagay ang ginapanghambal ko diswong. This time, balikan naton ang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. This time, kuha naton ang report mga kabyanan
ni Bumbo Ann Sindol Surilla ining may kang tanan sa paayag karon ni Mayor Albi Benitez nga ang mga di pasahero nga jeep pwede lang sa gyapon magbiyahe. Samtang hindi pa fully wala pa ma-fully implement ang ining modernized jeep no nga magabiyahe. May mga modernized jeepney na nga nagabiyahe pero pila pa man ang kabilog. Kaya kadamo man hindi maka-afford magbakal sa sining nga mga salakyan. So samtang hindi pa full ang implementation, ang ini mga kauturan naton nga may mga daan nga mga jeep nga nagabiyahe, pwede lang sa gyapon makabiyahe. Kag gining sabay sa kontrobersyal nga bitaw head, daw wa isang tsansa nga magabiya si Liba bilang head sang bitaw, kay ang tuno sa sugilanon sa aton nga city mayor daw magapabilin niya nga bitaw chief si Police Major Junji Liba. Daw ko na ito report Bumbuan sa Piyak Kalinya. Bumbuan, please come in. Bumbuan. Okay, sige Abing. Ito natin liwat sa Piyak Kalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan magapabilin sa gihapon, no? Nga Bacolod Traffic Authority Office Head si Police Major Junji Liba, no? So sa confirmation ni siya bombodanhan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. So magpabilin da siya, hambal niya wala man issue ara lang siya da, no? Susubong sunod sa iya bombodan kay man aside from this ang isa gani isang ginatutukan subong sa alkalde sa siyudad sa Bacolod ining modernization sa mga jeepneys. Di ba natin ang kumalang bombodan? Wala sang issue kuno sa kay Junji Liba. Ano man to ya, ano na ya karon ang ginahambal yan ni Kwan ni Councilor Al Victor Espino, hindi na issue. Para ya sa alkalde bombodan. No issue. Ara man ya sa gihapon. Ara man ya sa gihapon. Pagtanaw sa ang alkalde nga ang inang ginasingitan niya ni Councilor Espino daw hindi big deal siya, no issue. Oo, amo na hambal ya. So ara lang yan sa gyapon si Police Major Junji Liba, no? So kay subong ang isa sa mga ginatutukan niya sa alkalde sa siyudad sa Bacolod bombodan ining modernization bala. Kay di deberuan pa wala pa man niya sang enough nga mga modernized na nga mga jeepneys diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. So mentras nga wala pa ina bombodan sunod sa iya. Ano lang gid anay status quo ang mga jeepneys nga nagabiyahe, ang mga jeepneys bombodan nga nagabiyahe diri sa Bacolod, so dira lang na anay kamanya panilagan yung for 1 month kay man may mga manug-abot bombodan nga mga units para sa siyudad sa Bacolod kay magud compound taton mo ni subong bombodan ang mga jeepneys nga ni syempre no paano na lang ang mga sumalakay, no? Hambal niya hulaton anay ini mga modernized jeepneys nga mag-abot buligan niya hambal niya tanawon niya pastunan paano buligan ang mga drivers nga maka-avail sining bag-o bala bombodan nga gina-recommend na gid man ini kay syempre naintindihan man ang tinutuyo sa gobyerno mo sino bala hindi gusto bombodan sina, no? Nga bag-o air conditioned, no? Pero naga hands up man ang mga utod naton nga why sila ibakal. So paano? So amo na ang ginatunan subong sang Benitez administration. So syempre hindi na yan ipagpangdakpon or hatagan sila provisional authority or masaylo gid sila ya bombodan sa modernized nga jeepney. Mamatian naton ang kabahin sa aton nga interview sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. Ang nahatagan sang award is allowed to operate till March 2023. Pero wala nahatagan sang award, amo na siya subong ang kinahanglan itaan sa solusyon. What are they? Are they allowed on a provisional authority or they have to stop altogether? So, saling ko, give me 1 month to address their concerns and issues para mapangitaan ko sang solusyon ng ilang problema. And by then, we should find a solution for their issues and problems. So, jeepney modernization? Sa jeepney modernization. That's correct. So, amo gani, our hands are tied in terms of implementing the law, but then, tungod nga wala pa mga modernized jeep, hindi man ta pwedeng pauntaton sila. So, para
wala gamo, status quo anay, no? Antes pangitaan ta sa solusyon ng ilang problem. The economic viability of the modernized jeep. Tama ang kamahal ko na. May plano subong, but then because of reality sa ground, no, nga wala pa mo modernized jeep, hindi man natin pwede untaton subong. Right? So I'm asking for a status quo until masolve ang mga issues nga present nila sa amon. Well, definitely we will not allow them to stop. Because that would mean nga wala kita nasakyan sa mga riding public provisional authority for in the long term. Tao, inayad buligan tanan sila. Hindi lang LTFRB, I think tanan nga mga national agencies pangitaan ta sang o pangayuan ta sang satellite. Wala man na issue, it's still live up to now. Oh, anong issue? No? There's no such thing. Stay put si Liva. Huh? Stay put si Liva. As of now. Oh, bumbuan. Inisugpon din lang ito bombodan. Wala man ako no issue. Mag-stay lang dira si Police Major Junji Liba, no, bilang bitaw head. So amo naman yung mga concerns subong sa aton dalanon bombodan. Kag isa dira ang kausaman sa mga jeepney drivers paano sila ya maka-avail sining modernize. So ang batang alkalde siyudad sa Bacolod, hopefully maano na siya, mapangitaan sa pamaagi kung paano, no, nga mabuligan man yung mga utod naton nga mga drivers. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sang bombo kanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid bumbuan Sindol Sorilla. Ining interview sa kay Mayor Albi Benitez, mga kabyanan. May kantanan sa sining mga pagbiyahe sa modernized nga mga jeepney. 38 minutos ang nakaligat sa tagna nga launa. Si Bombo Gracelyn Lubaton, may report man. May kantanan sa pag-untat biyahe sa mga tricycle drivers dito sa Barangay Handumanan. Maning mga asosasyon sang TUDA. Okay? Sige, nag-untat biyahe. Ano naman ang kausa nila? Sini nag-untat sila biyahe. The initial report yato na baton daw may daw hindi sila kumporme, daw hindi patas ang implementasyon sa mga pagsinakaay sang pliti sa transportasyon. Jeep kag ang daw na wigit ang tricycle sa pasakaay sang pliti. Daw mo na. Pero ang nanotisyan ko lang niya, wala labot sa tricycle ini mga e-trike. Pero may mga e-trike nga mga suplado katama. Damo sa mga pinaagyan nga magbayad ka sang magbayad ka sang kulang-kulang nga ginapilak ang bayad mo. May ari ko nakita sa Facebook nga nag-post nga galalaing gid sa e-trike driver kay masyado man lang kalapit sang iya panaugan pero ti kamal sa sukot. Sang ginabayaran sa sang kulang sa ginasukot sa driver, ginapilak ya sang driver ang kwarta na nung kuan man. Hindi ka mo magsubong sina, no? Kung ano man nga kwarta ang ginadaw sa inyo, hindi nyo pag-ipilak kay makagalaba ina siya. Hambalong ko sa inyo, I tell you. Tutuod na, epekto na, makagalaba na nga ipilak nyong kwarta. Mangin na piso, malana kung 5 ka pisos na. Mabiltada gina sa inyo daw. No? So sa mga nagapamati, subong tricycle driver, or jeepney driver, kung anong idaw sa inyo nga pretty, kung kulang-kulang man na siya, sige lang, bawian nyo lang na galing hindi kayo magkamuna mapatay siguro kung nagkulang ang iyagin na duhol nga pliti. Hindi lang mo magsinumplado nga ipilak nyo yung kwarta nga gindaho sa inyo. Makagalaba na ya banwa. No? Pambalon ko ka mo makagalaba na. Sige. This time ko ako report sa Piakalinya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo dahil nagalaom ang mga tricycle drivers no sa Handumanan o kung barangay Handumanan siya dahil sa Bacolod nga may asosasyon na sila gani tawag TODA bala Bombodan no nga sa ila sini nga pag-untat biyahe mahatag man ang ginapangayo bala dugay na ni kuno mo nga hostisya man no kay sila legal mayara pag nga illegal no. Kaya ang namin nila Bombodan, mga strikers bala, mga kulurong, mga wala sang lisensya, wala sang permit to operate.
operate bala, no? Ining mga drivers o kung tricycle drivers. So kanina dito sa barangay Hanumanan, mga masobrashin Bomodan ang nagpuntat sang biyahe. Sa subong ara man sila tugani kay para kuno nga pamukaw man kay according sa ila sa nga presidente si Sir Diego Malacad nga January pa lang napadala na sa letter Bombodan nga amo concern nila nga mauntatan na ni sa mga strikers kung sa mga kolorom ang pagbiyahe nila, no? Kay syempre kita nga gamay hindi pa mangin imo, no? Kay tungod nga ginakwa sang mga tawo nga wala malang gali sang right Bombodan. Kanina sa pag-strike nila nagpanakop man ining mga kapulisan pod ang ipadala man na bitaw personnel, no, Bombodan sa mga kolorom, mga drivers or tricycle drivers. Actually, ang hambal naman niya sang hepe sang police station 10 Bombodan kay nagapanakop na din sila adlaw mas sila kuno gapanakop kaso kulang ang ila sini nga citation ticket so hindi sila maka full force kid Bombodan sang pagdakop pero adlaw kuno na iya ang ining mga driver to sa tricycle driver so bangko ta sila kagina kung san-on ni maga-pinel nila nga untat biyahe. According kay Sir Diego Malacad, as per the Soda, Bombodan, kung tagaan nila sang sang dakugi nga pagtamod nga balang padayon nila ang pagdakop amo na paguntat nila Bombodan. Ito kagina makita mo man nga ini sila no nagabaka-baka gid nga ining mga kolorom nga mga driver Bombodan no matagaan gid sang narabalang dakpon gid no kag hindi pagpalampason kasi syempre kung sigihon na nila Bombodan ang isa pa nila ka concern mga pasahero mo no kung magsakay ang isa ka pasahero hindi mo mahambal nga secured ka dara kay kung matabo-abi ang natawag nga aksidente o kung mera di kaso kagid sang sang pagpangawat wala Bombodan. Ang katabo ginabaso sa mga legal nga driver ang mga butang ngaging kawat sa mga pasahero. Importante gid nga pangdakpon ni dayon ang mga kolorom mga drivers kasi sila ang nakarimalaso ang mga drivers nga mayara sa mga dokumento. So kagina nakita taman ang mga tricycles may mga sticker na sila Bombodan nga may 2022 ba lang nga nakabutang, no? Busilingon, inyo na sila o nakaparinyo. Kahit kung wala ka pa nakaparinyo, takpon ka man, Bombodan, gaan ka man sa citation ticket na nambal ni Police Major Richard Pajarito. No, nanawagan man siya kagina, hindi lang sa mga illegal nga mga tricycle drivers na nagapahunga pasero, kundi man sa mga legal na or members ng asosasyon or TODA ng association Bombodan nga magparinyo no kay gina-check gid na nila. Okay. Bombodan pamatian ta pa una ang tingog no ni Sir Diego Malacad ang presidente sang TODA. Malacad? Yes, Bombodan. Okay, sige daw alang dis Gigo Malacad ang ari diri si Kwan ang board member sang TODA. Pwede man siya Bombodan no si Sir Ricky Dugaros ang board member sang TODA. Si Kwan na lang siguro si Duragos. Okay. Ano ni ay mo sa niya nga gusto ipalapnag dere? Ang amon lang gusto ipabot nga tani kay may araman kami nga formal complaint sa Bitaw then sa barangay and the police officers so pangayo lang kami sa gamay nga pabor nga matagaan man tani isang aksyon ang amon mga problema regarding sa kolorom. Mostly sa kolorom ang masakit pa kay kalabanan wa isang mga license very rampant man ang e-bike so wa isang ginatawag nga aksyon ng aton mga officer so nanawagan kami
Kay tungod kami gabayad kami sang legal. Gabayad kami sa barangay, sa LTO. So gapangayo lang kami sang justice para aksyonan mo ng mga problema namon diri. Kay bisan ultimo dalo na lang namon sa pamilya namon ay ginaagawan pa kami sa mga kolorong which is dapat sa amon na lang makadto. So ka na sir sa asosasyon? mga 5 years. Oo. Driver ka man? Yes ma'am, driver man ko ma'am. Gabiyahe man ko daily. Saan nyo ninaplanuhan nga mauntad ka o biyahe? So far today man lang ma'am, mauntad kami biyahe. For the meantime, kung ma-actionan man nila, so we hope nga ma-actionan nila kag kung tagaan man nila kami sa proteksyon, so mabiyahe na kami. Kung probably, kung hindi man na halimbawa, hindi man sila mag-action, we will wait until further instruction by the President. So hindi kami mag-contact hasta hindi sila magatag sa protection sa amon. Amo lang na nga amon mambal ma'am. Oo. Kaya sa imo nga pag-observe diri sir kagina pagbantay man, may kapanakop naman no? May ara naman ma'am, kay nagkuha ko sang amon nga papel, so kumpleto man ang amon papilis. May na-observe kong may ara man nagagayo as of now nga kapulisan. Ang mga ari diri nga nangupod sa inyo paguntat biyahe, membro nga tanan sa asosasyon nyo. Kung may ara yang ari. Yes ma'am, membro ginin namon tanan ma'am. Pila di ka bilog tanan? Mga most likely mga 100. Mga 100. Pero pila ka mo tanan sa inyong asosasyon? Almost 350 kami ma'am. Galing kaya mo na ang ibang dismayado, way nagabiyahe, kapangita na lang sa alternatibong trabaho kay tungod hindi sufficient ang kinikita nila sa pagbiyahe kay tungod amo na ang amon din nga problema. So, may diri nga upod inyo sa asosasyon nga wala nagupod sa inyo. May ara man ma'am kay tungod ang iba nagaulubra na lang sa construction like mga janitor whatever. Oo. Sa ang mga upod namon ay gid na sila. So nagaugyon gid kami ma'am. Oo, tanan. Okay. So katapusan bi sir nga mensahe para sa inyo sa imong mga upod at the same time para sa mga kolorong bala, mga strikers. Nananawagan kami sa mga kolorong kag sa mga strikers nga tani mag-process man kamo para maging legal man ang inyong pagbiyahe. Way man namon kamo ginakuan personal kundi ang amon lang legal ang inyong panginabuhi. Magkuan man kamo sang inyong mga franchise para hindi man kamo namon maigo. Bombo Grace? Yes, Bamada na mo to si Sir Ricky Duragos, no, board member sa Transport Operator and Driver Station, Handumanan o Contoda. Aha. So, Bamadan, ang nadakpan ni kagina sa Police Station 9, kaupod man ang bitaw officers bala, no, kagina more or less 20, dito pa man mambal, kung pilagid sa kung kay kagina pa malang pa mga data, no. So, madamo-damo ini Bamadan sa compare mo legal bala nga mga inadlaw. Kag ari pamatian ta ang pahayag ni Police Major Richard Pajarito. Ano ni ang sitwasyon subong diri sa barangay Hanumanan, may mga ginapagnako ka mga strikers at the same time ang mga iban na bicycle drivers nga sinsyado ya kag legal nga nagabiyahe na kuntat biyahe tungod sa mga kolor. Okay no, una sa tanan no mayong aga sa tagpalamati sa Bombo Radio diri sa Bacolod. So with regard sa untat biyahe sa Motorcycle Association diri sa Barangay Handumanan no. Tungod nga ini sila nagareklamo no parte sa nagabiyahe nga mga koloro man nga tricycle. So actually no ang kami bilang police diri sa Station 10 no. Adlaw-adlaw pangdakop mo kami, ga-operate kami every time magkanda kami checkpoint, no, ga-issue kami sa citation sa mga traffic violators, the same time sa mga kolorom. So sa tungod nga kisa limited lang man ang citation ticket namon, so that's why no hindi kami maka full force bala sang operation pero adlaw-adlaw may ara kita nga ginadakop kung ginatikitan. So subong adlaw no tungod nga nakaabot naman sa akon ang reklamo sa Motorcycle Association dili no nagkandak kita no sang inabla mo konsiderar nato nga one time big time nga pagdapanay no sa mga kolorom.
So gintunga naton ini isang kwan, isang tatlo ka parte no. Maayo man kay ang bitaw no coordinate masakon kang nagpagdala siya sa tao diri no sa pagpamuno ni Police Major Junji Liba. So dugang sa akong tao no continue no ang operation Subong no. That's why makita naton the video lakalaka ang tricycle nga biyahe tungod nga sige pa ang Dapanay Subong. So kag ina nga kwan ina nga problema nila no dugay naman na nakaabot sa amon nga dire opisina kag ginatik aksyonan man namon way man taga pabaya o galing kay ina bala nga kung kaisa no ang mga driver ni ang mga kulurom pulis lang man ang ginabantayan no mag-checkpoint nga wala sila gabiyahe pero kung pag nasang kwan sang checkpoint namon kumo naman nagagululuwa sila pero not considering ang mga pulis dire wala man naga-action sina no every day may ara kita nga dakop sang traffic violation sa ilabi ng mga kulurom man naton ginadakop pag ang iban warningan man nga magbe-process ang ilang papilis o kung magpa-member no bilang legitimate member sang tricycle association diri sa Dumanan o kung Pilisa. As of this moment, sir, pila na ang nadakpan? So para wala pa makang kay continuous pa man ang operation no. So yes, damo na ang nakaratikan siguro mga estimated naton mga more or less mga na siguro mga more than 20 na siguro. Sige pa siya po. Yes, oo. So ang naguntat biyahe naman niya, sir, ano mapahayag niya, sir? Sa mga naguntat biyahe naman niya, so ginapangabay ko man sila nga ang ilang mga membro bala dapat na i-proseso man nila o kung i-renew nila ang mga papilis nila bala o kung ang ilang franchise no sa pagbiyahe kay tungod nga damo pa man ang ilang membro nga wala naka-renew. So one time nag-conduct kita operation man sila no. Kag nakita naton nga mismo ang mga membro man nagabayular man wala man naka-renew sa ilang lisensya o kung franchise sa pagbiyahe. So ginapangabay ko nga kita nga nagareklamo, be sure man kita nga ang tanan nga membro naton no tigala nga nagabiyahe o kung naka-renew sa ilang franchise. Kung maanhan nyo, sir, nga wala na pinaka-renew, ano na siya ang higit sa So ma-consider naton na ina nga illegal lang iyang pagbiyahe, pwede man naton gyapon na sila dakop o kung ma-issuehan sa citation ticket. Okay, Bombo Grace. Yes, Bombo, dahil tikad ako gali isang gastuhon mo kung ikaw magpa-renew man. Pero siyempre galaot ka man sang legal nga kita, no? Legal nga obra. Mas may na lang na kontra sa pasit-sulit ka nga dakpon. So, muna Bombo dan, no? Kuhaan naman ikat-update akong pilagid man tanan ang nadakop pisa sa ningad lang sa untat biyahe ang himo sa itong galing mga tricycle drivers, especially sa Toda. Okay. Bombo dan, namo ng report nga ikan sa patrol. Ini si Bombo Grace na batong transforman ng radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton. May hingagaw ko na report man ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ining apat ka mga nagkaladakpan dito sa mga kawatan dito sa Kawayan. May van pa ni sila yung ginasakyan mo. Nagapangawat ko sa gasolina kay Kurudo. Nagkaladakpan dito sa Banwasang Kawayan. Ang ining apat ka mga suspitsado. Ibalo naton karon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Kagibalo naton kon sanday sino ang ining nasambit mga kabyanan nga mga nagkaladakpan nga mga nagapanghawat dito sa Kawayan. Bombo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, Bombodan, apat ka suspitsado, arestado matapos mga watsang krudo sa isa ka cell site sa Banwasang Kawayan.
Ang mga suspetsado ginkilala kan Nanday Romel Alegre, ng Rosene Marie Tentilla, Rogelio Pindon, kag Emilio Lumontad. Ang ini nga mga suspetsado nagasakay o kung may service nga 4x4 nga estrada nga salakyan nga may duag nga pula bombodan. Kaina alas 12 ang aga, alas 12 ang aga, ini sila nadakpan sa mga kapulisan matapos sila nagpatrol sa lugar. Ang isa ka suspetsado caught in the act gid bombodan sa pagpangawat sa cell site, no? Kag 3 days before sang naaresto sila bombodan, nakabaton aton mga kapulisan sa kawayan nga may ga-operate sa amo sini nga pangawat. Nakumpiskar sa mga suspetsado ang homemade shotgun, bolt cutter, hacksaw, 15 ka empty container, kag isa ka container nga may unod nga krudo bombodan, no? Kag ang mga suspetsado taga Bacolod City na bombodan, no? Uy, kalayo sa ginhalinan ba? Yes, bombodan. Kalayo sa ginhalinan diri pa sa Bacolod, nagpangayaw dito sa kawayan? Yes, bombodan nang ayaw gid sila para mga watsang krudo sa cell site sa telecommunication bombodan, no? Okay. Yes, bombodan. Yari pamatian naton si Police Major Anthony Grande. Nadakpan sila niya sa pagpangawat krudo sa isang cell site din sa poblasyong kawayan. So, ang ilang salakyan ay isa ka kung 4x4 Mitsubishi Strada. Color red. May mga names namin sa mga suspect. Kaya rin sa among custody ng apat. So, natabuhin ni mga alas 12 kaya sa aga. Dito mismo sa tabangan sa cell site, no? Sa cell site, Montesa Street, National Highway sa poblasyong kawayan. Kami sila, Barangay Banago. Taga diri sa Bacolod, sir? Oo, yes, ma'am. Tatlo sila, taga Banago. Ang isa, taga dira? Ang isa, isa ka babae, ang muling taga Kwan. Ay, isa ka lalaki, ang taga Kwan, Barangay 1. Balik ko, ma'am, 3 days before, nakabato ang information, meaning masalakyan, operate, no? Sa pagpangawat sa krudo. So, nakakuhaan sila picture, masalakyan nila, including plate number. So, sometime na sa standby siya, no? Nangawat sa isang cell site. Nakatan siya mo ng police na patrolya. So, dito yung ginsita, pagsita sila, check ang cell site sulod, dito na takpan ng isa patrol. Stop sila nga krudo, na in case mag-run out, ang unang automatic, on sa nila generate, o parang ilang cell site na mag-continue. Si Romel Negre, Emilio Lumontad, Rogelio Pindon, kag si Rosene Marie Tentilla. So, diin sila subong, sir? Ari sama sa Kawayan Police Station, Makabiti. So, may plano ang cell site, sir, nga pagasakaan sila sang kaso? Yes, mo. Parang mo. So, ano nang posible nga kaso nga ipasaka sila? So, parang gari, dira na kuhaan sa ating isang duwa ka homemade shotgun. May mga bala. Tapos kung sa ilang salakyan, may mga recovery kami. Bolt cutter, hacksaw, kag 15 ka empty container. Sa isang ka container may unod sa product. Ano kuno, sir, ang rason, sir, nga napangawat sila, sir, based sa suspect? Purpose nila, kaya ang rodo nila nila, ang inakuha nila, ginakonvert ang pass nila. So, kwarta niya ko ng ang purpose nila, kapag-din sa mali, no? Ang grupo sa rodo. Okay, Bombo Grace. Yes, Bombo Dan. Cherry. Bali, Yes, Bombo Dan. may babae paglining upo ni isa? Yes, bombodan na isa ka babae kag daw perte nagid ka mahal sang krudo kon gatong ginapangawat nakagibaligya sa iban bombodan, no? Ati, siyempre gilang kay imaginable kung bisan sa isa ka container bisan pulo na lang ka litro sa tag 80 litro sang diesel 800 naman. Yes, bombodan kag 15 gidaan ka nakumpiskar nga Container. empty container bombodan, no? Kag ang isa na sudla na nila bombodan. Oh.
Di isa ka container na pilayan na kalitro naman may 20 litros guro na eh. Dira gigoro bomodan kag subong bomodan ang mga suspetsado gatubang sang kaso nga robbery kag paglagpas sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act bomodan. Okay. Sige, salamat gid Bombo Cherry. Yes, bomodan ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Kit-kitrihas ang apat ka mga kawatan sang kurudo. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Ubnanay kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
Suno ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon Standard time, 13 ka minutos na ang nakalipas sa takna ng 2:00 sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining mga suki sa mga nakatunin na. Sa aton sining sigabong nga frequency and 630 kHz. 630 sa Lisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa mga butan sa aton si Paguragwag, hello, hello, hello and good afternoon. Sa mga nagapamati, dira karon sa aton siniya nga radyo, I hope nga wala nakalansang sa isa lamang ka istasyon. Ang normal nga radyo nga pwede maliso ang lilisuan. That is why it is called lilisuan, kaya pwede maliso. So kung hindi pwede maliso, abnormal ang ina nga radyo. No? So since nga you're free to dial or ang inyo siya pagliso sa inyo siya radio dial, kinaga-enjoy ka mo karon sa inyo siya nga nanamian nga estasyon. No? Ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. So ako na gina-welcome ka mo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa Monday edition. No? Sa liwat ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz
De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siling adlaw sang Lunes. Oy, by the way, petsa 5 sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kabombo. Christmas in the air, you can feel it everywhere. September 5, 2022 mga kabombo. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. We have 111 days to go before Christmas. 111 na lang mga kabombo, no? 111 days to go before Christmas. Pero kung aton nga lang tawon, matulo talaklaron pa, no? May taklaron pa kita, may ara pa kita sa major celebration this coming November. No, ang aton siniya nga pag dumdum sa aton siniya nga mga loved ones na nagtalaliwan na sa aton si All Saints Day, All Souls Day mga kabombo. So ang aton siniya nga ang aton siniya nga Christmas countdown for the sake ni ngati makaano kita bala, makapreparar. Kaya kita nga mga Filipino, siya mahilig kita sa selebrasyon nga ginatawag Yuletide season. Aton siniya nga pagka mahiligon sa kasadyahan because the spirit of Christmas is just like magic, no? Lain ang siniya nga madulot sa aton, makabati kita sa Christmas songs, binagin sa aton sini kasimanwa nga si Jose Marichan. Daw kanami sa pamatyagan, no? Ang iya sini ibalang pinasahi nga espiritu nga madulot. The spirit of hope, the spirit of love. Ang paglaom kag paghigugma nga mugid ang pinaka mensahe sa adlaw sang pagkabunag. No, ginadumdum nato ng adlaw sa pagkabunag sa aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ. Aton siniya nga Ginoo kag manuluwas na si Jesucristo. Nga once busilingon tapos na to, it is already finished. All we have to do is to have faith sa natabo sadto kag dumdumo na lamang, no? Kaya natabo na yan. Hindi pwede nga maliwat, no? Kay ang iya siniya nga power sang pagkabunag sa aton si mahal nga makako, ara na sa aton nga kita nga makabataan niya nga nagasunod kag nagatuo sa iya. Amugid ang pinaka mensahe, no, sa tanan-tanan that Jesus died on the cross for us, His beloved people. Iya sini nga obra maestra mga kabombo. Kita iya sini nga masterpiece. That's why ang pinaka-essence, no, sang celebration naton, no, sa Christmas season mga kabombo is Jesus. He himself alone, no. Ang mga mga regalo, no, mga Christmas symbols, Christmas trees with Christmas lights, with gifts underneath the Christmas trees. Little Christmas trees, no one to buy you, give yourself to me. Wow, ang mga bahanon sang kasimanwata nga si Jose Marichan, ti amo ang nagahatag sang duag, no? Amo lang iniya ang nagadugang, nagahatag sang duag nga magmangin madino agon, magmangin colorful ang aton siniya nga pagsaulog sang Pasko, mga kabombo. And of course, ang pinakanami pagidira, we are looking forward for that particular day, no, kung sa din ang aton si mga miyembro sang pamilya magapululi, no? They will be coming home nga mag-celebrate upod sa aton, no? Ang pinakanami, da kay ti amo na bala ang aton sini nga mga pamilya magaisa naman sa mga available, no? So depende man na sa availability sang iban kay ti ang iban ato sa abroad. So
hindi sila makapauli ti kanami lang sa ila siniyang representante. Ang ginatawag nga package. Wow, no? May ilan niya may mga kauturan, may mga paryente sa abroad, no? So that is all about Christmas, no? Mukabay pa nga ti dira kita magatipon sa tunga sang pasungan sadto dira nato niya dumdumon nga once, no? Gen hatag san Dios iya sini nga bugtong nga anak. John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, Jesus Christ, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Titananta maka sa ulo na nasang inang a Bible verse, no? Ang John 3:16. Kaya mo na siyang pinakamensahe gid para sa aton tanan-tanan, no? Dumdumo naton nga ipalangga kita sa Dios no matter what, no? Bisan ginabilitol kita sa aton sa isig kapareho, kag kun ikaw dira ang makarelate, ginabully ka, kag as if pala you're nothing in this world, you're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Doon mo na bala, no? Kung magpakanubo kita sa aton sini nga isig kapareho, sinugi kita abi, no? Kaysa tubangan sa Diyos, tururupong gidlamang kita. We're all the same. And God loves you. God loves me. God loves all of us. Amo nang aton si dumdumon, no? That is why wala kita sang padulungan pa nga He will accept us of who we are. Kuning aton sini nga manunuga, aton sini creator, no? Aton sini iya nga Dios. So joy, love, peace, mga positibo nga mga tinaga, no? Nga kabay pa amo ang magapangibabaw sa Pasko, kag hindi lamang sa Pasko, no? Sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Although it's very hard, kay susubo nga panahon kabudlay, no? Nagasililingki ang aton siniya nga mga panguna-una kag balatsagon bangon sang kapigadohon. Bangod sang wala untat kapag sinaka sa mga sang gatong. Pagkatapos wala untat man ang pagtuluhaw sa mga balatian. Wala pa ta katapos-tapos gani isang COVID-19, may monkeypox pa. Puti aton inatanan, no? Aton inatanan idulhog, aton inatanan ibutang, iula sa aton sininga tubangan sa aton si mahal nga makako. For He is in control. Yes, God is in control. Amen to that, no? Siya yung bahala sa aton. All you have to do is to have faith and let's do our share diri sa kalibutan kaya hindi pwede kita makapabaya, no? We have to live. We have to continue. We have to pursue our dreams, not only for us but for our children, no? Sa gihapon, samtang buhi kaya magapadayon ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Hindi pwede nga magsalig lamang kita sa iba, no? So magpanikasog kita samtang ginatugyan naton sa Dios ang pagdireher sa aton siniya kabuhi. It's not I am the captain of my soul. No. It's God who is the captain of our souls, no? Siya yung aton siniya nga kapitan sa tanan nga panahon. Siya yung aton sini kapitan sa aton sini nga barko. And He is also the anchor of our lives. Siya ya tanan-tanan. Kita yati mamaneuver lang kita diya ang maga obra man sa aton siniya nga parte. O samtang nga nagapanglakaton kita. One step at a time, one day at a time. Titugyan ta na sa mahal nga makaako nga ubayan lamang niya kita. Kaysa sini nga kalibutan nga ni very tricky, very treacherous, no? Grabe kadamo sa mga tuso. So we have to be very careful, no? Kag dra na kita ya. What is good and what is in God's sight among dapat himuon, ti
tiyan mo lang ang himuon ta. Masandad makita kay tawo malamang kita, no? We have that limitations sa aton sini nga pagpangabuhi, limitations in ourselves as humans, mga kabombo, no? Pero kung ara ang Dios sa aton, siya na nang bahala nga mag-ubay sa aton, mga kabombo, no? Lord, forgive us sa amon siniya nga mga matag-adlaw-adlaw nga mga kasaypanan nga ginahimo, but amon ina ginatugyan sa imo, no? Give us wisdom, give us strength in order for us to go on with our lives here on this chaotic world of ours. Pero at the end of the day, bisan ano pa ka-chaos ang kalibutan, we have that inner peace and inner joy because we have Jesus in our hearts, no? Amo na yung aton sini nga taming, aton sini iya nga sekreto o nga ang makapadayon kita, makatulog kita sa mahamuok, mga kabombo, no? So, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. So, ti amo nang ginahambal ko, 111 na lamang ang nabilin. Christmas na. It's the most wonderful time of the year. La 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 la. Makanta na lang si Miss Jazz kay ti. Hindi pwede mo, oh. Maka-copyright issue kita karon. It's the most wonderful time. It's the most wonderful time. It's the most wonderful time of the year. 111 days to go before Christmas, mga kabombo. Antes naton nga pagabasahon ang part 3 no sa aton siniiya nga letter sender for the past 2 days, last Friday and Saturday, mga kabombo. Aton gimbasa ang part 1 and part 2 sa aton siniiya nga letter sender dira sa may syudad sang Silay Ayho, no, si Papa Mando, no? Aton sini nga letter sender na nagpakilala lamang sa kay Papa Mando. Ngati isang ginasulat yan samtang ginabasa ta, as is gidjab lang nga buhi pa siya, no? Kahit masubo man, pero samtang ginabasa ta ni ang kasaysayan, true to life story ni Papa Mando sa Silay City, buhi pa ini siya diri. No, siya pa iniya nagpabalay sa iya siniyang kasaysayan. Pero ti sa nagligad lamang last week, no, sa nagligad lamang Friday, gindulong diri sa kasaysayan. Pero may note kang may postscript ang pamilya nga si Papa Mando ang aton si letter sender for the second time around, no? May ara do siya sa una gali nga kasaysayan, no? Si Papa Mando nagtaliwan at the age of 72 last month of May of this year, no? So, bisan nga nagtaliwan na si Papa Mando, ang iya siniya kasaysayan, as is, sang buhi pa siya, mga kabombo. And it's nice to know, I am so grateful and it's so heartwarming, no? It's very heartwarming nga ti antes siya nagtaliwan sa siniya kalibutan, naghimo pa siya isang kasaysayan, no? Na makahatag sa aton sang inspirasyon, makahatag sa aton sang kalingawan, diri sa aton palatutunan kahapon namang. For the third day, this will be the last part of his true to life story. Sa pamilya, dira sa may Silay Ayho, as always, ang ambal ko since Friday and Saturday, although kati sang May pa to, pero I know the pain is still fresh, no? Sa pagtaliwan sa inyo ginakabig nga hero, ang inyo sini nga ginakabig nga mapinalanggaon loving father na si Papa Mando, no? My condolences and my deepest sympathy sa inyo sini nga pamilya. Daw mga 4 pa man lang kabulan, no? May, June, July, August, September, 4 pa man lang kabulan ang nakaligad kaga, no, nagtaliwan si Papa Mando. So they are still in mourning, mga kabombo, ang pamilya nga ginbayaan ni Papa Mando, no? Pero salamat gid ha, salamat gid. From the bottom of my heart, thank you so much sa pamilya. Again,
sa gihapon gindulong diri for the second time around ang kasaysayan ni Papa Mando sa ini siya ang buhi pa antes pa man siya nagtaliwan. Sa Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2. Antes kita makabombo sa pagbasa sang last parts ng kasaysayan ni Papa Mando, yari anay ho. Aton man sini nga pampa good vibes ni Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Aton sini iyang ginapabugal produkto sa Bombo Music Festival. Ang aton si kaugalingon nga paindisindi sa pagkompose sa mga original beautiful songs. Ang Bombo Music Festival, yari ho. Ang aton sini nga ipabati kag share sa inyo, ipakita sa aton sini nga YouTube channel ag sa Facebook Live sa Bombo Radio during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Ang ambahanon gani ginatiguluhan, mahirap gumawa ng kanta. Hindi pa kuya katusngaw, no? Sige lang Bear with me. Bear with my voice, no? Ang nag-compose si Edwin D. Macolangan sa West Covina, California, United States of America. Isa ka Filipino, dito na lang nag-reside, no, sa Estados Unidos. Ang nag-interpret my personal favorite, no? I love the way he interprets the song. Mr. Daryl Reyes, mga kabombo. Yari aton natawon sa amuto nga gabi no sa Bombo Music Festival 2020 ang pag-interpret ni Mr. Daryl Reyes ang bahanon, mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Hirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, upuhan ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon
mga kabombo, ang aton sinipambukas ng mahanon. Mahirap gumawa ng kanta na pabugalgin. Produkto sa Bombo Music Festival. Kaugalingon na paindis-indis ang Bombo Radio Philippines sa pagtukib sa inyo siniiyang mga God-given talent in composing and at the same time singing beautiful original songs. Di ka mo dira, no? Dapat nga mag-ano naman ka mo dira, no? Prepara na, mag-compose na samtang nga may panahon pa mga kabombo. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, mga kabombo, may kita sa special project for Christmas, no? Ang aton siniiyang unforgettable memories. My unforgettable memories during Christmas time. Your unforgettable memories during Christmas time. Ang aton sininga gina-invite sa inyo. No? Ang aton sininga agda sa inyo. Mga kabombo, kag ka-Star Nation. No? Kaya nagsugod na. No? Today is the 5th of the month of September. And September is the first month of the 4 Burr months of the year. No? So nagsugod na ang Burr months. Kag bilang tradisyon, it's a way of our tradition, no? As Filipinos, nagasugod naman ay espesyal na selebrasyon sang Pasko. For Jesus is the reason for the season. Kanami pamatyagan takon makabati kita sang mga bahanon pang Pasko sa nasilingkunan, no? So doon na sa aton nga mga Pinoy, nga September pa lamang niya, excited ng tanan for the Christmas time. No? Sa nasiling ko na gani, it's the most wonderful time of the year. Ato naman nga painiton ang selebrasyon, September pa lang. No? Kagapon daw nangita na ko to sa akon siniiya nga, kay i-install ko naman akon sini nga Christmas tree. With Christmas balls and Christmas lights and hopefully bubutangan sang Christmas gifts underneath. So ato naman pa inito ng selebrasyon paagi sa pagdumdum sa aton nga mga nakiligad nga selebrasyon, no? Sa nasiling ko na gani, pwede man kamo iya sa I have been inviting you, no? There was a time nga may promo kita diri nga pwede ka mo padala sa inyo sa mga kasaysayan angot sa mga naagyan ninyo sang Pasko, sang Christmas, so, sa Yuletide season, the whole month of December. Remember, no, nga may ari ko di nga mga paambit ninyo nga mga kasaysayan sa mga nagliligan naton nga mga December. Kaya binagid sa adlaw sang Pasko. So ini modernized nga pamaagi, no? Ato na painiton selebrasyon pinagi sa pagdumdum sa aton sini nga mga nakaligad nga selebrasyon sang Pasko. No? Ang aton sini nga kahapon lamang during Christmas. Wow. Paano? Very easy, no? Mag-share lamang kamo diri sa Bombo Radio kung sa Star FM mga kabombo sang inyo nga mga unforgettable. That's what you are. Unforgettable. Ang inyo sini nga mga unforgettable o kung most treasured memories, no? With family, friends, loved ones during Christmas time. Paagi sa mga photographs and memories, sa mga litrato, mga pictures, mga photos ninyo, o kung short videos, no? Nami ko may short video clips, gid. No? Para nga daw, matagan ginaton sang justice ang aton siniiya nga ginadumdum nga mga memories, no? So, pwede pinaagi sa mga litrato ninyo kung mga short video clips, no? Dapat, remember, it should be original. Original mo ini nga
kuha. Ang mga mapilian aton iga-post sa Facebook page sang Bombo Radio ukon sa Star FM kag mangin kabahin manini sa special nga video nga pagahimuon. May very special video nga pagahimuon ang Bombo Radio Philippines para sa subong nga Pasko. Imagine ka na ang ina nga video ipaambit naton for the whole month of December. Di mangin kabahin kamo. Imagine makitaan, hindi lamang diri sa bugos nga Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Ang inyo sini nga mga unforgettable Christmas experiences in life, no? So, pwede ninyo, inang inyo sini nga mga photographs and memories, kag mga short video clips, pwede ninyo mapadala, no? Ang mga litrato o kung video sugod subong adlaw, no? Tubtob September 15 hasta ni sa September 15 mga kabombo, no? September 15, 2022, ipadala ninyo sa inbox ng Bombo Radio Bacolod sa Bombo Bacolod page o kung sa email address. I-email ninyo sa ato sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info o kung sa comment section sang post angon sa Silinga Project. Look at our Facebook page. May ara na nakapin post na dira ikaduha na dira, no? From Queen Bank then isan asang ika-second makita ano dayon so dira sa idalom, no? Sa dira sa comment section sa aton siniiyang mga unforgettable memories nga Christmas project naton, pwede nyo man dira ipadala, no? Ang sa comment section sa bahin sang pag-post ninyo angon sa siniiyang proyekto mga kabombo sa angon sini nga inyong sining manaagyan, no? Mga unforgettable Christmas memories. Sa pagpadala, butangan ninyo sa ngalan, sang sender, ang inyo sini address, contact number, kag malipot nga mensahe. Kung nga amo inang imo na pilian nga litrato o kung video clips, just a short message, mga kabombo. No? Galing mga kabombo kag Star Nation, ano pang ginahulat nyo man? It's gonna be exciting, no? And heartwarming. Imagine, madala sa aton siniyang himuon sa Bombo Radio Philippines nga video about Christmas. No, kag ma-enjoy man sa mga nagabisita naton, thousands and thousands of visitors and viewers sa aton siniyang Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, no? So magpadala na kamo sa inyo sininga litrato, pictures, photos, kag pwede man video clips, no? Nami kon video clips. Para nga daw ti nagagihugid kag authentic, no? My unforgettable memories during Christmas time. Di para lang ina sa inyo. Dili lang na ninyo iyang mabatian ka gina-offer sa Bombo Radio Philippines, no? Ang Bombo Radio Philippines, the consistent overall number 1 diri sa Bacolod, Bombo Radio Bacolod, mga kabombo. Advanced Christmas treat sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines as a whole. Okay na kita dira? Hoti, sige, padala na kamo Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga pandom. Magabalik atong palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gilamang sini. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay original mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 10, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip.
Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha! 200! Ikatatlo! 300! Ikapat! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako gali si Alicia Gloriana, taga Sunpay, Barangay Mambulak, Silay City. Ang nagapasalamat gid ako sa taga Bombo Radio sa sininga adlaw nga nagkadto dire sa Silay Public Market. Kay ang ilang nga grasya nga ginhatag sa akon ari na nabaton ko na. Ang nabaton ko cash na 500 na kwarta kag gift pack na worth 500. Salamat gid sa taga Bombo Radio. Gani sa wala pa nag-indra, magamatamat man kamo hulog sang sobre na pareho man sa akon nga nagadaog sa subong nga adlaw. Kabay nga sa dason kamo naman ang magdaog ginaimitar tagid kamo. Madamo gid nga salamat sa Star FM at sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Time 5 minutos na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna las 3 sa hapon mga kabombo. O balik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Antes pa man nga basaw nato ng part 3 sa kasasayan ni Papa Mando, the late Papa Mando sa Silay City mga kabombo. Yari anay hua. Muna nami anig ko bala Bombo Harold sa akong siliyang background mo. Gusto ko lang magduyan. Sa duyan ang pagmamahal, no? I love that. From where is that?
sa isa sa mga tourist spots diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental, ang duyan. I love the background, no? Katahom with the background, another background, no, sang greeneries, no, sa mga hills. The hills are alive with the sound of music. Kataho mga kabombo, no? So, antes pumanyari anay hoa. Mayari kita sa isa ka kahapon lamang today in history. Matutud nga kasaysayan, no? Ang mahitabo, no? For your information sa mabagong relasyon. True to life man ini nga kasaysayan sa aton siniiya nga kalibutan, no? Isa ka espesyal nga hilikoton. Nakaibalo-bala ka mo kung ano subong ka signifikante ang subong nga adlaw, September 5 of every year. Subong nga adlaw mga kabombo, no? Bilang kabahin sa 25th death anniversary o kung silver anniversary sang kamatayon sang kilala ng infamous sadto respetado nga madre nga halin dito sa may Calcutta, India. Kasang uli naging santo, no, naging santa na karon si Saint Teresa of Calcutta sa India. You know what, subong adlaw, no, kabahin sa iya siniya nga 25th death anniversary, kada petsa 5 sa bulan sa Setyembre, no, may pangkalibutanon nga selebrasyon. And it's all about Mother Teresa so being helpful sang buhi pa siya, no? Kanangin santo na karon si Saint Teresa of Calcutta. It's all about charity, mga kabombo. Today, it's International Day of Charity, no? Kung magambal kita charity, this is the voluntary act of donating or giving help nga wala ikaw yan nagahulat sang baylo, no? Kalabana nagikan ina sa isa ka grupo, organisasyon, no? Non-government organization nga nagapanghatag sang bulig, no? Sang nagatanay sang bulig in any kind of help mga kabombo. Kayo know what? Sang buhi pasad to si Saint Teresa of Calcutta, India. Kay balumata nga ining small lady lang ini nga klase sang madre, but with a big heart to other people, to our fellow men. Nagapamulig to siya, wala to siya gapili. Aroon kamano kun hindi, piang kamano kun hindi, bata tigulang. Si Mother Teresa isang buhi pa siya, mga kabombo, wala to ya pili. That is why ang gina-celebrar subong, no? May kantanan sa iya siningang nanging kabuhi. That is why may ara kita sang subong adlaw every 5th of the month of September nga nagsugod ini sa tong gindihon sa September 5, 2012. Kag first commemoration I think sa United Nations, no? September 5, 2013. Subot silingon mga pulo or siyam pamanang katuig. Kag ginahiwat ini International Day of Charity, mga kabombo, no? Ang ini nga adlaw, isa ini ka pangkalibutanon nga obserbasyon kada tuig, petsa 5 sa bulan sang Setyembre. Ini mismo ang gindeklarar ha sa United Nations sa UN, especially ang UN General Assembly, mga kabombo, gindeclare nga himuon kag i-celebrate ang International Day of Charity, mga kabombo, no? Kada 5 o kung kada petsa 5 sa Setyembre, gin-declare ini mismo sang United Nations General Assembly sa tung 2012, no? Ang prime purpose, ang pinaka-rason, ang pinakahandom sa sininga International Day of Charity, amo ang mapalapnag, mapataas, mapalapnag ang awareness sa mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan sa mga pumuluyo diri. Ang pagpalapnag sang awareness naton kag at the same time sa pag-provide, no, sang pinaka-common nga plataforma para sa ginatawag charity. Sa nasiling ko na gani charity, when you say charity, this is about free nga pagbulig, no, libre nga pagbulig.
labi na gid sang grupo o kung institusyon, mga kabombo, no? May mga related activities all over the world para sa mga individual, no, kag mga charitable, philanthropic, no, mga philanthropo naton nga mga kauturan nga ang pagbulig do kabahin na sa ila siniiya nga pagginhawa, no? Si Mother Teresa of Calcutta, India, now Saint Teresa of Calcutta, India, mo to ang iya siniiya nga kabuhi. Kabahin sa iya sini nga pagmisok, pagbugtaw, pagginawaya, pagbulig sa siniisig ka pareho, no? Manggaranon ka manukon imol, mga kabombo, bisan sa mga roon, no? She was reaching out for the less privileged brothers and sisters naton. Sa mga volunteer organizations para sa ila sini nga purpose, sabay sa local, national, regional, international level, mga kabombo, ginahiwat ang karon nga International Day of Charity, no? Nga ginapamunuan gid sang United Nations. Tanan nga mga member states and countries sa United Nations, kalakip na dira ang pungsod Pilipinas, nagaugyon sa sini nga karon nga adlaw nga International Day of Charity, mga kabombo. So gindungan ini, mga kabombo, no? Sa adlaw, sinasiling ko na, sa adlaw sang anibersaryo, no? Sa kamatayan ni Saint Teresa of Calcutta, India, mga kabombo. Ang ini nga Albanian, Indian, Roman Catholic nun, sa itong 1950, no, nagtukod man sang isa ka, at the same time, active members ng Missionaries of Charity, no? And si Saint Teresa of Calcutta, India, ang mga kabombo, ang nabunag sa itong August 26, 1910, pero nagtaliwan siya sa itong September 5 of 1997 sa edad ng 87 anyos. Amo nang rason ko nga adri, ginbutang ini, no, pinaagi man sa anibersaryo subong ni Mother Teresa o ni Saint Teresa of Calcutta, India, mga kabombo. So subong, ginadumdum ang silver anniversary sa kamatayon ni Saint Teresa of Calcutta, India, 25th death anniversary niya. No, kag amo man ini, kung nga ginadungan ang iniiya nga selebrasyon, no, ang International Day of Charity. Because charity was the life of Saint Teresa of Calcutta, India. So happy International Day of Charity in our own little way. Wala sang may nakabalo, wala sang may nakakita, no? Hindi scripted nga pagbulig. From the heart, amo na iya ang masiling puntos, no, nga nagalantaw sa ibabaw, mga kabombo. From the heart. Hindi bangod kay ti may nakakita, may nakaibalo. Although it's good man sometimes, so may nakaibalo, pero wala balay ginahungod. Charity, helping other people nga wala sang may paabot nga balik, no, sa imo, abi. So Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3, mga kabombo. Yari nang aton sini main menu sa aton sini iyang third part na sa kasaysayan, no, sa aton sini nga letter sender, si Sir Armando Bitala, o kung si Papa Mando, 72 years old sa Silay City. No, ang iya sini nga kasaysayan, sang buhi pa siya. Ginbalay niya ni iya sini kasaysayan, sang buhi pa siya. Pero unfortunately, no, gaupod kita sa pamilya ni Papa Mando nga naga-morning subong, naga-loto pa. Kaysang last May of this year, 2022, mga kabombo, nagtaliwan na si Papa Mando. So nga kung sila ginabase as is, sang buhi pa si Papa Mando. Sa third part sa iya sini nga kasaysayan, mga kabombo, yari ang iya sini iya nga pagbalay sa iya sini nga sugpon nga kasaysayan, pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Dito na kita sa pamasyar si ang iya sini nga best friend, ang iya sini nga sud nga amigo nga si Buddy sa balay ni Papa Mando. Kay ti nagkanya-kanya sila mo nga pagpangabuhi, no?
So bangod kay ti suod sila nga mag-abyan, hindi pwede nga bisan layo ay sila yaara sila sa gihapon ang ila si friendship sa tagipusoon. So suno pa kay Papa Mando sang buhi pa siya, naghambal di siya tub-tub Miss Jazz nga nakapamasya na gidman sa balay. Akon suod nga abyan, ang amigo ko nga si Buddy nga for so long wala kami nakakitanay kay ti nagkanya-kanya kami pangabuhi. May gintukod siya nga pamilya, ako amuman may gintukod man ako nga pamilya. So sa liwat, together again, nagkitanay kami ni Buddy Miss Jazz sa akong best friend. Diri, no, pagkatapos sa malawig nga panahon nga wala kami nakibalanay, nga duha, angot sa dalagan sa amon kabuhi, kang mga inagyan. Nakistoryahanay kami sang malawig-lawig, Miss Jazz. Kag diri namon ay baluan, kag masiling na-shock kami, no? The sort of human interest. Ang amon sini nga dalagan sa amon sini iya nga pangabuhi. Kay Miss Jazz, amo-amo gid, kulo kaang gid-gid ang mga nagakatabo sa amon gali nga kabuhi. Mga kaanggid sa amon kabuhi kaangay na lamang sa amon sini nga napangasawa nga lunsay mga taga Central Hawaiian. Iti si Papa Mando taga Silay mo. Hasta si Buddy nga iya si best friend taga Silay. May bata si Buddy Miss Jazz, 3 kabilog sa nasiling ko na. Ka ako mayara man 3 man ka mga kabataan. Ang isa ka bata ni Buddy yara sa abroad. Tinagsabat mo ko sa iya, uy, may isa man ko bala ka bata nga yara man sa abroad. May bata si Buddy nga maestra. Si Kubaw, ate, may yara man ko bata, bad nga maestro man. Ang isa ka bata ni Buddy yara sa Bacolod. Akon man isa ka bata, may bata man ko na best jazz nga nag-estar karon sa Bacolod. Ang maestra nga bata ni Buddy, upod niya sa iya sini nga balay. Sa amo to nga panahon sang buhi pa ni siya Papa Mando. Ang ako naman nga teacher nga bata, amo man ang upod ko sa amon balay. Di wala gisipyak Miss Jazz, pareho gi kami ha. Sa pagpaninguha namon Miss Jazz nga makatapos amon nga mga kabataan, ang mga kabataan namon lunsay nakatapos sa kolehiyo. We're all the same. Apang Miss Jazz ang pinakamasakit nga kamaturan nga pareho kami sa akon siniabyan nga kaangay man kami ni Buddy bangod kay may edad na kami. Ako ti ang iyatis ang ginasulat niya ni 71 ni siya di 72 siya napatay mo no. Si Buddy 69. So bangod kay may edad na kami Miss Jazz, nagaantos kami nga duha sa mga balatian. Pareho pa Miss Jazz ang among balatian, hindi basta-basta. Si Buddy nga ka-amigo ko, may prostate cancer siya. Kag nakapay-down na siya sa ginatawag laser. Ako, Miss Jazz, nakibot ko sin ko na kay Buddy, bawbad nga ang daw parihos gitayaman. Miss Jazz, ako nagaantos man ako sang prostate cancer. Siya yan nakapa-laser, ako yan nakapa-scrape. Gin-scrape lang ako sini nga prostate cancer. Dumadumduman ko man ang ako si pinalangga nga may amuman nimo. Prostate cancer gin-scrape man, no? Siling ko gani sa iya, sige lang akapyut lang kita sa Diyos bad. Iyan na iya sang pagbuot sang Diyos kun ano gid man ang madangtan tanga duha. Kag Miss Just sidelight ko lang ha. Sa nagkadto si Buddy sa balay, bit niyang iya sini nga cellphone. Tinga akong cellphone nara mas tubangan ko. Oh Miss Just, nakibot man ako kay pareho kami cellphone nga ginabit-bit. Nokia 5110. Grabe, no? Samtang dugang ko pa sa pagsaysay Miss Jazz, sa September, sa ito nakaligad nga tuwig 2020, sa nasiling ko na, nagtaliwan ang pinalangga ko nga asawa, si Mama Mia, o si Mama Mia, sa edad nga 62 anyos. Kag nasa nasiling ko na gani, Miss Jazz, nga napatay man sa kaangay man nga petsa. No September man sang 2020, ang asawa ni Buddy sa edad man nga 62 anyos, and they're both from Central Hawaiian. Parehos gid kami. Mo na kami nga duwa ni Buddy, nakitanay kami for the long time. Shock man kami. Miss Jazz, ang pagbisita ni Buddy sa akon,
kag ginistorya namon sa isa ka isang amon kabuhi, diri kami nagbilib nga duha. Gintagna gid sa Dios nga best friend kita. Best friend gid kami, Miss Jazz, hindi lamang sa amon sining relasyon, kundi pati na sa nagkalanabo sa amon kabuhi. Daw kapid kami gali, Miss Jazz. Ahay ang suod ko nga abyan nga si Buddy, ang nagapaidaro na karon iya, sang buhi pa ni si Papa Mando ha. Nagapaidaro na ko siya sang 71 anyos, si Buddy 69 anyos, bali duha man lang katuig na magulangan ko sa iya. Dugang pagani isang amigo ko nga nagabatsyag pagid siya sang lain nga balatian. Ang pasmo sa iya sining mga kaugatan. Bisan baso, Miss Jazz, ahay, may tubig. Sa sulod sang ang baso may tubig. Ahay, Miss Jazz, hindi na niya sining nga madala hakwat. Kag kun maglakat siya, nagaka-outbalance siya. Pero nagbisita pa siya sa balaya. Di ako man, Miss Jazz, siling ko man na sa iya. Nagliwat man, abi mo Buddy, nagliwat man ang tumor ko sa ulo. Kanagdako, so dapat gin-operahan. Apang Miss Jazz, wala ako nagpasugot na magpa-opera kay kamahal gid. Magpa-opera kag naluoy ako sa akon sini nga mga kabataan. Nga sila naman ang magasto kay ti may mga pamilya naman. Sa subong Miss Jazz, ginatugyan ko na lamang ang akon kabuhi sa mahal nga Dios sa kay Ginoong Hesukristo. Nambal ko gani ang akon sining abyan antes siya lakat sa nagbisita siya sa akon. Sige lang kapyot kita sa mahal nga makaako, iya na naya pagbuot, kung asta sanu kita ya, mabuhi diri sa kalibutan. Kay ti, ang tao, Miss Jazz, madula, gid man sa kalibutan mo. Wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Kag mabulos naman, kung mapatay kita, ang dason nga henerasyon, mabulos naman ang mabag-ong bunag ng mga tinuga. Abi mo, Miss Jazz, madula man ako sa sining kalibutan. Gapasalamat kina ko sa mahal nga Dios sa iya pag-ubay sa akon kabuhi sa akon pamilya. Kag ginatagan niya ko sa isa kabyan nga masaligan kag indi ko gid malipatan. Amon ang siya, Miss Jazz, si Buddy. Subong, Miss Jazz, naghulat na lamang ako nga kuwaon naman ako sa Dios. Kay ti amo man si Buddy nga amigo sang akon sini nga amigo. Pauna-una lang kami Antes to siya naglakat, pasalamat ko. Siling ko, amigo, Buddy, salamat gid sa imo siniya nga bisita diri sa ako, nag-istoryanay pa kita. Kag ang pinaka-interesante pa, pareho kita ya, na nag-istoryahanay. Or sa aton siniya nga mga nagliligad, sa aton si kabuhi daw kapid ta. Gawonder lang ko kung saan niya, kung buhi pa si Buddy o kung wala naman siya. No, sa pamilya, dira Bitalak family. No, kung pwede makapamangkot ako sa inyo, kaya wala ko nina pamangkot. Kung balas ang iya sining nga pinaka best friend sa inyo sining amay nga si Papa Mando buhi pa or nagtiliwan na kag san-o, no? Well, Miss Jazz, madawon ka salamat sa pagbasa sa akong sulat. Yari ang ako si matutun nga ngalan. I am Armando Bitalak sa Salay City, Negros Occidental. Yamakon mo na, mga kabombo, no? Katahom sa kasaysayan ni Papa Mando. Upod siya siniiya nga abyan nga si Buddy. Wala sila nagibaluanay, pero pareho ang dalagan, uluanggid ang dalagan sa ila sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. So, nag-postscript diri ang pamilya. Miss Just, thank you so much to all the staff of Kahapon Lamang. In behalf of our family, our loving and our hero, Papa Mando Bitalak, passed away last May 22, 2022. He is already happy with our Mama Mia or Mama Mia Holaiko Bitalak, who are now in heaven. Thank you so much. More power, Bombo Radyo Bacolod, and your program Kahapon Lamang. Ti buhi pa ni sanggin balay ni Papa Mando ang iya siniiya nga kasaysayan. Last May, no, ginbawi na sa Dios ang aton sining letter sender. Sa nasiling ko na ang aton sining condolences and upod sa pagsimpatiya, no, sa nabilin nga pamilya ni Papa Mando. And in fact, this is his second letter na, no? Do hindi ko na gani madumduman kung ano to ang iya sini una nga kasaysayan sunod pa kay Papa Mando. Ang first letter niya gipadala sa akon dugay na
no parte sa iya sini nga love story. Upod sa kay Mama Mia kan sa iya sini pamilya. Okay, nakita dira. Salamat gid, no? Papa Mando, wherever you are, you're in heaven. Salamat gid. From the bottom of my heart, no? Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time. Kung kamo may kasaysayan, kaangay man sini, pwede nyo gini padala. Yari lamang kami the second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ang akong sinigalat o akong siniyang dinalan nga igahatag sa inyo mga kabombo, no? Ang akong sining Bible verse ang igapaambit sa inyo, no? Ginggikas ini mga kabombo sa aton siniya nga balaan kasulatan sang Dios. Aton siniya nga dinalan mga kabombo gikan sa 1 Corinthians chapter 16 verse 14. Kag dira nagasiling, no? Do everything in love. Magpangabuhi kamo diri sa kalibutan. Himuon ninyo nga pinaagi sa paghigugma, no? Kay kung ang gugma nagapangibabaw, wala gid sang imposible. Kag ang ginatuwag nga kalinong kagkatawhay magapangibabaw man. 1 Corinthians chapter 16 verse 14, do everything in love, for our God is love. Ang Diyos gugma. Di syempre gintuga niya kita out of His love man for us. Again, salbar niya man kita out of His love for us, no? God is love, ang Diyos gugma. So that is why nagambal din siya, do everything in love. Medyo ko kaysa mabulubudlay, no? But pisan sa aton mga kontra, nagambal gid ang Diyos, love your enemies. Palanggaan ninyo ang inyo siniya nga mga enemies, no? Tiyamakon mo na. We cannot do that as human beings, no? Pero by God's grace, no? Bubuan niya kita sang nagalumapaw nga grasya, no? His unfailing love and grace, mga kabombo, no? Yes, in overflowing grace and mercy. I'm sure we will learn how to love our enemies. It's bye-bye time na. Inisagya po niyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, subong adlaw, September 5, 2022. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have 111 days to go before ang ginahulatagid before Christmas. Advance, happy, Merry Christmas! O una ko ha. Wala kita sa panahon, sa gapon niya inyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot
ukon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet ukon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit